official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Kamusta ang aton siniya nga mga tagpalamati man? By the way, sa ila sinitag sa ka-cellphone, pwede ged, no? Sa mga nag-enjoy dira sa ila tag sa ka-cellphone, sa aton sini nga Bombo mobile app, sa aton sini Crystal Clear, nga live audio streaming. Hello, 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 and good afternoon. Sa mga wala pa naka-download sa ila sinitag sa ka-cellphone, download din na ninyo sang aton sini nga Bombo mobile app, no? Agod nga ma-enjoy ninyo kami, bisan din kamo dala-dala naton sini nga cellphone, pwede gi kamo dira kapamati sa aton sini iya nga live audio streaming. Crystal Clear nga live audio streaming. By the way, sa mga nagalantaw man dira sa aton sini nga Facebook Live, hello and good afternoon. Sa aton sini iya nga mga suki, ikaw dira, good afternoon. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Siyempre pa sa mga nagalantaw man dira sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon also, no? Ikaw dira nga nagalantaw mayong hapon, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa sining hapon mayara naman kita sang kasaysayan gapaambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kung kamo mayara man sa mga kasaysayan, no, padala kamo i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? I-email ninyo kung gusto ninyo butang i-pictures, no? Mga memorabilias, mga photographs and memories, no? Mga kabombo, pwede gininyo mabutangan sa pictures agud nga ti authentic kag nami bala, no? Nami tulukon samtang nga ginabasa ko din ang inyo sa makasaysayan, no, may mga pictures kita nga ginapakita all about your family pictures, no, your loved ones pictures, ang inyo siniiya nga mga pinalangga sa kabuhi pictures, no, pwede gid. Or pwede man nga interviewon ko kamo live via Zoom. Gusto ninyo nga makitaan gid ang inyo siniitsura? Why not, no, mga kabombo, no? Parang mangin mas manami nga live ang aton si pagpaambit sa inyo sa mga kasaysayan, no? If you want to give a tribute sa inyo siniiya nga mga lapit sa tagipusoon, like for example, inyo siniiya nga mga parents, no? Why not, no? Igaan sila sang tribute, no? Especially ang mga parents ninyo nga ti nanginihimblo, no, sa inyo siniiya nga kabuhi, no? Why not? No, ipadala diri kag i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? Kung kamo gusto dira maghatag tribute sa inyo sini nga nanay with matching pictures, gusto nyo via Zoom, pareser lang kamo diri. Ang tribute para sa kay tatay, tributes para sa kay manang, ang pinaka-importante nga tao sa inyo nga kabuhi, no, nga gusto nyo ginatagan sa tribute, i-share. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Our program is free, no, sa pag-entertain sa inyo sa mga true to life stories with matching pictures or inyo nga paambit pinagi sa live naton, pinagi sa Zoom or sa aton sa video call, why not, no? Aber ipaambit diri, no, inform na kita diri, no, kag ipadala pinagi sa aton siniiya nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info or pinagi man sa pagsulat, no, sa aton siniiya nga traditional way of sharing our true to life stories, kag i-send, no, ipadala pinagi sa koreo, i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. You know what? Malipot lamang aton siniiya nga pagpabuhi diri sa kalibutan, no? It's good to appreciate. Magmangin grateful kita, like for example sa aton si maginikanan,
And one way, and one of the so many ways, mga kabombo, kapag pasalamat naton sa ila, pinagi sa paghatag sa tribute, no? Like for example, si nanay mo draya, alin sa una, ang panulok mo kay nanay mo, imo gidyang nga a model, no? Modelo ni mo, si nanay mo sa imo sa pagpangabuhi. Si nanay mo nga mapisan, si nanay mo nga responsable, si nanay mo nga nagsakripisyo sa imo. Bisan wala pa kita sang a Mother's Day, no? Kaya Mother's Day is Mother's Day falls on every second Sunday of the month of May, no? Kaya tinatapos naman kag ang Father's Day naga-fall naman ina sa every third Sunday of the month of June. So since natapos na, pwede gid sa gihapon, no? Our program is open, mga kabombo, sa paghatag sa tribute sa imo siniiya nga pinalangga nga mga ginikanan. Mas manami kung buhi pa sila. Kalabanan naghahatag kita sa tribute sa aton si mga ginikanan, pinaagi sa pag-remember sa ila, no? Sa aton siniiya nga mga dear listeners, no? Mga eulogy. Sa tiyon sa eulogy, gahatag kita sa aton tribute. Okay man lang na kay part na siya sa ceremony, no, to send off our beloved loved ones naton, no, sa ila siniiya nga katapusan nga palahoyan. But you know what? Mas manami nga makabati sila. Mas manami nga buhi pa sila. Hatagan naton sila sa tribute, no? Mga kabombo, sa mga parents naton, why not? Samtang buhi pa si nanay kasi tatay, tagaan ta sila tribute. Our program is open sa paghatag tribute sa inyo sa mga ginikanan. Just to say thank you. Just to say you're just that grateful enough, no, sa hatag sa ila sini nga kabuhi, sa ila sini nga sakripisyo, sa pagpadako sa imo, pagpadako sa aton tanan-tanan. No, ginaagda ko gid kamo mga kabombo, no, padala kamo sa inyo si mga tribute sa inyo mga ginikanan. I-email lamang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man, no, pinaagi sa aton siniiya nga Facebook page, no? Padala ka mo dira sa aton si inbox, iya private message. Kag pwede gid, tawag ka mo sa 433-0158. Just look for me, Miss Jazz, kay entertain naton ang inyong siniiya nga luyag, ihatag nga tribute sa inyong mga pinalangga nga maginikanan. No, ti kon na ano na gid man, no, na atunaya sa piya ka kinabuhi ang inyo sa makinikanan, pwede gid sa gihapon, no? Ang ila sini nga memories, sa ila sini nga remembrance nga nagapabilin, sa imo sila tagi pusuon, no? Why not? Ipaambit man naton diri with the pictures, beautiful pictures sa inyo sini iya nga pamilya, sa inyo sini iya nga mga upod, no? Just like giving tribute also to your best friends. Why not, no? Samtang nga buhi pa sila, pasalamat kita sa ila siniiya nga pagkatampad nga klases ng abyan, no? Our friends are heaven sent, no? Sila ni ang nagabulig sa aton sa tiyon nga kita ang nagakinahanglan sang bulig. Sa tiyon nga luig lang naton, there's someone beside us, no? There are someone that beside us to hear our claimers, no? Ang aton siniiya nga mga problema, no? It's good bala nga makapautwas kita. It's good nga pour out kita nga nagapamati lang da sila ya, no? That's what friends are for, mga kabombo. Anybody na gusto ninyo nga tagan tribute with matching pictures or live interview via Zoom or video call sa Facebook Messenger, why not? Ipadala, mga kabombo, before it's too late, no, kung atagan naton sila sa tribute, ara sila nga magapamati. Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Amo nang ginatawag nga, no man is an island, no man stands alone, no? Kung nag-isanon ka, anon ay hanaton siniiya nga sitwasyon, mga kabombo, just like putting ourselves in the middle of an island nga isa lamang kita. Wala pulos ang aton si pagpangabuhi. No, so these are people around us
best friends, parents, no? Mga colleagues, no? Mga neighbors, no? Ang aton sini nga mga utod, mga hinablos, no? Part of the family, families, they are just precious people nga ginhatag sa Dios sa aton sa pagpangabuhi naton diri sa kalibutan. Why not? Atagan naton sila sa tribute, no? Diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Kung may mga problema, kamo, pamangkoton ko kamo ha, kung may mga problema, kamo, sinugid ang una sa inyo siniiya nga mind nga gusto ninyo nga dalaganan kag isugid ang inyo problema. I'm also asking that to myself. Ako yung wala na sang liwan pa. Kundi nga ako si pinalanggang Iloy. Ever since amugid ko na, and it feels good nga masugid ko sa nanay ko, si nanay ko Mildred. Kilala nyo man si nanay ko Mildred kaya halin nga nag-anchor kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag before mga Good Morning Philippines, kina-share nato ng atong siniiya nga bits and pieces of my life story, kilala nyo again, no? So, it's good to pour out sa imo sini mismo nga Iloy. But unfortunately, subong kay tiyang Iloy ko is 89 years old and I don't want her to be bothered. May mga problema ko, ginawala ko na lang siya, ginapahibalo. Ang ginapangsugid ko na siya mga manami, mga masadya, no? Kaya she is now in the age of, at the age of, nga gusto namon nga hindi siya magproblema, no? So my mother, antes pa man niya, sang okay pang Iloy ko, sang bataon pa siya. Although my mother is now okay by God's grace at the age of 89, going on 90, next year, 2023, Lord, by God's grace, make a way. God bless you, Nana Mildred. I love you so much. We love you so much. Pero sa inyo, sinuman niyang inyo siniiya nga madumduman, nga kung may problema, kamo gusto ninyo, muna siya ang first person nga gusto ninyo nga i-open up ang inyo siyang problema. Ang tao nga gusto nyo lang ara sa tubangan nyo when you have that big problems in life. Sino? Aber? Sige, it's good, no? And it's good to feel wala nga ti ara ang ina ang particular person nga close sa imo sa pusoon, bang kabombo nga ti you feel good kung ara ng tao nga na sa imo siniiya nga tupad. Siyempre, wala labot sa imo sini nga spouse, no? Sa imo sini nga husband, sa imo sini nga wife, mayara man niya nga ti sa imo sini best friends. So these are the people nga ginahatag sa Diyos sa aton, no? To be with us through thick and thin, mga kabombo. Ang number one dira, ang family. And at the end of the day, kung wala na gid man niya tawo, wala ka sang pamilya nga dalaganan, kaya hindi man maka-intende sa imo, no? As if bala nga daw sila pa mismo ang nagaduso sa imo. Wala naman friends mo, kaya daw nalimunaw sila nga during happy times lang ara sila. Is that kind of friend nga to behold? Kaya ang matutod ko nga friends, ara sa tiyon ko ikaw ang nagaproblema, no? When you're down and out and feeling so low, confused indeed and know what to do. I almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the days went on. You made me live again. Tahom, no? Ni, sino na siya gani nagkantaman? Janet Basco. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely, broken heart. Then you came along. You took me home and gave me and made me your own. Now look at me, yes, I'm different me. At home, no? You made me live again. So
So, amo na sila. So, thick and thin. Ang matunutuon nga abyan amo gina, no? Aside from that, sino paged? Ang aton si mga best friends, ang aton siniya nga mga utod, nga close gid kita. Ang aton sini nga maginakabig confident, no? Mga confidente naton. These are people na ginhatag sa Diyos sa aton. They are angels in the vicinity, mga kabombo, no? Nga ginapaprepara sa Diyos in case nga, ang bata ko na, in case nga daw naga-liro ng yaulo ho, be there, no? Ang aton si mga angels in the vicinity. Okay? Well, that's life kada isa sa aton, We need everybody, no? We need someone, di pwede nga nagaisanon kita, no? No man is an island, no man stands alone. We need each other, okay? Sige. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa tak na alas 2 sa hapon mga kabombo. Yari anay ho nga aton sininga pambukas nga manon para ged sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Antes makita kadto sa aton sininga main menu sa aton palatuntunan kahapon lamang. Yari anay nga aton sininga pabugal. Produkto sang Bombo Music Festival, sang Bombo Radio Philippines, kaugalingon na paindis-indi sa pag-compose ng mga original beautiful songs, mga kabombo. Napabugal tagid ini, kaya amo ini ang Grand Champion sang Bombo Music Festival 2020. Ang ambahanon, Vows, mga kabombo, no? Ang Vows, ngaging compose sang magpakaisa. Gin-compose kag sila mismo nag-interpret sa magpakaisa nga Janiel Alvarado and Dave Alvarado. Yari mga kabombo, no? Aton si pambukas nga manon paraged sa aton si mga pinalangga nga matagpalamati sa aton si Masuki during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2020. Ang bahanon, Vows. Take it away. So, the thing that inspired us sa Vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon, puro broken, and we decided na we will make a song about weddings and The good side of love. Yes. So, in that sense, we created Vows. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning.
baby, when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you. And you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Wow, mga kabombo. Beautiful love song, Vows, no? Kung makapakasal kami liwat ni Sir Dance, kantahon ko gidli. No, ang Vows, kay isa ini ka wedding song, mga kabombo, with the beautiful lyrics composed and interpreted by mag-cousins, no? Janelle Alvarado and Dave Alvarado. Ginapabugal tagid, Grand Champion sang Bombo Music Festival 2020. Ang atong si kaugalingon na paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs, no? Sa tagan kamo sang chance, no? Nga ba diskubrihan ang inyo sining God-given talent to compose beautiful songs and at the same time to sing, mga kabombo, no? And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray, even though we'll be old and gray, we'll stay the same until the end. I'll say, lubo lang bombolito, ano? And I love you to the moon and back, and I will keep you. We will be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. Tahom, mga kabombo, no? Beautiful song, Vows, produkto sang aton kaugalingon na paindis-indis sa pag-compose Beautiful Songs Bombo Music Festival. Yes, what I've been telling you and reminding you always, every day, Monday to Saturday, all the years, mga kabombo, while wala pa kita sa Bombo Music Festival, no, handa na kamo dira para nga hindi na mag-cramming, no, compose kamo kay kanugon gid sa aton siniya nga abilidad kundi nato ma-share sa iban nga tawo, no? Philippine Standard Time 28 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2. Yari anay mga kabombo, ho, ang aton sili kahapon lamang Today in History. Ang, sige, si Jen gaano naman, gahambal naman. Ara na nagkanta na kung gani, bisan medyo nasulusagod ng aton siniya nga tingog. Okay? Sige. Kanto kita sa aton si kahapon lamang Today in History, Bombolito. Kayo know what, no? Since nga maulanon sa mga panahon, no? Sometimes, no, from time to time nagasilak ang si Haring Adlaw, and we can see the clear skies
and the blue skies, beautiful skies, mga kabombo, no? Talking about blue sky, sino ang naghambal nga, sino nagtuon ka naghambal nga ang aton siniiya nga kalangitan, kahawaan with clouds, no? Ang nagaduag blue, ukon azul, Puerto Azul, mga kabombo. That the sky is blue. Aton kilalahon, ang inang physicist nga taga Ireland. Okay, mga kabombo? Kaysa kaangay nga petsa subong nga adlaw, Agosto 2, no? The same date today. It's the 2nd of the month of August every year. August 2 of the year 1820. Mga, kung isipunta, mga 202 ba? Grabe, no? Amo ni ang edge naton kung nagabasa kita sang history. Although we weren't there, no? Sa mga amo na nga mga panahon, as if we are there. We were there, mga kabombo. Kaya tinagabasa kita. Kag para nga diri sa aton kahapon lamang program, part of the past, no? Di kahapon lamang naman ato, mga nagliligad, no? Nga nangin kabahin, nakapagkit sa aton siniya nga day-to-day history, no? Sa maragta sa aton siniya nga pungsod pungsod Pilipinas kag bugos sa kalibutan. So let's talk about why the sky is blue and who discovered that the sky is blue. Sa kaangay nga pet sa subong adlaw, mga kabombo, Agosto 2 sa tong tuig 1820, mga 202 katuig na nakaligad. Sang ang prominente, very prominent, kag respetado, kilala, famous sang heydays niya sa iya sini nga panahon, and even until now. That is why nga ti ginadulong naton ang iya sini iya nga kahapon lamang. Ining prominent nga 19th century British physicist nga si John Tyndall. So ang nagpamatod kag pinaagi sa iya sini iya nga pagtuon that the sky is blue, amo ini siyang British physicist kag Irish physicist nga si John Tyndall. So the same date today, August 2 of 1820, pwede nyo da mabukad ang inyo nga history, world history, amo niyang adlaw kung sa din nabunag si John Tyndall, no? Dito siya nabunag sa Leyland Bridge, County Carlow, sa Ireland, mga kabombo. So si John Tyndall, ara sa aton si Facebook Live ang yasin nga tsura. Ito mga sinanguna pa ng yasin nga tsura, mga kabombo. Si John Tyndall, amo ini siya nagpamatod, base sa pagtuon that the sky is blue. Ang langit, ang kawaan nagaduag sang asul. Kag kun nga, asul, o kun azul, ang duag sang sky, o kun ang aton si kawaan. Si John Tyndall, kaya sini scientific fame, natabo sa tong 1850s, no? Gikan sa iya pagtuon, angon sa ginatuwag, diamagnetism, no? Ang yan siningat gintawag nga diamagnetism. Sa patagsang astronomy, ang sky o kung celestial dome, amo ining parte sa aton sininga kahawaan, nga yara sa ibabaw, sang surface, sang planet Earth, nga gilakipan sang atmosphere, kag outer space, no? Suno pa sa pagtuon ni Tyndall, sa tiyon sang aga, o kung adlaw or daylight, ang sky makitaan nga nagaduag asul. Inibangod nga ang hangin, amo ang nagapalapta sining blue sunlight. No? Kung ikumpara sa nagasamay nga duag nga pula. Kang sa tiyon sang gabi o kung nighttime, ang sky, mga kabombo, no? Sa tiyon sang gabi o kung nighttime, ang sky nag-appear naman nga madulom, nga napunan sa galapta nga mga stars ukon bituon, no? When we say colors, sa aton sila iya nga rainbow,
no, mga kabombo, from time to time, may mga reflections and rainbow. Why are there so many songs about rainbow? Dumduman ko dahil rainbow. Roy G. Viv. The colors of a rainbow are Roy G. Viv. R, red. O, orange. Y, yellow. G, green. And B, blue. And I, indigo. Kag ang V, violet. Roy G. Viv. Roy G. Biv, mga kabombo. No? Am I right? So, ang sunlight, ang made up of all the colors of the rainbow. No? Salasilin ko na. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. Roy G. Biv. Kag ang gas molecules nga yara sa atmosphere naga-interact sa rays o kung sa silak ni Haring Adlaw before the light reaches our eyes. Nan. So ang gas molecules sa atmosphere, amo ini siya ang nagapalapta, no? Naga-scatter sa higher energy or high frequency blue portion of the sunlight more than they scatter the lower energy red portion of the sunlight. So this is called Rayleigh scattering, no? Giningadlan man sunod sa apelyido sang physicist na si Lord John Rayleigh. The sun appears reddish yellow and the sky surrounding the sun is colored the scattered blue waves instead of red. Kay ti amo ni siya ang ginapa-scatter, no? Mga kabombo sang wind kag subong man sang ginhambal na naton bago gilamang, no? Ang gas molecules na kuntani ang red kag yellow nga yara sa sunlight mas ginapalapnag niya ang blue. That is why the sky color is blue. Dumduman ko dayon mga kabombo ang The Sky is Blue, no? Ang ano bala? Ang ambahanon bala ni Armstrong, no? Louis Armstrong, mga kabombo, What a Wonderful World. Katahom sa iya sininga ambahanon, no? I see trees of green, red roses too, I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and the clouds of white. I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed days, the dark sacred nights, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies so blue. Na yan mo na bangod sina sa aton siniya nga mga nangin or mangin alamon, no? Kaangay ni John Tyndall kag subong man ni Mr. Lord John Rayleigh, no? So ila siniya nga pagtuon. So kung si Haring Adlaw is lower in the horizon, no? Kung si Haring Adlaw, when we say horizon, amonin mo, horizontal, na horizontal. When we say vertical, amoni. So when the sun is lower in the horizon, no, near sunrise or sunset, ang sunlight, no, must travel through a greater thickness of atmosphere than it does when it is overhead. Kung ara siya sa babaw, no, mas ang atmosphere, no, mas grabe ang yasin iya nga pagka-thick kung ara siya abi sa lower horizon, mga kabombo. And even more light is scattered, not just blue, kung kaisa may ara green, no? But also green, may ara man kung kaisa nga especially kung mag-sunset,
yellow, orange, right? No? So amo na, before the light reaches our eyes, amo na, nag-aagi na siya anay sa mga surfaces, mga kabombo. This makes the sun look much redder, mga kabombo. Pero, ang sky kun adlaw, di amo na iya, ginapa-blue, mga kabombo. Kaya amo ini ang pinaka-rich na color, antes man maglabot sa aton sining mata, ang silak ni Haring Adlaw. That is why, according sa kay John Tyndall, that the sky is really blue. So at least mga kabombo, no, naibaluan naton kung nga amo ining color sa aton siniiyang sa aton siniiyang kawaan, no. When we say si John Tyndall, no, padayon kita mga kabombo. Ini si John Tyndall, no. Sa nasiling ko na, isa inik siya ka prominent 19th century Irish physicist. Kag ang iya sini nga initial scientific fame na tabo sa tong 1850s. Siya sini nga study angot sa ginatawag bala nga diamagnetism. Ara sa aton si Facebook Live ang iya sini nga tsura ni John Tyndall. When we say diamagnetism or diamagnetic, isa ini ka ang mga materials nga gina-repel pinaagi sa magnetic field, no? Ang applied magnetic field nga nag-create sa induced magnetic field sa sa opposite direction nga amo ang mangintunaan sa repulsive force, no? In contrast, paramagnetic and ferromagnetic materials are attracted by a magnetic field. So amo ni ang iya siniiya nga nangin studies nga ti amo gid ang nagpa-popular sa iya ang diamagnetism. And later nakadiscover man si John Tyndall sang realms sa ginatawag bala nga infrared radiation, mga kabombo, no? Ining infrared radiation o kunang infrared light, amo ini ang electromagnetic radiation o kunang EMR with wavelengths longer than those of visible light, no? It is therefore invisible to the human eye. Hindi na siya makitaan sa human eye ang infrared light, no? So ang infrared IR generally understood to encompass wavelengths from around 1 millimeter. No, mga kabombo, no? Korte na niya kadalom sa iya siniya nga pagtuon parte sa infrared or infrared radiation ni John Tyndall, mga kabombo, no? Kag ang physical properties sang hangin, sang air, plus proving the connection between atmospheric CO2 and what is now known as the greenhouse effect in 1859. So amo ini na giveaway, no, ang tun-an ni John Tyndall parte sa ginatawag ba lang nga connection between atmospheric CO2 kag amo ni karon ko nga ang may greenhouse effect ang ginatawag nga proseso nga nagakatabo kun ang energy gikan sa planet's host star no magakadto sa atmosphere kag naga-warm sang planet's surface, mga kabombo. So greenhouse effect, no? Some sunlight, no? In greenhouse effect, some sunlight that hits Earth is reflected back into the space while the rest becomes heat. Greenhouse gases prevent heat from escaping into space, warming the planet. Pati man ini sa mga problema ginatutukan ang greenhouse effect, mga kabombo, no? Kay ti subong problema naton ang parte sa sa aton sining sitwasyon, no, sa aton sining kalibutan, mga kabombo, no? Labi na gid sa aton sining palibot kag sa subong amo ni ang isa sa mga problema. So diri ang tinun-an ni John Tyndall amo ang nag-giveaway dalan, no, mga kabombo, agod nga ti matun-an ini nga process ang greenhouse effect, no? Kag
si John Tyndall, nakapublish man ni siya sang masobra ka, isa ka dosena nga mga science books, no? Kung sa di nag-feature diri ang state-of-the-art 19th century experimental physics sa mas malapad nga audience. Kumalin sa 1853 to 1887, si John Tyndall naging professor siya sang physics sa Royal Institute of Great Britain dito iya sa London, mga kabombo, no? Ang Royal Institute of Great Britain ti isa ini sa prestiyoso man nga eskwelahan, no, dito sa London, mga kabombo. Isa ini ka organization para sa scientific education and research nga nakabase sa City of Westminster, mga kabombo, dito sa London. Kag si John Tyndall, ini siya gin-elect man bilang member sa American Philosophical Society sa tong 1868. Hindi man basta-basta ang istorya ni John Tyndall, yan sinikahapon lamang, no? Pero sa December 4 of 1893, no, sa edad nga 73 anyos, si John Tyndall ang nagtaliwan, mga kabombo. Kaya 73 anyos naman siya, no? Kung sa diin si John Tyndall ang nagtaliwan sa amuto nga petsa, no? Kag may ara na siya gani nga memorial, ang Swiss memorial niya, no, nga ara sa may Aletsch Glacier, no, kung sa diin ara sa background, no, makita naton ayan sa memorial John Tyndall, no, sa isa ka tomb, mga kabombo, no. Ahay kasubo so nga siniiyangan na agya ni John Tyndall, no? Siya sini nga mga last years diri sa kalibutan. Sama-sami ini siya. Tumar ini siya sang chloral hydrate, no? Kay si John Tyndall ang nagsufrir sa insomnia. Hindi siya katulog siguro kay ti amo giniyang kalabanan sang mga diferensya sa mga aton sini nga mga mangin alamon kay ti hindi sila magtulog kung hindi nila mabingo ang ila sini nga mga research, no? So naga-take ini si John Tyndall sang chloral hydrate to treat siya sining insomnia. So sa ulihi nagbalatayan na gid siya, no, kag nangen bedridden ini siya makabombo. Tubtub ini siya napatay sa isa ka aksidente nga overdose sa sini nga drug nga chloral hydrate. Do kaangay man ni Michael Jackson, mga kabombo, no? Accidental overdose sa iya sini kamatayon sa tong 1893 sa edad nga 73. Kay ang overdose, mga kabombo, ay gin-administer man sa iya sini nga wife, sa iya sini asawa, pero aksidente lang, hindi hungod, nga si Louisa, no? Suno pa kay John Tyndall, sila, my darling, when he realized that what had happened, you have killed your John. Ay, antes siya makbugtuan sa ginawa, bumbulito, no, na-realize niya na na-overdose sa iya sining asawa nga si Louisa. Pero wala iya, hindi aksidente ha, kundi hindi hungod. Nakahambal pa siya, my darling, siya sining wife nga si Louisa, my darling, when he realized what had happened, you have killed your John. Tubtong nga nalaan siya sang ginhawa. Pero at least sa 73 years old naman siya, no? Mga kabombo. Hi. So, amo ni ang aton sinigin usoy kung nga ang mambal kita why the sky is blue, mga kabombo, bangod sa gintunan ni John Tyndall nga sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, mga kabombo, no? August 2 sa tong 1820, 202 katuig na nakaligad, no, sang nabunag si John Tyndall sa Leyland Bridge, County Carlow sa Ireland. So today is the 202nd birth anniversary sang prominent nga British and Irish physicist John Tyndall and his Why the Sky is Blue. That the sky is blue, according sa kay John Tyndall.
Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Amoy ato ang kabahin sa aton sinikahapon lamang today in history. Matudtod nga kasaysayan sa bukos nato ng kalibutan, mga kabombo, matudtod nga kahapon lamang. For your information, FYI. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuyaan ako, Anay Bombolito, sa pila ka mga panumdo. Magabalik kita. Upod na sa inyo sinima kasaysayan pagkatapos gilamang sini. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy
healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatya. Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Mga kabombo, pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ining inyo alagad, no? Sa kaanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. And I really love my background, Bombolito. Really, the sky is blue where the surroundings are just so green. Green and blue and mga mountains, no? Rocky Mountains High, Colorado. Sa Colorado ni Bombolito, diri lang na di sa aton, no? So, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang with me here, Miss Jazz. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki. By the way, ha, padala ka mo sa inyo sining mga kasaysayan tribute sa mga loved ones ninyo, sa mga ginakabing ninyo, mga confident, no? Mga confidante ninyo, mga close friends, parents, no? Samtang nga buhi pa sila, ataga naton sila sa tribute, no? Ang aton si pagpasalamat sa ila nga dako nga kontribusyon sa aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutang luhaan, mga kabombo. So sa sining hapon aton sini nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Inday Amelia, no? Without much ado, yari na ang aton si main menu, ang kasaysayan ni Amelia, 24 years old, sang Bacolod City. Simple man lang ang problema ni Amelia. Ari aton pamatian, iya sining sulat. Iya sining kasaysayan, iya ginsiguran pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Amelia. Si Amelie. Nagapanuigon ako karon sa 24 anyos. Yari kami diri, Miss Jazz, nagapuyo sa isa ka barangay sa syudad sang Bacolod.
Miss Jazz, since ay nag-greet ko man ang imo si mga avid listeners, include muna ako, Miss Jazz. Sa imo isa sa mga avid listeners, especially sang time bala nga nagka-lockdown kita bangod sang COVID, sang nagtiner na ako sa amon house, upod ko sa day papa kag mama kag si Lola. Si Lola Lilia, Miss Jazz, mo ini ang pinalanggang iloy sa akon sini nga papa. Bukod kay Lola's girl, ako Miss Jazz, masami ako nagastay sa room ni Lola Lilia kang maghigda-higda. Ti sa masami imo gina program kahapon lamang ang ginapamatian ni Lola ko sa tion nga mag-ulo unwind ako sa iya sini nga room kay katawhay gid. Although gamay pa ako bisan sanday papa kag mama avid listeners na iya Miss Jazz sang Bombo Radyo. Ti pro sa nag-eskwela ko, ti ara lang na iya, come and go ako sa balay, andar gina iya ang Bombo Radyo. Labi nagid kon abrihan ang kwarto ni Lola na nagalanog gina iya ang Bombo Radyo. So hindi na iya bago sa akon nga nagaandar sa balay ang Bombo Radyo. Kay suki gig kami nga pamilya sa inyo sini nga estasyon. So gamay pa ko na iya, Miss Jazz. Pero sa nagka-COVID, kaya nagka-lockdown, diri na kaga na-learn ko nga ma-appreciate ang mga programa sa Bombo Radyo. Labi na ginang imo sa programa kapon lamang. Parte sa mga kasaysayan, mga true-to-life stories sa imo siniya nga mga tagpalamati. So amo ini Miss Jazz, sa nagka-problema ako when it comes to love, Miss Jazz, kasi masami ako makapamati sang true story pati sa paghigugma dira sa imo palatuntunan. So nagsulat ako agon nga pangayuan ko man sang gamay nga advice sa akong sinikaron nga problema. Sa naka-graduate ako, Miss Jazz, sa college sa isa ka university diri sa may Bacolod. Abi mo, Miss Jazz, since nga ako lamang nag-isahanon nga bata sa akong mga ginikanan ni papa kag ni mama, ginadumilian ko na nila yang nga magka-boyfriend. Kay siling nila, you should be very careful kay maabot gid na ang panahon nga makakita ka sang lalaki nga para gid sa imo, pero sa subong hindi gid anay kay nagatuon pa ikaw. Pero sang graduating na ako, Miss Jazz, sa college, may isa ka guy nga nagpangaluyag sa akon. Wala ina nakahibalo nga ako sa maginikanan. Kag sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, na fall ako sa among nga lalaki. I like this guy so much. So sang time man nga nag-graduate kami, sekreto ko nga sabat ining akon siniiya nga manugpangaluyag nga akon suitor. So buot silingon, Miss Jazz, may boyfriend ako until now nga wala na kay balo ang akon mga ginikanan. Nga para sa akon tuman kabudlay is because nga ti hindi man ko gusto nga ma-hurt ang akon si mga ginikanan, si mama kag si papa. Although si Lola ko, Miss Jazz, na kay balo ni. Kaya ang lola ko, makabi ko nga best friend. Alin sa una, close kami sini, Lola's girl gani ako. Pero ginambalan ako ni Lola nga mag-anuman, parehas makay mama kag papa, na magmangin careful. So, sa time nga nakagraduate ako, kag time nga nagapangita na kami sa trabaho, diri mismo sa may Bacolod, updanay kami ni sa akong siya boyfriend. O galing, unfortunately, no, diri na nagsugod, amat-amat damo ang COVID. So, kung tani, makapangita na kami to sang trabaho, pero naudlot, Miss Jazz, bangod sang pagduging sang COVID-19 cases diri sa aton. Tiyan mo to, sang time nga limitado na ang pagkilit-anay namon sa ako si boyfriend, ti pinaagi lamang sa cellphone dutayan na kami gani nga mabuko sa akong siniiya nga parents kay tiong kay isa ka kalipatan ko ako sa cellphone, pero wala man sila iya nagapamilit kung si sino to. Kaya basahan nila ang name sa akong siniiya nga boyfriend nga ti ginatuwag ko nga love. Ti wala man sila milit, siling ko close friend ko lang na siya. So mo to, Miss Jazz, sang sining karon lang kay ti nakabalik na kita sa normal
nga pwede na kita iya makalakat, nag-upuray kami, nakitanay kami sa akong si boyfriend. Nangita kami mas just ang trabaho. Kag fortunately, may trabaho na kami subong sa akong si boyfriend. Natumduman ko ang akong sininga amay kag iloy, si mama kag si papa. Mag-boyfriend ka lang once nga matapos mo ang imo sininga trabaho, ang imo siniya nga pag-eskwela sa college, kag di kurso ka na, kag kun may obra ka na. Sa subong Miss Jazz, wala gid na kay balong akon mga ginikanan nga may boyfriend ako. Although nga bago lang ko yan obra, pero at least Miss Jazz, daw ready naman ako bala sa sininga classes ng relasyon. Kaya I'm old enough at the age of 24. Galing kay na-look ako kag may reservations pabala ako Miss Jazz nga manugid sa akong siniiya nga pamilya. Labi na gid sa kay mama kag papa, si lola ko lang kay balo. Ngati amo na, may ara na ako sang boyfriend. Halin pa sang fourth year college kami, nakagraduate kami. Nagita kami trabaho, nagka-COVID, kaasta subong, nakapagita na kami sa trabaho. And sa pagtanaw ko sa akong maginikanan, they're so proud of me. Kahit ari na may trabaho na ako, Miss Jazz, although nagapanugod pa man lang. Pero Miss Jazz, gusto ko, kay ang boyfriend ko, medyo may pressure siya sa akon. Nga gusto niya nga makakadtuman sa balay. Just like any other couples na nagabisita man sa balay. Alang-alang man nga hindi ko siya ipakilala sa akon mga parents nga boyfriend ko siya. Amo na Miss Jazz, subong akon sa problema kay wala ko pa siya na-introduce or wala pa ako nakapanugid sa akon mga ginikanan kay mama kag papa, kay lola lang gid na may boyfriend ako. Miss Jazz, medyo nakulbaan ko kaya daw wala gid balay sang knowledge ako sa mga ginikanan kay sang nagka-COVID. Dito wala na kami kakitanay through text and through call lang and video call. Kaya mo na subong Miss Jazz ang akong problema. Is it okay? Is it proper time for me nga ahambal kay mama kay papa nga may boyfriend na ako? Although nga bago pa man lang ako, gapanugod pa lang ko Miss Jazz sa trabaho. Ang ako sa boyfriend, amo man. So daw wala pa man kami bala may ipabugal. Miss Jazz, no? Kaya tihambal ginasang parents ko nga antes ikaw mag-settle down, kinanglan i-strengthen ang tanan nga aspeto sa akong siniiya nga pagpangabuhi na binigyan ng akong siniiya nga financial aspect abi sa akong nga kabuhi. So muli si Miss Jazz ang akong siniiya problema. Is this the right time for me nga magsugid sang kamaturan pati sa akong siyang boyfriend or not? Paliugatagi ako sang laygay Miss Jazz, ang tagpadala si Amelia, 24 years old sang Bacolod City. Well, Amelia, ang mambal ko lang sa imo, no? Wala na sang paligoy-ligoy pa. Yes, I think this is the time. You're old enough. You're already 24. Plus, ang duha ka mga ginhambal sa imo maginikanan ni mama ko ni papa mo, nga mag-boyfriend ka lang kung natapos mo na ang imo siniiya nga pag-eskwela sa college, kag di kurso ka na. And you have. Plus, may trabaho ka. Although nga subong ti bago pa lang, kay bago pa man lang kita nagabulubalik-balik sa aton siniiya nga normal nga pagpabuhi. Although it's not that the old normal, but new normal. At least may trabaho ka, no? Hindi siguro manami kung sa part sa imo maginikanan sa kay papa kag mama mo, nga amo ka na bala ka special sa ila, kag amo na ka free sang inyo siniiya nga communication, although nga wala sa kabalo, you have that secrets, no? Parte sa imo siniiya nga boyfriend. Di mas malain guro nga mahibaluan nila sa iban or madakpan ka mo sang boyfriend mo. Mahibaluan nila sa iban nga, uy, pare, ang bata nyo gali ang inyo siniya unika iha nga si Emily, may si Amelia, may yara na sang boyfriend. Di kundi mas malain kag I know ang epekto bala sa imo mga parents, no?
you will hurt them, no? Bangod kay ti nagtago ka, wala ka, hindi ka naging open. Kag sa subong ila sini nga ano ni, nga ginhatag sa imo nga conditions, two conditions, ara naman. Magkatapos ka na, kag may obra ka na, although nagasugod pa lang. I think there's nothing wrong. Maintindihan nga daw amo na ka strict ang imo si parents sang time nga nagaano ka, nag-eskwela ka. Kay una-una, isa ka lang, una ka iha, ikaduha babae ka, no? So ang imo malang siniiya nga ano ni, nga ang concern nila ikaw, no? Kay ti palangga ka gid nila, no? But for me, wala na gid problema. No, be open sa imo siniiya nga papa kag mama. Wow ka namin kay si Lola, yan na kay Balo, no? Maka-back up pa na gani si Lola, no? The mother of your father, no? It's good nga mangin ano ka, makahatag pa na sila sa imo sang advice. Amelie or Amelia, no? Para sa ako niya, wala gid problema. Ara ka naman sa intsaktong edad 24, no? Ang babayi, pwede gid nga makadesisyon when she reached the age of 18. Tama, debut na mo. Ang aton siniiya nga ano ni, nga pagka-debutant at the age of 18 and above, no? Pwede ka na daya o makadecide sa imo sa kagalingon, although nga ti ara gid si mama kag si papa. Mas manami kung ang isa ka relasyon bilang bisan boyfriend girlfriend, may ginatuwag bala nga blessing, no, sa imo mga ginikanan. Kaga nami kon free flowing na bala, wala sa may ginasekreto, nakakadto kag ang ginahingyo kag gina-pressure sa boyfriend mo nga makakadto man siya sa inyo si balay, di kundi manami, no? Para nga ti part sa pagkilala man sa imo si boyfriend sang parents mo, kag at the same time ikaw man, no? Wala mo na butang kung okay lang ya ang parents sang guy sa imo kung nakaibalo sila, pero ang imo diri nga issue ang imo maginikanan. Go ahead, no, Amelia. Wala man kamo sa maginahimo nga malain, no? Kag ara ka na sa insakto nga edad, may trabaho ka na, no? Share your chapter 2 of your life, no? Having special someone kay naka-intindi gid ang aton si maginikanan. Definitely ano na sila makibot na sila kay ila sa unika iya, may boyfriend na. Plus may baloan nila nga dugay nagali ka mo, dugin sekreto mo lang. Isugid tanan-tanan para wala na bala sang wala na sang balakid pa kung sa Tagalog. Okay? And it's good to have blessings. Amelia, salamat kay sa imo si matahong makasaysan. Kung kamo meron man sa kasaysan kaangay sini, no? Mga about love. Aton sini iyang pambansang topic, ang love, gugma. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Amelia, salamat gid, and sa mga luwag din ang padala email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Before we say bye-bye, ari anay ho ang aton sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible for you, no, i-share ko ni sa imo. Since we're talking about love ni Amelia, ari man ho, ang pinaka-ultimate, wala tupo nga pagpalangga. Kaamoy na ang pagpalangga sa aton siniiya nga makagagahom nga Dios, ang aton sini nga Creator, aton siniiya nga Supreme God. Ano kadako sa pagpalangga sa Diyos sa aton? Infinite. No, limitless. Ara na dira sa iya sini nga Book of Psalm, chapter 103, verses 11 to 12. Nagasiling kung ano kadako, no, sang pagigugma sang Diyos sa aton. Nagasiling sa Ingles nga pulong, for as high, kataas, no? For as high as the heavens are above the earth, so great is His love for those who fear Him. Kita nga nagatuo, kanagayaob, kag may kahadlok sa iya. As far as the east is from the west, so far has He removed our transgressions from us. Amo man na ang iya pagpalangga, no, ano kalapad, ano ka-wide, kataas-taas, infinite, limitless, mga kabombo. Amo kita sina ka palangga sa Diyos, no? Psalm 103:11, for as the heaven is high above the earth, so great is His mercy toward them that fear Him.
kita nga nagatuo kang yaob kang na may kahadlok sa iya, no? Psalm 103 verses 11 to 12, mga kabombo. Amuna kapalangga sang Dios sa aton, kag amuna siya kamaluluyon. Nga kung bisan ano pa kalapad sa aton siniyang mga sala, no? So far has He removed our transgressions from us, because God loves us so much that He gave His one and only Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. Pagtuo talang ginakinahanglan, no? John 3:16. Libro ni Juan, Kapitulo 3 or Kapitulo 3, versikulo 16. John 3:16. Salamat kayo sa inyo sa pag-upod. God loves you, God loves me, God loves all of us. It's bye-bye time na. Inisagya po ninyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang
sang guya, blackheads kayiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginosar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patan.
Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ang kaya mamuot ko nga tamo, wala ko yan ang amuting niya. Dira balda kagi dira ungi. Hindi matuod din manuan. Nasumula pa ko yan ang pangamot niya. Nasun, lamang ko nga pangirina. Kago lamang ko na nga panguon ng ito na pungalan niya. Ay ko na munguan, ihatang haniwat ang ako mga yun. At titilawan mo lang Ara ho, sa kahoy nga ina. Dira ka atubang kag magsiling ka nga. Diwata, gusto ko nga ihambal mo dahil ng imo gusto Ay, amo na naane? Oo, amo lang na. Ante ningi mangayo mo Anong pangayoon mong ihaw? Pangayoon ko nga kamay pa nga manginsinsitan mo ano ko. Hindi ka lang na kay makanto sa puno ng kaoy. Sige ngi, good luck. Ani na ko. Ani ng kamoy yo. Mangayo na ko. Niwat luyang ko nga muhaton mo ako nga. Ay, amo! Ay, amo! Ay, hindi. Nangin amo ko. Orle! Oh, nano ka? Ha? Uy, di na to si Orle? Ani ko, Juan. Hindi! Kalaw ay tulokon. Amo nga sungi. Hey! Bago lang ko kakita. Amo nga sungi. Juan, manuay hamalaniwat ang imanik ang kunaan niya ng way. Manuay ka, Juan. Nano ka, Orle? Nga daw sa napusaan ka itlog dira. Anaim na sa nampukuan. Ha? Anong gindamgo mo?
Minsan ang amo ako sa akong damgo, sungi mang unyakon. Juan, gusto ko itaning amang anyo ng akon, sungi. May pinalian man na gyapon, Orly. Masiling ka man na gyapon nga. Ina nga tawo. Ay, sungi na siya sang una. Ma! Rosing! Bay, Snow White? Ikaw? Nga nagahibi ka? Nagapangin babayi ang bana ko. Ano? Niloiban ka sang bana mo? Oo. Ginaluiban niya ako. Naaktuhan ko, gid. Ayaba! Nagapati na ako sang tanan niya nga ginasiling. Nagapati na gid ako, Rosing. Nadumduman ko pa sang ginsiling niya sadto sa akon. Nanamian gid siya sang lawas ko. Kag suno sa iya. Lain ko no sa iban nga babayi nga. Masabaw ko no ako. Kag hindi lang ina. Nagsiling pa siya nga katahom ko no sa akon. Pariyo sa ngalan ko kaputi ko no sa akon. Kag kapula-pula sang akon nga lips. Apag isa ka adlaw. Naaktuhan ko siya nga may kaupod nga babayi. Kag nag-aabrisiti pa sa nagaduha nga naghalin sa sinihan. Uti, anong ginbuhat mo, Snow White? Ginpakawian ko sila Ginhambalan ko si Ramon. Nga sa pihak sa nga ako nabuhat nga paghatag sa iya sang tanan. Amo pa atong buhaton niya sa akon. Uti, anong ginbuhat ni Ramon? Nagpalagyo siya. Uti, ang babae nga kaupod ni Yaya, nagpalagyo man? Wala. Wala? Ay ti, kapalmoks manggali siya Uti, Snow White, anong ginbuhat mo? Nagpalagyo man ko Ano? Nga nagpalagyo ka? Siya gani ang tunay nga asawa ni Ramon. Lolo Morris? Nanuting-sing, may baklon ka? Ay, oo. Ginsugo ako ni Derusi nga mabakal sang itlog nga puti. Ubus na. Ati, itlog na lang nga pula Ubus naman. Ay, ano na lang ang itlog nga ari diri? Ay,
Itlog nga brown. Mapauli na lang ko Grabe nga tigulang Tigulang na, nagadinamak pa. Ay, daw sa gaga ni walang timbang nila ni Kap mo. Namangkot siya kung ano na lang itlog nga nabilin. Nagiging sabat ko siya, nagkusmod. Ay, may tilileng. Oray, Ote, san o kamo kaslon ni Buklan? Ay, wala pa mahibalaan, Alvina. Pero, amoy ng amon nga nakasugtan. Kag Alvina, buhaton ko ikaw nga maninay. Ha? Oy! Ate, basta ikaw, Oray, sugot ako Basta si Buklan lang ang imo pamanahon. Kung hindi man lang si Buklan ang pamanahon mo, hindi, kuya magmaninay Kag Uray, mapatigid ako nga may abilidad ka kung mapakasal mo si Tagoy sa December. Ay, bisan sa November pa. Uy, matuod, Uray? Ay, oo. Wala palpak ining plano ko. Ote, saan ako makaibalo nga nagdaog ang plano mo? Ay, basta. Makita mo si Tagoy nga nagapalamuti. Amo na! Ang buot silingon, Oray. Nakuha mo ng iya. Duga? Ay, oo! Ha? Chalvina, nga gusto ko gigawang makompromiso si Tio Tagoy kay Uray. Nakaibalo ako huling nga nagalikaw si Buklan kay Uray. Apang hindi gid makahulat si Uray mo? Amo na nga nalipay gid ako kung mapilitan si Buklan nga magpakasal kay Uray. Kay piho nga malayas na siya sa barangay Munay basta makalikaw lang kay Uray. Kibalo ka huling. Ginautakan ko na si Buklan. Kadlaw lang buli ko sa iya. Sige lang. Bukaw-bukaw mo lang sudan niya mo. Amo na gawala duga ang iya utok. Tio Tagoy, tano ka? Kado kadalom kasi mo ginapaminsa raw? Matan. Kalais nga kung damgo kagabi. Ha? Anong damgo mo, Tio Tagoy, yaw? Kalain gani. May babae kuno ako nga nakita. Kag nabugtawan ko siya nga nagahimas-himas ang akon ulo.
susporti katahom kuno sa babae, kag samtang nagatulok siya sa akon, nahimo siya nga kalabira? Ano? Kag sa tuman ko nga kadlok, nadulaan ako sang animo. Basi na kadam ko ka lang siya tagoy. Ambot, pero basta pagbugtaw ko, wala na kupuroy. Kag nadula man ang babae nga nahimo nga kalabira. Ay hala. Ano ayan ang buot silingon sila siya tagoy man? Muna ganing ginalibugan sang ulo ko eh. Hindi ako makaibalo kung anong natabo sa akon. Nangita ka lang bala drimbok. Anhon ko ang drimbok? Ikonsulta mo ang natabo si mo eh. Sa pamatsag ko siya tagoy. Do damgo lang na yan. Wala ko kabalo kung damgo ato kung ano. Wala gid. Pero abim bulamatan, may nabilin sa tupad ko. Ano? Nabilin ang iya bikining itim. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo! Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi
pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo
pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawgalan ninyo ako kay Lavinia. Nagapanoigon sang 30 anyos. Kag nagatrabaho ako sa isa kadako nga mall. Taga-uma kami, kag nagapauli na ako sa balay kada tapos bulan. Nagadayon na ako sa akon amiga nga tawgon ko lang kay Sally. Isa lang kami kaulubrahan. Diri sini nga bahin suguran kong akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Oh, nga ari ka pa. Ang dumdum ko anay kung may date ka mo ni Sotero? Oo man. Nagsiling siya, nga pito niya ako diri alas 8 sang gabi. Pero pasado na alas 9 wala pa siya ya. Amo gali. Si Chris siya, maabot na sa hindi madugay. Matanaw kami sa last full show Kuna mo, mag-una na lang kamo Oh, siya na siguro ina. Lawon ko abi sa bintana. Uy, siya matuod. Ate, sige ha. Mauna na kami sa imo, Lavinia. Sige. Halong ha. Thanks. Kaina pa ako nga nagahulat kay Sotero. Hindi niya ako pagsugato na. Apang, nga wala siya magpanawag kung maimportante siya nga ginahikot. Pwisit. Last gist na ho. Apang wala pa siya gihapon. Ay, matulog na lang ko May obra pa kuya buwas. Ba? May nagsulod? Ay, Lavinia, ako niya. Ba? Sally? Ay, temprano ka pa haw. Last gist pa lang gani sang gabi Ay, nagpanyapon lang kami ni Chris Tapos, naglibot-libot sa makadali. Tapos nagpauli kami Kay kalain mo sa mga nagagawa to nga mga sini Amo gali. Si Sotero wala makaabot. Makapila na ako magpanawag sa iya. Apang off ang cellphone niya. Nakaibalo ako. Ha? Nakahibalo ka nga Sally? Nakaibalo ako nga hindi siya makasugat sa imo.
Manakita namon siya nga nagwa sa sinihan kag mayapon nga babayi. Ha? Oo. Ha? Double crosser galing ang si Sotero? Sa banta ko, day, sila na sang babae nga ato mo. Pero Sally, nagaplano na kami nga magpakasal. Nakahibalo kasi na, hindi bala? Plano pa man lang na. Kag wala pa natabo. Basta inalang masiling ko, ha? Nakita ko siya sang akon duha ka mata. Amo ina, nga nagpanghagad ako nga magpauli para nga makahibalo ka. Kag hindi ka na maghulat sa wala. Wala ka ayhan magsala lang, Sally? Ay, duha ba lang mata ko, no? Kag kilala ko siya. Kilala ko si Sotero. Sa ulado kong ibugos nga dagway. Gwapo, kag tisoy, kag maayo magbula-bula. Hindi man siya pagpasibang di ay. Wala pa kami makasugilanon sang maayo. Okay. Hambala siya, buwas, Kag kung magbalibad siya, nga wala siya sang kaupod nga babayi, silinga siya, nga nakita ko siya. Ang akong cellphone. Kag si Sotero nagapanawag nga ini. Sabton ko. Nga nakapanawag ka man? Nagkaibalo ako nga maakig ka sa akon kay wala ako makaabot kagabi. Wala ako makaabot sa date naton nga duha. Apang kay nali sang pahibalo sa akon nga ako na may cardiac arrest. Mayroon gani kinatabangan pa siya. Amoy na nga dawala ko sa husto nga kaisipan ko kagabi. Gani, sorry lang ha. Sorry lang, Lavinia. Hindi na masulit pa. Butigon! Bay, nga nakahambal kasi na. Wala ka ba lang nagapati? Wala! Nagabutig ka lang, Sotero. Gani hindi na pagpadayuna, ha? Kay hindi ako magpati sa imo. May nakakita sa imo kagabi nga may kaupod ka nga babae. Samtang nagapagwa ka mo sa sinihan. Ano? Siya gali ang kadate mo kagabi. Kag hindi ako. Sotero, wala gid ako maglaom nga pulos binutig nga ginahambal mo sa akon. Kinainto mo lang gali ako. Kagin pangakuan mo ako sang paghigugma mo nga wala sang katapusan. Nga nabuhat mo ini sa akon. Nagamayan ka nagidbala sa akon. Kwan, Lavinia, ang matuod, nagaplano ako nga makig-break sa imo. Ano? Makig-break ka sa akon? Makig-break ka sa akon? Oo. Wala ko ikaw ginahigugma. Kag may babae ako nga nakilala nga mong akon gusto nga ipakasal. Hindi kita bagay nga duwa. Pero kung kaupod ko ya si Rosal, madamo yung nagasiling nga bagay kami nga duwa. Kag nakita mo naman, matahom siya sang sa imo. Kasakit sang ginahambal mo nga ini sa akon, Sotero. Hindi amo inang ginhambal mo sadto sa akon. Hindi amo ina. Nagsiling ka nga kita nga duha amo magaupod. Kung sa iban, wala sang ginatawag nga forever. Kita ya may ara. Bangod kita nga duha ang nagahigugmaanay sang tampad. Sorry lang, Lavinia, kung amo sinang pagpati mo. Sorry, gid. Kung sa bagay, wala ko man ikaw na basol kung nagpati ka sa akong tanan nga ginhambal sa imo. Nagdako ka sa uma Kag nakatrabaho ka lang diri sa syudad. Gani mo ina, mahapos ka nga papatihon. Amo ina nga nagapangayo ako sang suri sa imo. Gani, kalimti na lang ako, ha? Madamo pa man sa lalaki nga maluyag sa imo. Matahom ka, kag mabuot man. Basta na! Kinakaugta
Kinakaugtan ko ikaw, Sotero. Kinakaugtan ko ikaw. Diyos ko. Diyos ko. Kalais ang pamatsyag ko. Nasa mapatay ako sa ginhambal niya nga mga tinaga sa akon. Kasakit. Kasakit sang ginhimo mo nga ini sa akon, Sotero. Kasakit. Pagkatapos sa ginhatag ko sa imong tanan, amo pa inigin buhat mo sa akon. Nagsala gid ako. Nagsala ako sa lalaki nga wala sang tupong sa kalain. Wala siya sang tupong sa kalain. Wala gid ako maghuna-huna nga ginainto lang gali ako ni Sotero. Nasakitan ako sa ginpanghambal niya sa akon. Gani pilit ko lang nga ginapabakod ang akon kaugalingon. Sa pagpadayon ko pagid. Amoy na ginsiling niya sa imo? Oo, Sally. Amoy na. Kasakit pamatian. Kanubos ang pagtanaw niya sa akon. Hindi gali ako bagay sa iya. Hindi ako bagay sa iya. Kinhimo lang niya ako nga hampanganan. Kalimti siya. Hindi ka na magpamensan pa sa iya. Bagod doble sinang kapirdihan mo. Ginguba niyang palaabuton mo. Pagin pa kanubo ka pa niya. Hindi lang siyang lalaki. Madamo pa Lavinia. Apang paano ko siya malimtaan? Paano? Bah, Lavinia, anak? Ari ka man. Nga wala ka ginagpahibalo nga maabot ka. Ay, Kunay, nahidlaw na abi ako sa inyo ni Tanya eh. Amoy na nga nagpauli ako para nga makita ka mo. Di na si Tanya, Nay? Ato sa eskwelahan, wala pa ba ka pauli? Makibot kina siya karon kung makita ako mo. Amo gid, makibot gid siya. Ay, anay ka, may ginaprito ako dito nga saging. Magkaon ka, anay. Baklan ko ikaw sang soft drinks dito sa gwa. Magulat ka lang sa makadali, ha? Oo, Nay, Ato na si Nanay. Nalipay gid siya. Wala siya makahibalo nga nagpauli ako diri. Agod makalimot. Agod malimtan ko sa makadali ang ginhimo sa ako ni Sotero. Kinahanglan nga malimtan ko siya. Kag kun madumduman kong ginhimo niya sa akon, pasi kun mapatay ko siya. Nang Lavinia? Ay, abaw. Kagwapa-gwapa, gidya kay Manang ko ba? Uy, gusto na. Gusto na. Basi kung matumba kita. Tanya, kadako na sa imo. Kagkatahom sa imo. Abi mo nang. Gusto ko nga mag-apas sa imo sa syudad. Hindi ka pwede nga mag-apas sa akon. Kinahanglan nga tapuson mo anay ang imo pag-eskwela diri. Kag kung college ka na, pwede ka na nga makaapas sa akon. Basta nang ha? Oo Amoy ng plano ko sa imo eh. Luyag ko nga makatapos ka. May kurso ka. Kag makakita ka sang maayo nga trabaho.
Agod nga maipabugal ka. Ara! Abi mo nang, amo ginabalang ginahandom ko. Amo giina nang. Hi, Sally. Ba, Lavinia? Ari ka na? O ano, kamusta? Kamustang pabakasyon mo sa uma? Maayo man. Bisan paano, nabuhinan sang juta ang kasakit nga nabatsyagan ko. Ang mga lalaki nga pareho kay Sotero, inibo dapat nga pagpamensaron. Kadlawan kanila sina kung may malain nga matabo sa imo. Husto ka, Sally. Apang natabo sa akon, hindi ko malimtan. Nagpauto ako sang maayo sa iya. Daw sa gaga ako, nga nagsunod sang tanan niya nga luyag. Kagamo ining natabo sa akon. Pamatsyag ko sa kaugalingon ko. Daw isa ako kabasura. Sino atong lalaki nga nagdulong diri sa imo, Tanya? Si George, Nay, Ano mo siya? Schoolmate ko siya, Nay. Kag nagapangaluyag siya sa akon. Ano? Nagapangaluyag siya sa imo? Ay, may gatas magaling baba mo? Mangaluyag siya sa imo? Ay, wala man siya sang ginahimo nga malain, Nay. Basta. Hindi ako maluyag nga magpadayon, ina, ha? Nagsiling si manang mo nga tapuson mo ana yung pagtuon mo o galing ka mag-entra sa butang nga ina. Kung makita ko pa ganing lalaki nga ina diri sa balay, pauntaton ko ikaw sa pagtuon mo. Hambalon ko gid si manang mo nga hindi ka pagpadalan sang sustento. Oh, Nay? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang oras. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Ako sa ngalan Chandra, taga Bacolod City. Pareho sa iban, may kasaysayan man ako sa kabuhi nga hindi ko gid malimtan. Nalipay ako kay may lalaki nga nagpangaluyag sa akon. Nagakadto gid siya sa balay kag formal ako. Kag ang una nga lalaki nga ginhigugma ko, tawgon ko lang kay Fabian. Ang iya trabaho, isa ka security guard. Ang amo naman pangabuhi, kinaandan lang. Ang obra sang akon amay, amo lang pagbaligya sang kun ano nga mabaligya sa downtown, pareho sang flashlight kag battery sang cellphone. May magulang man ako nga nagatrabaho bilang sikyo sa isa ka bodega sang bugas. Kag ako naman, nagabulig kay nanay sa pagpanglaba sa mga uniforme sa mga estudyante. Sa pagpadayon ko pagin.
Hasta subong, nagaduha-duha ka pa bala sa akon ka? Nagapaniguro lang ako yan, no? Basi bala kung may nobya ka pa nga iban, how? Sa una may nubya ako. Apang nagbulagay na kami. Kag paano kung nang balikay ka mga duha? Wala na sang tsansa nga magbalikay kami. Kag para nga magpati ka, pagkatuon ko diring mga ginikanan ko. Mamalayi kami, para nga matala na aton kasal. Kung amoy nang gusto mo, sugot ako ah. Ate sige, pakadtuad rin mga ginikanan mo. Karon nga natalana ng inyo kasal ni Fabian, mapauli na kami sa amon. Ate, oo nay ah. Maulat na ako sa pag-abot sang adlaw sang amon kasal. Kag maayo man ina, para nga makapreparar ako sang parte sa amon kasal ni Fabian. Oo, Chandra. Pero maupod anay sa amon si Fabian pauli ha? Kay mabakasyon anay siya banga bali isa ka semana lang ah. Oo nay ah. Nga pala nga, wala na makabalik si Fabian sa balay. Isa ka bulan ang nakaligad. Apang, bisan isa ka sulat, wala siya makasulat sa akon. Ay, ang maayo pa. Kadtuan ko siya sa ginaubrahan niya. Basi kung nakabalik na siya, halin sa ila. Chandra? Ari ka man? Nag-abot ka na gali? Nga wala ka ginagpahibalo nga nag-abot ka na? Wala ka ginagabalo sa akon mga sulat? Sorry lang, Chan. Pero, kuwan, hindi na ako makakadto sa inyo. Ha? Nga ah. Nagbalikay kami sa nobya ko. Ano? Nagbalikay ka mo sa nobya mo? Kag paano ako? Paano ang aton kasal? Sorry lang. Pero hindi na ako sa imo. Fabian? Oo, Chandra. Hindi na ako sa imo. Siya galing naluyagan ko, kag hindi ka. Ano? Amo lang silang ihambal mo sa akon? Amo lang ina? Matapos mo ako pasaligon, kagin pangakuan sang kasal? Masiling ka nga hindi ka na sa akon? Amo lang inang mahambal mo sa akon, Fabian? Anong ihambal sa mga abyan ko? Ginpagkahuyan mo ako sa ila? Wala ka gali sa kinambalan? Sorry gani. Pero amoy nang matuod eh. Manugin po! Traidor ka! Traidor ka, Fabian! Tira ka na! Maay pa nga mapatay na lang ako. Maay pa nga mapatay na lang ako. Ano? May nagapangaluyak naman sa imo? Oo, Joy. Ay, siguruha anay ha? Base kon pareho ina kay Fabian nga wala hinambalan. Ang siling niya, naluyagid siya kuno sa akon. Kag abi mo, Joy, kung magkadto siya sa balay, may dalagi siya kang bugas kag sudan. Dason, dito na siya nagkapanyapon. Kag dason, naluyagan man siya sang akon mga ginikanan. Uti, kamo nagali? Oo, Joy. Ginbaton ko ng iya pagigugma. Kag nalintan ko na si Fabian ah. Ati maayo kun amo. Pero bisan pa ha?
Kinahanglan nga panilagan mo sang maayo ang lalaki nga ina. Pasi kung sapuan ka naman bala nga naghahalayaon. Joy, wala na nakabalik sa balay si Dan. Ha? Nga man? Ambot Wala man kami nag-away nga duha. Siling ko, basi bala kami natabo nga hindi amo sa iya, haw. Gusto kong magbisita sa ila. Updi man ko ay. Kinahanglan makahibalo ako. Kibasi bala kami natabo nga hindi amo sa iya. Ati, sige updan ko ikaw. Nalimtan ko ang una ko nga paghigugma. At pang isa ka adlaw sina, nabalaka ako, tungod wala na yun nakabalik sa balay. Yanigin pangabay ko si Joy nga amiga ko, nga updan ako nga magkadto sa ila, tungod gusto ko mausisa ang kaintangan niya. Sa pagpadayon ko pag iya. Ari ka man ang galit diri. Ngang wala ka na nagkakadto sa balay, haw. Makadto lang ko sa inyo, Liwata. Kung ihatag mong ginapangayo ko sa imo. Ano? Nakibalo ka kung ano ina at siya. Hindi ako makahangup Ano ba lang gusto mo nga ihatag ko sa imo, haw? Ihatag mo niya sa akon ang Keto Happiness. Ano nga Keto Happiness man? Basta mo na Kung handa ka na sa paghatag sina sa akon, pahibala lang ako. Ano na ang Keto Happiness man? Amoy ng siling niya sa akon. Kung handa na ako sa paghatag sina, paibalon ko lang siya. Pero wala ko makahibalo kung ano ina. Ang buot silingon sina, ihatag mo sa iyang pagkababayi mo. Ano? Aya, hindi na pwede ya. Kasal anay, daso na ng asal. Dan, ari na ako. O Tiano, handa ka na sa paghatag sa akon sa ginapangayo ko nga Keto Happiness? Hindi pwede. Ang bot mo gali silingon niya. Nga ihatag ko anay sa imong akon pagkababayi? Uugid lang Hindi pwede. Gusto mo gali ya una na yung asal sang sa kasal? Ay tinga nga hindi pwede haw. Hindi Ang dapat yung nga matabo, una anay ang kasal. Amo na inakaroon ang new normal. Una na yung asal, antes ang kasal. Hindi gani pwede. Pwede man lang na Ihatag mo lang una ang ginapangayo ko sa imo. Dasun mapakasal na kita. Hindi mahimo, Dan. Kung matuod nga naluyag ka sa akon, ipakasal mo anay ako Ate, break na kita. Ano? Oo. Kung hindi ka magpasugot sa gusto ko nga matabo, break na kita. Wala na kita. Kag hindi ka na magpaabot nga makadto pa ako sa inyo balay ha? Break on break Karon na ako nakahibalo nga wala kag gali sang pagtamod sa akon, Dan. Gintunto mo lang gali ako kagin pasalig. Pareho ka man sa iban nga lalaki nga manug-into.
balang siling ko sa imo? Nagsiling na gid ako sa imo nga hindi ka magsalig dayon sa mga lalaki. Kay manami lang na sila yung magsugid sang kabutigan para nga makuha ang ilang nga gusto sa imo. Ang ginasakitan sang buot ko. Kinangbalik ay gali sila sang kalibin niya. Kagang kalibin niya nga ina. Amon mismo nga akong amiga, Joy. Kagang amiga ko naman niya. Wala ginagambal sa akon. Nga sila gali nga duwa yung nagaupod. Kanami sa ila eh. Mga wala sang uya. Mga wala sang konsensya. Gusto na nga hibiin na ah. Hindi na lang ina paghibii. Hindi paghibii ang lalaki nga ina. Kay kanugon lang sang imo luha. Nakahali na si Chandra? Oo nakalakat na siya. Bagwa na sila gaduha. Gaga, abi mo. Wala siya makahibalo nga kita nga duhang naga-live-in. Amo na gani. Nga sa imo ko yung naluyag, Iris. Tungkol smart ka imo ya mo. Hindi pa hilo kay Chanda nga. Inosente nga gaga pa. Ikaw naton ang gago. Ginagastuhan mo pa mo. Kung magkanto ka sa ila, nagadala ka pa sang pagkaon. Di, wala ka man naka first base. Amo ganing nga natakan ko Amo na ganing nga ginbayaan ko siya. Ang akong tuya, hampang-hampang ko nung tuya sa iya. Kung sa akon mo himuon ina, malutaw ka gid sa dagat. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente,
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Mayong hapon mga kabombo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Pilipinas, kabilog nga kalibutan. Nagapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Martes, sa Agosto 2 sa tuig 2000. Bienteros, kakaroon dito kita sa atong sari nga mga headlines. Bacolod City Police Office nagigbahin sa ginperigan nga kick-off sang Brigada Eskwela kahapon. Delisting sang Pantawid Pamilyang Pilipino Programo kon 4-piece beneficiaries regular nga ginapatigayon sa DSWD Region 6. Mascara Festival madayon na sa bulan sa Oktubre suno kay Mayor Alfredo Benitez. Mayor Albi Benitez magapatigayon sang stakeholders meeting agud maplastar ang plano sa mga merkado sang syudad. Mga illegal settlers sa Purok Kagaykay, Barangay 2, nagalaom nga matagan sila sa relocation site nga malapit sa Ila, Palangitanan. 41 anyos nga lalaki pilason matapos ginluthang sang iya pakaisa sa syudad sang Victorias. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa tak na alas 5 sa hapon. Mga kabombo, lito na kita sa Maritalye sa aton sari nga babalita kaupod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag ako raman si Bombo Ponce Espino. Nag-upod ang Bacolod City Police Office sa kon BCPO sa ginperigan nga kick-off sang Brigada Eskwela kahapon Agosto 1. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Cabana, ang spokesperson sa BCPO nga ama kapulisan sa Bacolod City ang nakigbahin sa ginperigan nga Brigada Eskwela sa ilang designated nga lugar. Suno kay Cabana, magluwas sa mga kapulisan nga era sa mga police station sa syudad. Nakigbahin man ang mga na-assign nga mga kapulisan sa BCPO, Mobile Force Company ka mga force multipliers nga ginabukusan sang Barangay Tanod kag mga Barangay Peacekeeping Action Teams. Ang mga pulis ang nagbulig sa mga eskwelahan sa area of assignments sa pagpaninlo, repairs kag paminta sa mga eskwelahan agod nga magamit sa mga manunundo ka mga estudyante. Nagpanugyan man si Gabana sa mga ginikanan nga bantayan ang mga kabataan kag ini pagpabayan sa una nga semana sang klase apisar nga nakabalo na ang maini nga magpadulong pa sa mga eskwelahan nga nagaisahanon. Dugang pa sini nga ang mga kabataan ang hindi pagpabitbiton sa mamalahalon nga mga kagamitan agod nga hindi na magbiktima sa malain nga tinutuyo. Sa first week of school gid
nga dapat ang ilang nga mga kabataan biskan kabalo na maglakat pa kadto pa eskwelahan or magsakay kinahanglan ilagid anay ogano pag guidean pag instructionan kung anong pagaya dapat himuon ilabi na kung ina ba lang magtabok sa mga dalan. Si Lieutenant Colonel Sherlock Cabanang, spokesperson sang BCPO. Samtang ginatahag sang spokesperson sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 6 nga regular ang ginapatigayon nga delisting sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps beneficiaries. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney May Rago Castillo, ang delisting ang regular ang ginapatigayon para sa pag-update sa mga beneficiaries kasubong man ang compliance monitoring sang mga ini. Apang ginatahag man ni Castillo nga ang delisting ang hindi tuigan nga ginahimo. Sunod diri antes naman nga kakason sa DSWD mga beneficiaries sa listahan sang 4Ps nga wala na sang kabataan nga nag-edad sang 0 tubtob 18 anyos ginasiguro anay sang ahensya nga hindi na ang mga ini magbalik sa kapigaduhon bangod ang tinutuyo sang 4Ps ang mauntat ang sulit-sulit nga cycle sang kapigaduhon sang tagsa ka pamilya sa pungsod. Samtang ang bata nga babayi nga wala pa nakalabot sa 18 anyos kag beneficiaryo sa nasambit nga programa nga nagbusong ang pagabuligan man sang DSWD personnel agud nga masiguro nga maayo ang kahimtangan sini kag iya nga mangin anak kag maproteksyonan ang panimalay kag hindi dapat ini pag-discriminate. Sa karon santo sa data sang DSWD Region 6 as of June may yara na sang 12,949 ka mga beneficiaryo ang na-delist. Kinakabig naman sang ahensya nga positive outcome sang programa kung mayara sang pamilya nga nagboluntaryo nga magpakaka sa 4Ps bangod masarangan na nila mabuhi matapos ang pila ka tuig nga beneficiaryo sang programa. Yes. Ang delisting mapasiguro man na of course is regularly conducted sa DSWD ever since the program has started because may ara na sang mga sistema na built-in na sa 4Ps program. Okay. This include beneficiaries updating, compliance verification, no? So these are actually built-in systems na sa 4Ps. Nabatian si Attorney May Rago Castillo ang spokesperson sa Department of Social Welfare and Development Regional Office 6. Ginpahayag sang spokesperson sa Department of Social Welfare and Development Regional Office 6 nga mayara sa mga database sa nga ginabasihan sa mimo nga mangin beneficiary sang programa. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney May Rago Castillo, ang database sang ilang listahan ang resulta sang pagpangbalay-balay sang mga DSWD personnel agud na magkuha sang data sang household kangay lamang sang income tinapusan sa pagtuon sa miyembro nga pamilya kag materyales nga gingamit sa paghimo sang balaya. Apang ginatag ni Castillo nga wala ginabasihan ang income agud nga miyembro sa 4Ps. Samtang tato lang kabataan sa isa ka pamilya ang ginatagan sang grant sang DSWD agud nga mga beneficiary sa programa. Gipag naman ni Castillo nga tubtob grade 12 lang ang ginatagan sa grant para sa edukasyon sa mga beneficiaries. May mo man maka-avail ang maini sang complementary services ang ahensya kag ang CHED ang ginatagan man sa prioridad ang mga 4Ps beneficiaries nga matagal sa scholarship para sa pagtuon sa maini sa kolehiyo. So, magsunod sa 4Ps, wala ginalantaw ang income. Kay wala man ang gina-applyan, no? Ginalantaw siya ang income, but overall na, through proxy means test, based sa listahan and database, Erlene. Okay. No? So, actually, there is no need for any household na mag-apply para masulod sa 4Ps. No? Because DSWD has its own database. Ang dugang pagpag na Attorney May Rago Castillo, spokesperson sa Department of Social Welfare and Development Regional Office 6. Ginkumpirmar ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga patigayuno na sa bulan sa Oktubre ang Mascara Festival. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Mayor Benitez, madayo na ang selebrasyon sang syudad sang Mascara Festival. Ini ang paghiwaton sa ikatatlo nga simana sa bulan sa Oktubre. Suno kay Benitez, mayara naman ini sa mga plano para sa patigayunon o kung pagpatigayon sang Mascara Festival. Ginpahayag man sa alkalde nga dalon sini ang imbitasyon para sa Mascara Festival sa Metro Manila paagi sa roadshow agud nga makaganyat sa mga investors nga mag-invest sa syudad sa Bacolod kag duga nga mga sponsors para sa nasambit nga event matapos nga duha man ini katuig nga wala ginhiwat. Ginpahayag man ni Benitez nga mahimo nga ibuhinan o kuna i-cluster na lang ang magapa-indis-indis sa Mascara agud hindi man maayawan sa paglantaw ang mga tawo kuna 61 ka mga barangay ang magapasakop sa kompetisyon. Wala pa man may baluan kung pagdalon para
para sa roadshow ni Benitez sa Metro Manila ang Mascara Dancers. Balantayan sa karon ang iban pang plano sang alkalde para sa paghiwat sang Mascara Festival sa bulan sang Oktubre. Natala na nga magpregyan sa stakeholders meeting ang alkalde sa syudad sa Bacolod sa tanan nga involved sa merkado agod nga maplastar ang plano sang syudad para sa ila. Suno kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, sa pulo nila anay ang stakeholders sa merkado kag kun magsugot amay ini sa plano sang syudad ini ang tion agod nga ipatuman ang plano sa may para sa mga vendors sa mera sang arrears. Sa pagsanapos sang Committee on Markets ginpahig ni Benitez nga isa ka merkado ang bayara sang 11 million pesos nga arrears o kung wala pa mabayaran ang renta. Magluwas sa mga merkado may stall owners man sa Moroccan country nga wala nagabayad sa tinuig na nga pag-operate. Suno kay Benitez hindi lang arrears ang ilang i-address kundi tanan nga may issue sa merkado ka ang plano nga ila ipatuman sa tion nga matapos na ang ila stakeholders meeting kag sa tion nga mera na sang kasugtanan. Suno sa alkalde pasakaan nila sang kaso kag sarang mapalin ang kutob sa mga hindi magbayad sang utang sa syudad. Ginapaabot man sini sa pagpasar sa resolusyon sa Konseho angos sa paghatag sang amnestiya sa mga market vendors nga sarang magbayad sang ilang nga ma-arrears sa syudad. Several, no? But antes ko i-announce ang amon nga mga plano, ma-stakeholders meeting kami anay this Saturday. Patawag namon ang mga involved ni sa ato nga market so that ang plano namon, they will be on board. Makita man nila ano-ano ni mga plano. Kung okay sila, then we will implement. Isa ka market lang to kagina nabatian ko may 11 million nga arrear. Ang kabay sa pagpahag ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Samtang wala pa nakaistoryahan ay ang mga opisyales sang syudad tuoy sa monkeypox matapos na report ang una kaso sini sa Pilipinas ang tinalikdan nga simana. Suno kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, sa karon ginabantayan pa kung paano ma-infect ang isa ka persona sang monkeypox virus kag initially ini ang paagi sa body fluids. Suno kay Benitez, hindi ini kaangay sang COVID-19 nga airborne gani mas madamo sang pamaagi agud maprotektahan sa mga pumuluyo ang ila kaugalingon batok sa monkeypox virus. Suno sa iya dapat sugura naman ang pag-edukar sa publiko kung paano protektahan ang ila kaugalingon kag i-monitor ang pagsulod sa mga bisita sa syudad. Sunod rin dapat in conjunction sa probinsya ang mga entry protocols sang syudad kag nagaorganisa na sa karon ang Disaster Risk Reduction Management sang Negros Occidental kag Bacolod City agud makaangkon sang magkaangay nga operasyon. Wala pa kami kasurianay regarding monkeypox, but I know nga may first case na ta dire and ginabantayan naton ang how you get infected. Siling nila is through body fluid. Hindi man siya nga parehas sang COVID nga may airborne nga mga droplets nga makadaton sa aton. So since it's body fluids, then we have more ways of protecting ourselves. Nabatian si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Aminado ang illegal settler sa Puro Cagaycay, Barangay 2, Bacolod City nga dako ang bulig sa ila kon matigayon ang city government nga matagan na sila sa relocation site apang dapat malapit sa ila nga palangitanan. Sa interview sa Bobo Radio Bacolod kay Gemma Minyosa, 23 anyos na nga nagapuyo sa pantalan sa Barangay 2. Suno kay Minyosa, maayo man ang ilang pagpangabuhi kag palangitanan bagod nagapangisda ang bana sininga. Gipayag sininga maayo man kon mayara sang relocation site nga para sa ila bangod ang ginatinugan sa ila balay ang private property. Sunod diri kon may relocate man sila kung tani malapit lang sa dagat agod malapit sa ila nga palangabuyan. Pasalamatan man sang maining nga relocate sila agod mayara na sila sang ila kaugalingon nga puluyan. Kagini na sila magkahangawa nga baguba ang ila nga ginatiniran sa tion nga may bagyo kasubong man pahalinon sang tag-iya sang duta. Kung nililupit sa Mr. Alegre, daw layo kami siguro sa Panaga. Daw mo ginaisa pa gitna ko. Kay may minablos ko daara sa may Mr. Alegre. Pero sa may Bilya Auto lang siya, hindi inali sa sulod git. Di nang iya pangabuyan niya ganin daya bana ya to driver. Hindi kami manaragat. Di amo lang ang diferensya to namon kung i-relocate amo na problema namon kung ma-relocate kami layo sa dagat. Ano naman yung pangabuyan namon, tsanggi-tsanggila. Si Gemma Minyosa, 23 anyos na nga nagapuyo sa pantalan sa Barangay 2. Pilaso ng 41 anyos nga lalaki matapos ginluthang sang iya pakaisa sa Hacienda Luisa, Barangay 13, Victoria City sang Hulyo 31, alas 8 sang gabi. Ang biktima ang ginkilala kay Ruben Basa, 41 anyos, kag residente sang Barangay 1 Poblacion, EB Magalona, samtang ang suspetsado amo si Roland Mirambel, 41 anyos, residente sang Barangay 13, Victoria City. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Joy Ilyaga, ang Deputy Chief of Police ng Victoria City Police Station, samtang nagasakay sa
motorsiklo si Basa, hinali na lamang ini nga ginluthang ni Mirambel sang wala pa nabaluan nga sahi sang armas luthang. Ang biktima ang nakaangkon sang igo sa ibabaw nga bahin sang iya abaga. Nakadalagan pa ini kang nakareport sa kapulisan. Samtang nakapalagyo naman ang suspetsado gamit ang motorsiklo sang biktima. Pagkaaga ginbilin sini ang motorsiklo sa kampo. Suno kay Iliaga old grudge kag konflikto sa pamilya ang isa sa ilang nalantaw nga rason sa pagluthang ni Mirambel kay Basa. Sa karon nagapadayon pa nga ginapangita sang kapulisan ang suspetsado. Ang mga ton victim kagang suspect ni siya magpakaisa ni sila. While nagasakay sa motor ang aton nga victim sa Hacienda Luisa ni siya sa Hacienda Luisa gigulpila ni siya gintiro sa yaman pakaisa. So may mga grudge sila guro mga old gadgets sila. So why pa nato na kay gin-admit man to sa ospital ang aton nga victim kagapon. Nabatian si Police Major Joy Eliaga ang Deputy Chief of Police ng Victoria City Police Station. Sa ibang pay naton sa ring mabalita ginimbestigaran sa karon sa Manapla Municipal Police Station ang nabaton nga report natuoy sa ginaligar attempted kidnapping sa okon nga nagluntad sa Galo Street sa Barangay 1B, Manapla Negros Occidental sa alas 6:30 sa gabi Domingo. Ang biktima gikilala kay William Chua Jr., 33 anyos, residente sa Bliss Project sa Barangay 1A sa nasabitan nga Banwa. Payag sa biktima nga papuli na ini kung tanigikan sa pagampang sa basketball sa Manapla Public Plaza. Sa ginali na lang ini nga ginbanggaan sang hindi magdubo sa 5 ka persona nga nagasuksok sang bonet. Siya ang ginpusasan sa maini kag pilit nga ginpasulod sa isa ka SUV apang nahimo sini nga makapalagyo kag maka-report o kung ma-report ang insidente sa kapulisan. Nagpariga na sa follow-up investigation ng alert team agod nga matuod o kung matumod ang identity kag barakop ang mga sospetsado. Dako pang isa ka 26 anyos nga babayi sa drug bypass operation na ginpatigayon sa Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, alas 8:24 kagabi. Ang sospetsado ang ginkilala kay Jobel Pahilga, 26 anyos, kasado kag residente sa Barangay Mansilingan. Nakuha sa iya paginakop ang 3 tanan elongated sa sachet ng suspected shabu kalakip na ang buy-bust item. Nakumpiskar man sa sospetsado ang 2 ka panid sa nga 100 peso bill nga amo ang buy-bust money kag isa ka coin purse. Ang suspected shabu nga na-recover ang ginabanta nagabugat sang 2 ka gramos kag may estimated market value nga 13,600 pesos. Ang sospetsado ang nakahunong na sa kustodiya sa Bacolod Police Station 8 kag natalana ang magpangatubang sang nagakaigo nga kaso. Sa katapusan nga balita ginatagan sa Philippine Red Cross Negros Occidental sa pagkilala ang Bombo Radio Bacolod Gadungan sa National Blood Donors Month Celebration and Blood Olympics 2022. Nakakuha ang Bombo Radio Bacolod sa award bilang top performing NGO on blood collection for the year of 2019. Nabalaan nga ang Bombo Radio Philippines na nagaparingan sa tigan nga dugong bombo in partnership sa Philippine Red Cross. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jade Guaran, medical technologist ng PRC Negros Occidental Chapter, ginselebrar ang National Blood Donors Month paagi sa motorcade, blood donation, kag nagparigan sila sa programa para sa blood partners nga ginaparigan sa Negros Residences. Nagatag man sila sang award sa blood donors bilang pagkilala sa ilang mga importansya matapos nga mag-donate sa dugo ilabi na, ngayon ang kinanglanon sa karon matapos nga nagaduging ang kaso sang dengue. Ginpasalamatan man sini ang mga partners kung sarin isa diri ang Bombo Radio Bacolod sa pagbulig sa pagparigan sa blood donation activities agod o kon bangod ini ang makabulig sa mga tawo nga nagakinahanglan sang dugo. So sa aton mga National Blood Donors Month, gin-celebrate naton ini paagi sa pagpabulo sa publiko, nagkuan kita motorcade kita sa around the downtown area sa Lagoon para ipabulo sa public nga mayara kita sa mga activity. Mayara man kita diri subong blood donation, no? Kasi ginaton nga blood donation, tapos at the same time nag-program kita sa aton nga mga nagkalain-lain nga mga blood partners. Nabatian si Jade Guara na medical technologist ang PRC Negros Occidental Chapter. Antes pa man kita magtako patunay pero balikan nato sa ring mga headlines sa Bacolod City Police Office nagigbayan sa ginpagan nga kick-off sa Brigada Eskwela kahapon. Delisting sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program beneficiaries regular nga ginapatigayon sang DSWD Region 6. Mascara Festival marayo na sa bulan sa Oktubre suno kay Mayor Alfredo Benitez. Mayor Albi Benitez magapatigayon sang stakeholders meeting agud maplastar ang plano sa mga merkado sang syudad. Mga illegal setters sa Purok Agaycay Barangay 2 nangala
ginaom nga matagan sila sa relocation site malapit sa ila Palangitanan. 41 anyos nga lalaki pilason matapos ginlutang sang iya pakaisa sa syudad sang Victorias. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Martas, petsa 2 sa bulan sa Agosto tig 2022. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upapodo pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa aton nga Bombo News Analysis nga may tikulo kulang sa disiplina kay basa ni Bombo Daniel Lecciones. Bago pa lang na-file ng bill, wala pa. Apisan nga ginapalapad sang gobyerno ang aton mga dalan. Agud magligwa ang pagdalagan sa mga salakyan. Apang ginahimo sang aton mga kulturan nga ila parkingan nga kung ikaw maglakat nagabalabag sa imo nga alagyan. Dili naton makita nga kulang gid kita sa disiplina. Nga wala kita nagapanumdum kung ano nga malain nga matuga, kasuguan wala naton ginatuman nga may no parking na gani nga nakabutang sa igad sang dalan. Isa ini ka kabangdanan nga wala gatinad ang aton nga panggobyerno kay katiga kayo sang aton mga ulo. Simple nga layi wala naton ginatuman nga dapat ani ina ginasunod sang tanan-tanan. Kabay sugdan na naton ang pagdisiplina sang aton kaugalingon, aton kasuguan aton tumanon. Wala na sang makabulig kundi kita nga mga Pilipinohon para nalanggid sa aton palangga nga nasyon. Ang ini po una pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod at bomboradyo.info. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 49 minutos na kaligad start na ang alas 5 sa hapon. Welcome kami na pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition na pang Martes edisyon sa Platuntunan, petsa 2 sa bulan niya sa Agosto. Kamusta na kamo aton mga suki, aton mga tagpulamati aton sa mga kabombo sa kabusan sa Surat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome ta mga nakatutok live sa ato ni FB kag YouTube channel. Di mas nga bayan sa Pilipinas, di mas nga bayan sa kalibutan. Makitaan nila ba tayo natin papalagan sa hapon sa patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapon dito sa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Masakaw-sakaw na atong sinipalibot niya sa sunod sa Bacolod. Inog puli na sa aton mga trabahante, mga merkado naton. Dagsa na mga manugbakal, mga dalon naton, dagsa naman ang masalakyan naton, pribado kon pampubliko nga mga salakyan. Ang balita nga to ni Balon sining nga po papalagad sa iyo platuntunan, Bombo Reports Afternoon Edition sa mga nagapaura naton yung mabalita lokal, kasos ng COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental, padayon nga nagasaka, samtang mga barangay official sa Vista Alegre, ginpanugyan na mga pumuluyo nga dumilian na ipagpadulong sa porsyon sa suba kung sa may tabong aksidente nga may napatay isa kaginang matapos kamulugan sa dako nga bato samtang nagapanglabas na nasambit nga suba. Sa balita naton sa palibot sang pungsod, motion to quash nga ginsumiter sa tatlong mga opisyalis sang Bureau of Immigration nga gin kasuhan sang graft angot sa kontrobersyal nga pastilya scam gin basura ini sang Sandigan Bayan. Hagna para sa paghatag sang 2,000 pesos nga monthly assistance sa mga stay at home nga mga asawa o kung nga tawag nga House Bill number 668 or nga tawag nga Housewife Compensation Act. Ang ginpasar na ko nang ginsumiter na ko niya sa Kamara de Representante.
Kag sa balita nato niya sa lawasang pungsod, search and rescue operation padayon dito iya sa Kentucky. Matapos na nagluntad ang flash flood nga nagpatay na karon sa 37 ka mga individual kag ginatos pa ang ginapatihan nga nagkalamising. Sa muna ang mga balita nga ito ni Balon, balita nga ito nga butamod sila nga po palagad siya tuntunan Bombo Report sa afternoon edition. This time, una itong report ni Bombo Carla Defensor, ang iya sila nga pagpakig-angot sa puno o sa barangay Kagawad. Dito sa may barangay Vista Alegre, angot sining mga ginimo na karon nga tikang tuhoy sining natabo bilang pagkapatay sing Isayak Ginang sa tanaga panglaba dito sa may isa ka suba sa barangay Vista Alegre, nahulugan nga siyang dako nga bato, aksidente kaya iniligan nga inadlaw doon naman sa ligan nga tapos bulan 30-31 nga inulan. Siguro basta ining dako bilang bato dito sa babaw, nagkuanla ang iyang support humok bangod sa inulan ining pobre nga Eloy nga Ginang nga nagapanglaban dito sa kilid sang suba aksidente nga nahulog ining dako bato natupan ining Ginang nga mo na karon gitunaan sa iya sining kamatayon. So may mga tikang na kay udam ng ang ginatag ang barangay sa biktima, prong punto bla basi matabo bla liwat masulit, mga kibanan, so may mga precautionary measures na may patuman na barangay para sa iban pa nga mga pumuluyo. Kabilang ka di Vista Alegre ni medyo na bukid-bukid na ni siyang porsyon bla, hindi mas na bukid medyo do uma-uma bla, ti mo may mga suba na dalag ko, tapos may mga kakahuyan, medyo upper portion ay lapit na sa may area sa kuan mo, lapos naman sila sa area sa barangay Granada. Di may mga suba na daw, may mga sapa na daw. Ang senaryo daw medyo may mga portion na daw sa barangay sa Alegre na daw sa arak sa uma. Dorak na sa bukid abing nga porsyon. Ti mo pa sa mong inulan ko sa pantay-tanggot pambabas ko ulan sa gabi sa kagahon o sa hapon. Ti kung may mga sapa-sapa dira ang mga panghigaron sinada nagahumok ang duta, Iko sa may matabo nga mga pag-landslide, tamo ni way guro mapiaran nga sa babaw may bato to nga naghumok na suporta, isang tangga panglabato yang Ginang, na ilig ko nahulog ining bato nga nag-igo gid sa biktima nga gintunaan sa iya sining kamatayon, Kung sa mga pablo do nag-rock slide, kung may landslide, may mudslide, tinatawag niya rock slide ba ni, katipag ang kahulog ang bato sa ibabaw nga sinetitiway maginipaabot niya si biktima nga may amo ni matabo. So kadelikado, so dapat ining mga kaangay sining mga area bla sa mga kauturan nato nga istar malapit sa mga suba permi ka adto suba nagusati balok naman sa mga bukid-bukid ang suba ti isa man sa mga ginapaliguan, ginapanglaban, ginagawian sa ato si mga kauturan, so may makaangay sila nga mga kuan lang nga mga senaryo ilikawan da nga porsyon nalapi ako makitaan ta may mga daw damo bato si babaw, likawan ta na da kadto ta sa daw mahawan-hawan nga area na kay para hindi delikado bla in kaso gid man ano ta babalaan mo baka subongya sa ulan pa lang daan bangod mga suba dato mga pangpang suba daton sa paya way naglago po sa kahoy, so way na singgahon sinduta may mga tawag na nga soil erosion, kati ko sa muli may magkatiphag, ti ko narak sa dalom karon, ti daw hindi mo mapaktani, magkabinara si Bumo Carla, bumulit sa kwanta ka doondan sila Bumo Carla sa patrol kamin. Yes, Bombadani, singging kordon sa barangay official sa barangay Vista Alegre, ang area kung sa diin ng isang Iloy, nagapanglaba, ini siya Bombadani, isang hinali na lang natupan, ini siya sang dako nga bato, sang Domingo, Bombadani. So, kasunod ini, o kung dungan ini sa nagluntad, o kung sa nasapuan, to bilang lalaki sa area sa Vista Alegre, Abobopons, sa nga natabo ini. So, samtang nagapanglaba, ini nga biktima, Bombopons, sa ginaging kilala kay Janeline
Inies sa bombo bombo danis. So ini siya nadagdagan sa nga dako nga bato ang size siguro bombo danis sa nga bato daw ang isang guma kada kuon upasang sakyan bombo danis ang dako nga labador no ug gani kagin na ano ni ginhatag nga example ni Kagawad Elizarde Benedicto labador nga dako. So gin mention ko man kung ano kadako nga labador no parehas ang kaangay isang guma sa salakyan. So yes sa bombo danis. So kada kugid sang bato nga nagatupa sa isa ka babae nga nagapanglaba. So natupaan ini siya sa likod bombo danis kay tinagaduko-duko ini siya sang hinali na lang nga nadagdag ang bato. So ina nga portion kada bombo danis to ang isang pilas o kung pilas kid. So do naghumok bala ang duta kag amo na ang bato no naghalog kumbaga ang bato bombo danis kag amo nga nagatupa kag isa pa bombo danis nagdigad adlaw nga daan ang ulan-ulan daw wala man nagauntat no kung hapon ang ulan-ulan nagasigi-sige man sa pag tupa ti amo maning rason kung nagahumok ang duta dito sa area bombo danis. So sa may Hacienda Gaston Puro Kabulakan, Barangay Vista Alegre. Vista Alegre ang exact nga area ko sa diin ang babae na tupad sa bato. So bombo danis ti ini dead on arrival no sa impormasyon nga nakuha ni Kagawad Elizarde Benedicto, dead on arrival sa gidala na sa ospital ang biktima. So mo pa nang ila sini nga ibalong kung ano pa gid ang pwede nila mahatag sa pamilya sa maabot nga Biyernes ang bombo danis kag si punong barangay sa Barangay Vista Alegre. So nakigangot gid ini sa tag-iya na mismo sang bombo danis sa Hacienda no sa Hacienda Gaston. So makigangot pa ini siya istoryahan na pa ini sila kag gusto nilang ipakita sa tag-iya gid ang sitwasyon ko ng area sang suba bombo danis kay ti suba na kag madamo na gid sa mga residente nga panglaba kung nagapaligo dira sa ina nga suba bombo danis. So bombo danis pamatian nato ng pahayagi kang Kagawad Elizarde Benedicto sang Barangay Vista Alegre. Ang natabo sila yan, ma'am, kay nagapanglabam na sa kadungan ginabisang aksidente na sa na kutkutan ka man nga patay bala di sa Vista Alegre. Kaya ang nagapanglaban na siya sa suba, ma'am. Nagkwento na, ma'am, nagapanglaban sila sa suba. Damo man sila dahil sa suba. Hindi na nga daw ang natabo sila ma'am kay daw ang suba daw taas bala compare sa sa duta sa babaw. Natabo bala ma'am daw daligdigon ang duta kaya mo na natabo ang may bato na isa nga nagakwanda sa kilid ng suba. Siguro sa dalayon bala ma'am nga ulan. Nagamat-amat ab ang kilid sang suba tapos ina nga bato tayo ningid nga inadlaw, may nagapanglabato sa dalom, muna siya ma'am, nag-us-us na ang bato, nahigo to ma'am sa dalom. So balik ka daw. Bombo Carla, portion lang tawa, kaya rin yung center tas piyak. Yes, bombo danis. So mo nila na no, bombo danis pag-diskusyon pa ni nila ang bulig ay gihatag sa pamilya sa babae nga natupan sang bato bombo danis. Bombo danis sa mo nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent for all the one sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat kaya Bombo Carla, may defensor. Standby na kamo sa inyong center sa atong Bombo Network News. Makaligid naman pala importante nga mga pahanumdum. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain kag mineral sa tambo. Ang ideal man sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Martes, ikadalawa sa buwan ng Agosto taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita,
Itong lamay para sa pumanaw na si dating Pangulong Fidel Ramos nagsimula na ngayong araw pero para muna sa pamilya nito. Ang permanenteng visa naman ng birth, death at marriage certificates isa ng ganap na batas. Yung pong nadapuan ng unang 2 kaso ng COVID-19 Omicron sa variant itong BA 2.75 gumaling na raw ayon po sa Department of Health. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte naman planong humiling ng temporary restraining order laban sa investigasyon ng International Criminal Court. Ang sesyon naman ng mga senador ngayong araw na sentro sa pagdiriwang sa pagiging ganap na batas ng panukalang doblehin daw ang pensyon ng mamahirap na senior citizens. Nasa mahigit 80 mga kaso naman ng dengue na itala na ngayong taon sa Pilipinas ayon sa Department of Health. Commission on Higher Education naman nakahanda ng magsumite ng kanilang proposal kaugnay pa rin sa revision ng ROTC at NSTP. Si Basilan Representative Muhib Hataman naman nananawagan sa mga otoridad na alamin ang punot dulo sa hidwaan sa pagitan ng pamilya Furigay at Yumol sa Lamitan, Basilan. Sinabing nababahala sa paglaganap ng kultura ng karahasan. At sa tinpong international news, ilang Chinese warplanes na mataan malapit sa Taiwan kasabay ng inaasahang pagdating ngayong Martes ni US House Speaker Nancy Pelosi doon po sa Taiwan. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Nagsimula na umano itong lamay nitong araw para sa pumanaw na si dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Gayunman nilinaw sa Bombo Radio ni dating Agrarian Reform Secretary Hernani Braganza na inuna munang makilamay sa labi ni FBR ang malalapit na kamag-anak upang mabigyan ng privacy ang okasyon. Ginawa ng dating kalihim ang paglilinaw dahil hanggang sa ngayon ay hinihintay pa ang marami kung anong magiging detalye sa lamay at libing ng dating presidente. Si Ramos ay uncle po ni Braganza dahil ang ina niya ay second cousin ng dating chief executive. Kaugnay nito, humingi ng dispensa si Braganza doon sa mga nag-aabang sa retalye po dahil kailangang ayusin pa ito bunsod ng umiiral na health protocols lalo na at muli na namang tumaas ang bilang ng COVID-19 cases sa bansa at ito po ay meron pang ibang sakit na lumalabas sa ngayon. Gayunman kung hindi raw ito maisa sa publiko ay ngayong araw ang detalye, abangan na lamang daw sa mga susunod na araw. Paliwanag pa nito, nag-iingat lamang ang pamilya para ito'y sa kaayusan ng mga bibisita at magbibigay pugay sa labi ng dating Pangulo. Una na ring naging usap-usapan na baka sa libingan ng mga bayani ihimlay ang labi ni FBR, lalo na't hindi lamang ito naging chief executive, kundi naging isang sundalo, war hero at humawak ng maraming posisyon sa pamahalaan. Pero ang kanyang pumanaw noon na anak na si Josephine Jo Ramos Sarmiento ay sa Martino at kapatid ni FBR na si dating Senadora Leticia Ramos Shahani ay inihatid sa huling hantungan sa Manila Memorial Park sa Parañaque City. Samantala sa karagdagan pang balita, ganap ng batas ang panukalan nagsusulong ng permanent na validity ng birth, death at marriage certificates. Sa isang dokumento na may petsang August 1 mula sa Office of the President, ibinahagi ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. na siya ring sponsor ng Republic Act No. 11909 o ang Permanent Validity of the Certificates of Live Birth, Death at Marriage Act na nagpatibay o pinagtibay yan noong August 1. Sinabi ng senador na ang pagkakapasa nito bilang batas ay panalo ng bawat Pilipino na hindi na kailangang gumastos pa ng paulit-ulit sa mga certificates dahil permanente na ang bisa ng mga ito. Sa iba pang mga balita, pareho na raw na nakarecover sa virus itong 2 pasyenteng tinamaan po ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 Omicron BA.2.75 subvariant. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ito ang 2 unang kaso ng naturang subvariant dito sa bansa. Anya ang isa sa mga tinamaan ay partially vaccinated
habang isa naman ay hindi pa raw nababakunahan. Sa ngayon patuloy pa rin umanong bine-verify ang exposure ng mga ito sa naturang virus, maging yung kanilang travel histories at health status. Ang BA.2.75 ay unang nag-emerge sa India noong Mayo at mayroon po itong kumalat sa ibang bansa kagaya ng United States, ang Britanya, Australia at sa Netherlands. Sinabi naman ng European Center for Disease Prevention and Control ng naturang variant sa ngayon ay variant under monitoring. Samantala nadagdagan pa itong bilang ng mga pasyenteng nagpositibo naman sa COVID-19 Omicron BA.5 subvariant. Base po sa pinahuling data ng Department of Health, sa ngayon ay mayroong dagdag itong naturang subvariant na 1,055. Nasa 883 naman dito yung nakarecover na at ang iba ay patuloy na nagpapagaling. Sa lahat ng rehiyon, itong Regions 9 at 10 na lamang po yung walang kaso ng COVID-19 BA.5 variant. Dahil sa bagong kaso sa ngayon, nasa 3,012 na po yung kabuang bilang ng naturang subvariant. Una nang sinabi po ni infectious disease expert Dr. Rontgen Solante na ang naturang variant ay posibleng mas nakakahawa raw, kaya ito ang kanilang binabantayan. At narito pang tinig ni infectious disease expert Dr. Rontgen Solante. Mataas ang household transmission ditong BA. In fact, isa yan sa mga pinaka highly transmissible variant of concern because of its ability to bind the ACE2 receptor ng katawan natin, no? And that's why in most of the cases ngayon nakikita natin hawa-hawaan sa pamilya. And we have experienced that already with the BA2 and even with the Delta before, no? Kaya ibalik natin yung awareness natin sa bahay na regardless ano ang vaccination status natin, kailangan mag-face mask ka, and then at the same time, yung mga vulnerable population kagaya ng mga matatanda at mga comorbidities, they should also wear their face mask and less interaction sa bahay. And then have a very good ventilation sa bahay at the same time. And more importantly, kung hindi pa nakatanggap ng second booster doon sa mga may comorbidities or mga immunocompromised, kailangan nating i-emphasize na magpa-second booster, and then doon sa general population yung first booster. Mataas ang household. Yan po si infectious disease expert Dr. Rontgen Solante. Samantala, hindi na kailangan pang iutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapabilis sa proseso o pagdinig sa mga kaso sa bansa. Pahayag ito ni Press Secretary Trexie Cruz Angeles nang tanungin kung ipinag-utos ba ng Pangulo sa Department of Justice na madaliin ang pagdinig sa mga kasong mayroong kinalaman sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Kasunod na rin ito ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi na muling aanib pa ang Pilipinas sa Rome Statute na siyang nagtatag ng International Criminal Court. Ayon sa kalihim, bahagi naman talaga ng proseso ng justice system ng bansa ang mabilis na paglilitis lalo na sa mga kasong kriminal. Nang tanungin naman ang kalihim kaugnay sa posibleng political impact ng hindi na muling pagsalipa ng Pilipinas, ayon kay Secretary Angeles, isyu na ito ng soberanya. Muli namang binigyang diin ng kalihim na gumugulong na ang sariling investigasyon ng Pilipinas kaugnay sa kasong mayroong kinalaman sa war on drugs ng nagdaang administrasyon. Samantala po sa iba pang mga balita nga ay plano ng kampo nga ni Pangulong Rodrigo Duterte na humiling ng temporary restraining order dito pa rin para mapagilan po yung pag-aresto sakaling ipagpatuloy ang investigasyon ng International Criminal Court sa war on drugs campaign ng kanyang administrasyon. Itong pagsisiwalat ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Ayon din kay Roque, nakipagkita si dating Pangulong Duterte sa dating miyembro ng kanyang gabinete Lunes po ng gabi para talakayin po yung hinggil sa investigasyon ng ICC at ang kanyang plano sa pagharap sa ibinabatong alegasyon sa kanya gaya na lamang po ng crimes against humanity. Kabilang sa mga dumalo sa naturang pagpupulong ay sina dating Executive Secretary Salvador Medialdea, itong si dating Justice Secretary na ngayon ay Solicitor General Menardo Guevara at iba pang kinatawan po ng Department of Justice.
Paliwanag po ni Roque na sa pamamagitan na daw ng TRO o itong Temporary Restraining Order, mapipigilan ang mga law enforcement officers sa bansa na magsilbi ng warrant of arrest laban sa dating Pangulo sakaling ito ay i-issue ng ICC. Ang ni Roque na igigiita ni Duterte na walang basehan itong foreign institutions na makialam sa mga issue ng isang sovereign country dahil meron namang sariling hukuman ang bansa para imbestigahan ang naturang mga kaso. Nanindigan po si Roque na handa at payag ang dating Pangulo na harapin ang mga kasong ito dahil wala namang immunity bilang punong ehekutibo kung ang mga kaso na ito ay lilitisin sa hukuman dito sa bansa. Una rito, inanunsyo po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na wala itong intensyon na makibahagi sa investigasyon ng International Criminal Court. Sa iba pang mga balita, itong DepEd mayroong iniulat na sa Malacanang na bilang po ng mga papasok sa face-to-face classes at yung mga paaralang nagdaragdag ng non-teaching staff para mabawasan daw itong workload ng mga guro. At nasa Malacanang, si Bombo Dennis Hamito. Good news ito, Bombo Gerald, Bombo Ever, sapagkat magdaragdag ng mga karagdagang tauhan ang Department of Education. Doon sa mga paaralan ng mga teacher ay grabe ang workload. Babawasan naman ng Department of Education ang administrative work ng mga guro bilang tugon na rin doon sa karaingan ng mga ito na kulang pa sila sa pahinga, magbabalik na naman sa klase. Sa press briefing, itinanong ng Bombo Radio ang tungkol sa kalagayan ng mga guro at sinagot naman ng DepEd spokesperson na si Michael Poa na batid ng ahensya ang overwork na kondisyon ng mga guro. Bagamat naunawaan naman daw ng kanilang panig ang pagod ng mga ito, kinakailangan na matuloy pa rin ang pasok ng mga mag-aaral pagsapit ng mga susunod na araw batay nga doon sa programang nakalaan ng Department of Education. Ayon pa kay POA, iniutos na ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang pagkuha ng mga additional na tauhan, partikular na yung sa non-teaching personnel para gumawa ng administrative works. Sa ganitong paraan niya ay makakapag-focus yung mga guro sa kanilang pagtuturo at kaugnay nito, binabanggit ni POA na magkakaroon din ng reskills at upskilling ng mga programa ng DepEd para na rin yan sa pagpapaganda pa at pagtataas ng kalidad ng pagtuturo sa Pilipinas. Kaugnay niyan, narito pang bahagi ng naging pahayag ni DepEd spokesman Michael Poa. Make sure na ma-clear out po natin mga to para makapagbalik eskwela po tayo sa August 22. Sir, Dennis Hamito from Bombo Radio. Good afternoon po, sir. Director, na-check din po ba natin yung mga teachers natin doon sa kanilang preparation? Kasi na-check yung mga schools, na-check yung mga estudyante. How about yung mga teachers, lalo na yung nagsasabi na kulang sila sa pahinga? I'm sure sa regional office level po, ina-assess lahat po yan. No? Pero para po ma-address yung question nyo on sa mga teachers na nagsasabing kulang pa sa pahinga, we really understand that. No? I'm sure pagod sila, lalo na the past 2 years kasi nag-iba yung mode of delivery natin, no, ng ating mga lessons. But what we're trying to do naman sa Department of Education para po, kasi kailangan talaga nating ituloy ang pasukan, no, is to remove, feeling kasi po namin overworked ang mga teachers natin. Hindi lang dahil sa teaching. Yung teaching, kayang-kaya po talaga nila yan. It's more of the admin tasks na na-overwork sila, kaya sila pagod na pagod. So we're looking at reducing, utos na po ni Vice President and Secretary Sara Duterte yan, reducing or eliminating totally yung admin tasks nila. Tapos sa paghahanda naman po nila, we will be rolling out reskilling and upskilling training programs ko para sa kanila. Nang sa ganun, handa sila to teach, no, to go back to teaching. Sa ngayon kasi talagang I think they're really overwhelmed with all the administrative tasks that they have. Paliwanag nitong si Ginoong Michael Poa, ang tagapagsalita ng Department of Education. At dito sa figure na inilabas sa pamamagitan ng kanilang tanggapan at inihati dito sa Palasyo Malacanang, nasa 13 million mahigit ang enrolled na. Ibig sabihin nakapagpatala na doon sa iba't ibang paaralan sa ating bansa. At posibleng madagdagan pa yan sa mga susunod na araw dahil may mga humahabol. May mga lugar kasi, Bombo Gerald, Bombo Ever, na hindi makaparticipate o hindi makapagpatala yung mga
estudyante o yung mga magulang ng mga estudyante dahil nga tinamaan sila ng kalamidad. May iba ay binabaha yung lugar. Yung ilan naman ay nandito sa Northern Luzon at tuloy-tuloy pa rin ang naranasang epekto ng 7.0 magnitude na lindol. May mga aftershocks pa. So yan yung ilan sa mga kinukonsidera. So maaaring magkaroon pa ng mga dagdag na mga estudyanteng magpapatala sa mga darating na araw, Bombo Gerald. Bombo Dennis, meron mang issue ng kakulangan sa mga guro kaya nag-overwork itong mga guro dito sa ating bansa, Bombo Dennis? Actually, yung sa bilang ng mga guro, ito sabi ni Ginoong Powa, ito'y sapat. Pero yung admin matters kasi na kanilang ginagampanan pa rin na dapat ay ginagampanan na ng ibang tauhan ng DepEd, yun yung kumbaga natatabunan halos yung ibang trabaho ng mga teachers natin. Sa halip na gumawa na sila ng kanilang mga lesson plan, ng ibang mga gawain bilang guro, pero kinakailangan pa nilang i-monitor yung kanilang mga departamento, English Department, MAPE Department, at isusumit yan sa Division Office at may panibagong mga aktibidad pa na kinakailangan din yung mga regular na submission ng mga reports at mga kahalintulad nito, yung pagsusumiti at sa monitoring na rin doon sa kanilang mga estudyante, mga dating estudyante, yung kumbaga ginagawa ng mga study, yung mga previous at yung kasalukuyan. So nakakadagdag pa ito sa burden para dito sa mga teachers natin. Kaya ang paano ka lang ay tanggalin yung ilang admin matters sa trabaho ng mga guro at mag-focus sila doon sa kanilang pagtuturo na talaga namang kapaki-pakinabang kung ganap na maisa sa katuparan ito, Bombo Gerald. Dahil may pagkakataon yung mga guro na pataasin yung kanilang iba pang kaalaman na related doon sa kanilang trabaho at may tatawid yan sa mga estudyante sa halip na sila ay magbilang ng mga sirang upuan, magbilang ng mga may problema ng bisagra ng pintuan sa mga eskwelahan, etc. etc. O yun, ay magagamit nila sa mas kapaki-pakinabang yung kanilang oras at yan ay doon sa pagtuturo at pag-aaral pa ng ibang bagay na maaari nilang maitawid sa kanilang mga estudyante. Lastly, itong nag-enroll, Bombo Dennis, yung bilang ngayon, yung numero na yan ay mistulang maliit pa yan kumpara doon sa mga noong pre-pandemic, Bombo Dennis, at patuloy pa rin naman yata itong isinasagawang enrollment, Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald, yung nasa 13.15 million na bilang ng mga estudyante, medyo maliit pa yan. Pero ang kinakailangan kasi ay maging bukas itong mga tanggapan ng DepEd dahil may mga ibang konsiderasyon. Siyempre, under pandemic pa rin tayo. So, hindi kapareho ng turnout talaga ng pre-pandemic level yung pasok ng mga estudyante. Tapos may mga lugar pa na apektado ng mga kalamidad. May mga binabaha doon sa southern portion ng ating bansa, habang dito naman sa northern portion, lindol naman yung tumama. So, mahirap naman na ipagpilitan, maglagay ka ng deadline, bago mag-22 ng Agosto, dapat enrolled na lahat. Ay, hindi obra dahil baka yung 22 na yun, may mga aftershocks pa rin yun, Bombo Gerald. At yung mga istruktura na ginagamit sa mga paaralan, ay baka hindi pa pwedeng i-occupy para dito sa pagtuturo at pag-aaral ng mga estudyante. So gagawa muna sila ng makeshift na mga learning venue pero tinitiyak na hindi maulanan yung mga bata, hindi masasakripisyo at hindi maisasantabi yung physical distancing at iba pang mga health protocols na kinakailangan pa rin i-observe dahil tayo ay meron pa rin mga kaso ng COVID-19. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, nilinaw naman ng Department of Health na hindi pa kailangan sa ngayon na isara itong mga borders ng ating bansa sa gitna pa rin ng banta ng monkeypox virus. Ayon po kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, irrational pa sa ngayon ang pagsasara ng borders ng bansa kung kaya't hindi rin babaguhin itong mga restrictions o protocols na ipatutupad sa mga borders. Paliwanag pa ni Vergere na idineklara ng World Health Organization o WHO na ang banta ng naturang virus ay nasa low to moderate risk at hindi din anya kailangan na maghigpit ng borders. Saad pa ng Department of Health official na wala ring rekomendasyon mula sa eksperto sa bansa sa naturang usapin. Umapela naman ang Department of Health sa publiko na sa halip na mangamba ay
manatiling maging vigilant at ugaliin na may sumusunod po dito sa safety measures para maiwasang mahawa sa sakit gaya na lamang po ng proper hygiene, partikular itong paghuhugas ng kamay. Sa iba pang balita, unti-unti nang nadaraanan ang mga kalsada at tulay na napinsala ng malakas na lindol sa Northern Luzon noong isang linggo. Sa pinakahuling ulat mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, isang kalsada na lamang mula sa Cordillera Administrative Region ang nananatiling unpassable sa mga oras na ito. Habang lahat naman ng mga tulay mula sa Region 1 at 2 maging sa Cordillera Administrative Region ay maaari ng daanan ng mga motorista. Samantala sa ngayon ay maaari na ring madaanan ang 10 kalsada at 4 na tulay mula yan sa Region 1, 3 naman na kalsada mula sa Region 2 at 150 na kalsada at 7 tulay mula sa Cordillera. Na nitong mga nakalipas na araw ay possible dahil sa mga nagbaguho. Sa ngayon, tuloy-tuloy naman ang clearing operation ng isang kalsada sa Cordillera para ito ay madaanan na sa lalong madaling panahon. Samantala, naitala raw itong 4 na volcanic tremors naman sa Taal Volcano na nagtagal ng 2 hanggang 7 minutos sa nakalipas na 24 hours. Pero agad namang nilinaw ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS Director Renato Solidum Jr. na wala itong kinalaman po sa magnitude 7 na lindol na tumama sa Northern Luzon noong nakaraang linggo. Dahil dito nananatili pa rin naman ang alert level 1 itong low level unrest sa naturang bulkan. Sa ilalim po ng alert level 1, maranasan pa rin ang biglaang steam driven o itong phreatic explosion, itong volcanic earthquakes, minor ashfall at expulsion ng volcanic gas. Posible itong maging banta sa area sa Taal na nasa permanent danger zone. Dahil dito inabisuhan pa rin naman ni Solidum ang publiko po na huwag pumasok dito sa danger zone, lalo sa mga vicinities ng mga ito pong main crater. Ipinagbabawal pa rin ang pagpunta sa daang Castilla Fissure at ang occupancy at itong pagbabangka doon po sa ang pagpapalipad ng mga sasakyang panghipapawid malapit sa bulkan dahil itong airborne ash at ballistic fragments mula sa pagsabog ng bulkan ay pwede raw itong delikado ito sa mga aircraft. Samantala, saan kaya sumentro itong sesyon sa Senado ngayong araw? At nandoon si Bombo Raymond Tirasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, ngayong ikalimang regular session day dito sa Senado ay nagkaroon ng nasentro yung pag-uusap at pagbibigay puri, pagpapasalamat ang mga senador kaugnay sa pagiging ganap ng batas ang pagpapadoble sa pensyon ng mga mahihirap na senior citizen. Halos lahat kasi sila, Bombo Gerald, ay may kanya-kanyang claim na sila ay principal sponsor, yung iba ay principal authors, at yung iba ay basta lahat sila ay co-author, co-sponsor, lahat sila na may claim sa naturang batas. Bagamat ito ay hindi ginalaw, hindi pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ay nag-lapse into law today. So hindi niya pinirmahan, pero sang-ayon sa ating saligang batas, kapag ang naturang panukalang enrolled bill ay nag-lapse na in 30 days upon receipt, ay otomatiko na ito na maging ganap na batas unless na-i-veto ng Pangulo. Sa kabila nito ay ito at sinasabi nga nitong si birthday boy na si Senate Majority Leader itong si Senator Joel Villanueva na misto lang ito ay birthday gift sa kanya ng Panginoon dahil mantakin mo at naging batas na yung isa sa mga batas na kanyang sinuportahan at inisponsor sa 18th Congress. At sinabi ni Senator Villanueva na ang Republic Act number 11916 or 16 o yung ANAC, increasing the social pension of indigent senior citizen, ay magdodoble na mula sa kasalukuyang 500 pesos
ay magiging 1,000 piso na kada buwan ang monthly social pension ng mga lolo at lola na mahihirap. At ito raw ay tunay na pamana ng 18th Congress. At ito yung pinakamagandang regalo ng kasalukuyang administrasyon sa lahat ng ating mga nakakatanda, lalo na yung mga humigit kumulang na 4 na milyong mga Pilipinong edad 60 pataas at wala nang ibang inaasahan kundi ang kanilang buwanang pensyon. Narito ang bahagi ng mensahe ni Senator Joel Villanueva. Praise God, to God be the glory. We thank the President and the entire team ng Pangulo para lagdaan at payagan itong batas na ito na pumasa at mabigyan ng 100% increase ang ating mga indigent senior citizens. So, ang makikinabang po dito ay mahigit 4 na milyon na ating mga lolo, lola, mga indigent senior citizens. Nakakatabaho ng puso. It's such a great blessing na it fell on my very special day, my birthday. And if you recall, when we were deliberating on this measure, that was the time when I got infected with COVID when I was conducting the hearings here in the Senate. Kaya sabi ko nga ako kanina, parang sulit yung pagkaka-COVID natin at ngayon masayang-masaya ako dahil hindi lang ito regalo para sa akin, kundi it's definitely far bigger than that. Regalo ito sa ating mga senior citizens, malaking balita, magandang balita, masayang balita para sa kanila. Bombo Gerald, wag mo nang umasa yung ating mga mahihirap na lolo at lola dahil ang target supposedly ay ngayong Agosto o Setyembre ngayong taon sisimulan ang pamamahagi ng 1,000 pesos na monthly pension, pero wala pa raw cash, bagkus ay hahanapan pa ng pondo at ito ay nakadepende sa ipapanukalang pambansang budget ng Marcos administration. Samantala, sa ibang dako naman ng mga balita dito sa Senado ay ito, labis naman na ikinatuwa nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa yung desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na wag nang bumalik sa International Criminal Court o ICC. Sabi niya bilang isa sa dalawang principal accused doon sa ICC kaugnay sa di umano ay pagpatay o kaya ay yung maramihang pagpatay sa mga sangkot sa illegal na droga, ay siya natutuwa at nagpapasalamat at muli niyang iginiit na walang jurisdiksyon, walang karapatan ang sinumang nasa labas ng bansa na makialam sa ating internal affairs, lalo na buhay ang ating justice system. Nato naman ang bahagi ng pahayag ni Senador Bato de la Rosa. But then again, I'm just wondering why are they insisting? In fact, we keep on insisting also that they don't have jurisdiction over us anymore because we are no longer a member of ICC. Are we committing a crime against humanity? Is there genocide happening in the Philippines? Are we committing a serious crime of aggression against any other state? I don't think so. Merong nangyayaring ganun. Bakit sila insisting? Bakit sila masyadong interesado? When in fact, the Filipino people doesn't want. Kahit na mag-survey ka. Wala. Siguro ang interesado yung galit na galit lang kay President Duterte. That is why, kaya sabi ko nga, if you really want justice, tulungan natin yung mga complainant na para tumakbo yung kaso nila. File sila dito sa ating korte. And I am sure, basta we will just take its case one by one, individually, huwag nating ilamp all together at gawing crimes against humanity dahil that's unfair. That's unfair. Ang bahagi ng pahayag ni Senador Ronald Bato de la Rosa at kanya ring iginiit na bagamat hindi siya abogado ay dapat ang umintindi mismo sa probisyon ng The Hague Agreement o yung mismong pinagbabatayang batas ay yung mga prosecutor mismo dahil mayroong probisyon doon kaugnay daw sa complementarity. So ibig sabihin, kung hindi na miyembro ang isang estado o isang bansa, ay wala ng jurisdiction dito
ang ICC. Kaya dapat daw ay wag na lamang makialam sa ating kumbaga justice system dahil buhay na buhay yung mga korte at dapat ay dito sila litisin kung mayroong mang dapat pananagutan sa anti-drug war ng nakaraang Duterte administration, Bombo Gerald. Saka sinasabi naman ng Department of Justice na gumagana pa rin yung mga korte dito sa bansa, kaya dapat ay huwag mo nang makialam itong ICC dahil gumugulong naman yung kaso ng mga yan, Bombo Raymond. O tama ka dyan, Bombo Gerald, dahil common sense din sinasabi ni Senator Bato de la Rosa na wala namang genocide o kaya yung talagang pagpurga o yung kumbaga pagpatay ng maramihan sa isang lahi o sa isang kumbaga tribo. Wala namang ganoon. May mga insidente na mga patayan pero ito naman daw ay in the pursuit of operation laban sa illegal droga. Pero kanyang inaamin naman na mayroong mga paglabag din. Pero ito ay walang kaugnayan at hindi dapat ito kumbaga sasakupin o saklawin ng International Criminal Court at hayaan yung ating mga local courts na humawak rito, Bombo Geraldo. Last question na lang, dahil maraming nagtatanong dito sa pensyon ng mga senior citizens, sa mga mahirap, may criteria daw ba kung paano alamin na isang mahirap, paano i-categorize na isang mahirap yung isang senior citizen, Bombo Raymond? Well, ang kagandahan dito, Bombo Gerald, ay hindi na DSWD ang mga ngasiwa o tutukoy dahil merong bagong nilikha na Commission on Senior Citizens. So ito na, ang komisyon na ito ang kumbaga ay sasala, mag-enlist ng mga kwalipikadong mga lolo at lola. At for now ay nasa mahigit 4 million yung qualified. Pero kailangan damang linisin daw dahil meron ng mga patay na pero may tumatanggap. At meron namang yung mga karapat-dapat at hindi pa napapalista. So yun yung magiging pagkakaabalahan ng komisyon ng mga lolo at lola sa loob ng isang buwan o 2 buwan habang hinihintay yung IRR o yung Implementing Rules and Regulations ng bagong batas, Bombo Geraldo. Okay, so baka natin to, magandang balita yan, lalong-lalo sa ating mga lolo at lola, Bombo Raymond. Tama ka dyan, lalo sa mga lalawigan, malaking bagay na yung 1,000. Mabubuhay na yan sa isang kumbaga isang buwan, Bombo Gerald. Dalabat kung masipag naman na dumiskarte sa mga tanim na gulay ng kapitbahay. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinaze nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala po sa iba pang mga balita, posible raw na hindi kayanin naman ng mga maliliit na negosyante itong panukalang batas na nagmamandato sa mga kumpanya na magbigay ng 14th month pay. Ayon sa Employers Confederation of the Philippines o ECOP, malaki raw na pasanin para sa mga maliliit na negosyante ang naturang panukala, lalo na't nagre-recover pa lamang ang mga ito sa pandemic. Sinabi naman ni ECOP Vice President George Barcelona, sa ngayon daw kasi ay hindi pa fully recovered itong mga kumpanyang ito sa kanilang pagkalugi noong tumama itong COVID-19 pandemic noong 2020. Kaya naman, sinabi po ni Barcelona, presidente rin po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry na mahihirapan ang mga businesses na sumunod dito. Sa iba pang balita, pumalo na sa 263 million pesos ang halaga ng pinsala at nawala sa agri-infrastructure dahil yan sa nagdaang magnitude 7 na lindol na tumama sa Northern Luzon ayon sa Department of Agriculture. Naitala mga pinsalang ito sa naturang sektor sa mga irrigation system, farm-to-market roads at farm structure sa may Cordillera Administrative Region at Ilocos Region. Iniulot din ng Department of Agriculture na walang mga pananim ang napinsala sa kasalukuyan. Base rin sa datos ng kagawaran, nakapagtala ang Regional Field Office nito sa Cordillera ng bahagyang pinsala sa 39 na irigasyon, 5 farm-to-market roads, kung kaya't hindi ito operational sa ngayon. Bunsod na rin sa pagguho at bitak sa mga konkretong istruktura na kailangan pa ng clearing at repair para maibalik ito sa operational status. Bate naman sa naging assessment ng National Irrigation Administration
Administration o NIA, mayroong 2 National Irrigation System at 24 na Communal Irrigation System sa Cordillera, habang nasa 4 naman na National Irrigation System at 24 na mga City Irrigation System ang napinsala sa Region 1. Wala namang naobserbahang sira mula yan sa Pantabangan at Magat Dam base na rin sa initial assessment. Samantala, wala ding napaulat na irregularidad o pagbabago sa mga presyo ng mga agricultural commodities, lalo na yan sa mga produktong gulay. Inihayag din ng kagawaran na magbibigay sila ng assistance para sa mga apektadong magsasaka at mangingisda, kabilang na dito ang pamamahagi ng nasa mahigit 120,000 na bags ng rice seeds, mahigit 20,000 na bags ng corn seeds at assorted na vegetable seeds sa Cordillera, Region 1, Region 2 at sa Region 3, maging ang Survival and Recovery Program at 100 million pesos na Quick Response Fund para sa rehabilitation ng mga apektadong lugar at iba pa. Samantala, pumalo naman daw sa 29.6 million pesos itong danyos sa mga health facilities ng Department of Health or DOH sa Cordillera Administrative Region. Sinabi po ni DOH Car Director Rio Magpantay na humiling po sila ng kanilang central office or humiling sila sa kanilang central office na maglabas ng Quick Response Fund. Kailangan kasi anyang makumpuni ang mga nasirang pasilidad para matugunan ang pangangailangan itong pangkalusugan ng bawat residente doon. Paliwanag niya sa ngayon naka-rotation basis ang kanilang medical response team na magbibigay ng atensyong medikal. Pinapagtuunan umano nila ng pansin ang mga bata, matatanda at mga kabataan. Samantala, iniulat naman ng Office of the Civil Defense Cordillera na mahigit na po sa 60 million pesos itong tulong na naiabot sa Cordillera, kasama na itong galing po sa DSWD. Sa ngayon, sinabi ng OCD na kung may mga magdodonate ng construction materials ang kailangan ng mga residenteng nasira po, at yan po yung kailangan dito pa rin sa mga bahay sa Cordillera. Nakapagtala na ang Department of Health ng kabuang 82,597 na kaso ng dengue dito sa ating bansa. Ito ay mas mataas naman ng 106% kumpara sa naitalang kaso ng dengue noong nakalipas na taon. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, karamihan sa mga kaso ay naitala mula sa Central Luzon, Central Visayas at maging dito sa Metro Manila. Sa Central Visayas, umaabot sa 13,449 ang dinapuan na ng dengue. Sa Central Visayas naman, mayroong 8,905 ang kaso. Nasa mahigit 6,000 naman sa Metro Manila. Iniulat din ni Vergere na nakapagtala ng 20,000 mahigit na dengue pa nitong June 19 hanggang July 16. Karamihan sa mga kaso ng dengue na naitala sa nasabing period ay sa Central Luzon na mayroong 4,629 cases, sa Cagayan Valley at gayon din sa Metro Manila. Ayon kay Vergere, sa loob ng 4 na linggo, nasa 10 mula sa 17 mga rehiyon sa bansa ang lumagpas na sa endemic threshold, kung saan napanatili ang increasing trend si Cagayan Valley, Mimaropa at Cordillera Administrative Region. Sa kabuuan, mayroon ng 319 na pasyente na dinapuan ng dengue ang nasawi sa buong bansa. Ang Commission on Higher Education nakahanda na raw na magsumite ng kanilang proposal naman dito sa revision ng ROTC at NSTP. At ma-report si Bombo Jane Buna. Handa na si Commission on Higher Education Chairman Prospero De Vera III na isubmit ang kanyang proposal kaugnay sa revision ng Reserve Officers Training Corps at National Training Service Program kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa Kongreso. Suportado ng kagawaran ang plano ni Pangulong Marcos Jr. na i-require ang ROTC para sa mga senior high students. Ayon pa kay De Vera, matagal na nilang pinag-aaralan ito. Anya, 4 na taon na nakalipas, mayroon na silang plano o nakahanda na sila kung ano ang mga revision na mangyayari sa NSTP pag nagkaroon ng ROTC sa senior high. Kung kinakailangan ng ROTC para sa mga senior high student, ang kasalukuyang optional na 2 taong pagsasanay sa antas ng university ay gagawing advanced ROTC program.
Sa programang ito, ang mga estudyante ay maaaring makakuha ng mga diploma at certificate at maaari rin silang maging mga opisyal na maaring ma-recruit sa Armed Forces of the Philippines o kaya sa Reserve Corps. Dahil matagal na namin pinag-aaralan ito. In fact, 4 years ago, meron na kaming plano o meron na nakahanda na kung ano ang revision na mangyayari sa NSTP pagka nagkaroon na ng ROTC sa senior high. Kasi pagka nagkaroon ng senior high na ROTC, maamyendahan ng NSTP law. Dahil yung laman nung optional na 2 years ROTC sa university level ay makukonvert na ito into a advanced ROTC program. Kasi yung basic niya ay mapupunta na sa senior high. No? So, ang mangyayari dito ay yung advanced ROTC as an option sa NSTP will already produce possible officers that can be recruited into the armed forces or to the reserve corps. No? Sinabi ni De Vera na inayos na ng CHED ang panukala nito, kasama na ang proposed syllabus para sa diploma program. Ang programa ay magiging heavily skills-based, particular na sa disaster management. Sinabi ni De Vera na nakipag-ugnayan na ito sa mga university at colleges, gayon din sa kanilang local government units sa pagsasanay ng mga mag-aaral sa usapin ng disaster response. And meron din kaming handa na proposal, anytime pwede na namin ibigay sa Pangulo o sa Kongreso na yung 2-year program sa ROTC sa university level ay makukonvert into a certificate or diploma program. So pwede sila magkaroon ng diploma in military sciences or certificate in military sciences or diploma in disaster management. Naayos na po namin yung syllabus na lalamanin nitong diploma program na ito. So yung ating mga papasok doon sa option ng ROTC sa NSTP ay magkakaroon ng additional diploma ng kanilang kahusayan na nakuha. No? Pero mag-iiba yung laman ng NSTP pag natuloy yung ROTC sa senior high at kami handa na magsumite sa Kongreso at sa Presidente ano yung mga pagbabagong kailangan. Dahil 4 years ago, sinimulan na namin i-evaluate ito. Pati yung NSTP Implementing Rules and Regulations ay na-revise na namin kasama ang DND at kasama ng TESDA. Yung revised IRR ng NSTP ay na-issue na ng 1 taon. So, handang-handa na ang CHED at ang mga pamantasan na kung matutuloy yung mandatory ROTC sa senior high in terms of kung paano mababago ang NSTP program naman sa higher education. Idinagdag pa ni De Vera na binago na rin ng komisyon ang mga implementing rules and regulations para sa NSTP Law, Republic Act No. 9163 na naghahanda sa CHED na magpatibay kung kinakailangan muli ng mandatory ROTC. Si Marcos sa kanyang unang State of the Nation address ay nanawagan sa Kongreso na magpasa ng batas na nag-uutos sa ROTC program para sa mga senior high school student. Mula rito sa Makati City, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Sa iba namang balita, ibinasura ng Sandigan Bayan ang motion to quash ng Bureau of Immigration Officers kaugnay ng mga kinakaharap na graft charges na inihain laban sa mga ito na may kaugnayan sa pastillas scam. Sa resolusyon, nakalagay ditong nabasura ang naturang motion dahil sa kakulangan ng merito. Ang motion to quash ay inihain ni na Aurelio Lucero III, George Between at Salahuddin Hadhiron na mayroong ranggong Immigration Officer 3. Sinampahan ng mga government prosecutors ang BI officers at 39 na iba pang mga personalidad ng GRAF. Ang mga BI employees daw ay nagsabwatan kasama si Leah Wu ng Empire International Travel and Tours. Ito ay para bigyan ng unwarranted benefits
preference o advantage sa mga banyagang walang kaukulang dokumento para makapasok dito sa ating bansa. Kapalit naman ito ay ang pagkolekta ng 10,000 pesos na fee sa kada pasahero na inilalagay sa nakabalot na papel na parang pastillas ang itsura. Nakakulimbat daw ang mga sospek ng 1.43 million pesos sa mga banyaga dahil sa kanilang modus. Samantala po, isang panukalang batas ang inihain sa Kamara na layong wakasan ang naglipa ng spam messages na isinisulong ni Tarlac 2nd District Representative Christian Telyapa. Batay sa House Bill number 270 o No Call, No Text and No Email Registration System Act, isinisulong nito na mabigyang proteksyon ang mobile phone subscribers at ang email users mula sa mga spam messages o yung mga unwanted calls, text messages o emails. Ipinagbabawal din ito ang unsolicited commercial at promotional advertisement na walang pahintulot mula sa makakatanggap upang matiyak ang patas at mas responsableng marketing practices. Tinukoy po ni Yap na sa nakalipas na 2 taon sa kasagsagan po ng pandemya ay naglipa na po itong mga spam messages na ang target ay makapanloko lalo na sa mga hindi gaanong sanay sa teknolohiya. Nakasaad pa sa panukala ang pagbuo ng isang no call, no text and no email registration sa ilalim ng National Privacy Commission na kalagay sa listahan ang mga nagpaparehistrong subscribers na ayaw na makatanggap ng mga promotion at subscription messages. Maaaring ang magulang o guardian naman ang magrehistro sa numero ng isang menor de edad. Ang naturang registration ay valid ng 1 taon na maaari namang i-renew at mayroong fee. Samantala, si Basilan Representative Muhib Hataman naman nanawagan sa mga otoridad na alamin ang punot dulo sa hidwaan sa pagitan ng pamilya Forigay at Yumol sa Lamitan, Basilan. Alamin yan sa nakalapang balita ni Bombo Annalise Soberano. Nais mabatid ni Basilan Representative Mujib Hataman ang punot dulo ng hidwaan sa pagitan ng pamilya Purigay at ni Dr. Chow Tiao Yumol sa Lamitan City, Basilan na umabot sa patayan. Kaya panawagan ni Hataman sa mga otoridad, imbestigahan ang insidente nang sa gayon malinawan ang lahat hinggil sa madugong pangyayari. Magugunita na binaril patay si dating Mayor Rose Purigay sa loob ng Ateneo de Manila University ng self-confessed suspect na si Dr. Chow Tiao Yumol. Bukod sa dating alkalde, nasa din ang executive assistant nito na si Victor Capistrano at ang security guard ng university. Sugatan din ang anak ng dating alkalde na si Hana Furigay. Sa privilege speech ni Representative Hataman ngayong araw dito sa Kamara, kanyang sinabi na siya ay nababahala sa paglaganap ng kultura ng karahasan ngayon sa lipunan. Umalma si Hataman din sa ang isang mamamatay tao ngayon ay ginagawang bayani na hindi karapat-dapat. Nababahala din ito hinggil sa kumakalat sa social media dahil hirap ng pigilan ang baluktot na usapan sa social media. Sinabi pa ni Hataman, batay sa kanyang pagkakaalam, nagsimula ang alitan ng Furigay at ni Dr. Chow Tiao Yumol ay dahil lamang sa isang closure order na ipinatupad ng Lamitan City mula sa BARM laban sa klinik ni Yumol. Anya, nagsimula ito sa maliit na issue na lumaki dahil sa mga pahayag at paratang ni Chow Tiao Yumol sa social media dahilan ng pagsasampa ng patong-patong na kaso ng cyber libel sa kanya. Giit ni Hataman, mahalaga ang salitang binibitawan sa social media. Ang pagiging responsableng mamamayan kahit saan ka man, sa personal man o sa Facebook o maging Twitter. 3 ang ipinuto ni Hataman sa kanyang talumpati kanina. Sinabi pa ng mambabatas na ipinaubaya na rin ni Lamitan City Mayor Roderick Furigay sa otoridad ang kaso ng kanyang misis at maging kay Rolando Yumol, ang ama ng doktor. Binigyang diin ni Mayor Furigay na walang katotohanan ang mga alegasyon ng doktor sa kanilang pamilya. Pakinggan natin ang pahayag ni Lamitan City Mayor Roderick Furigay. We go to court because we believe in due process. Kung kaming mga tao, mga mamamatay tao, hindi na yan naabot ng korte. At kung 4 na taon na yan, kaso na yan. Ano-anong pinaghihingi nila, pinatransfer, okay lang sa amin. Ano-anong ginagawa sa amin. And yet, nakikita ninyo, kayo, mga media, witness kayo kung anong nangyayari sa social media na yan.
sumusobra na. Hindi tama yung ganung klase. Nasisira ang buhay ng mga tao. Si Lamitan City Mayor Roderick Furigay. Sa nagpapatuloy naman na sesyon dito sa Kamara, pinagtibay na rin ng House of Representatives ang concurrent resolution providing for the legislative calendar for the first regular session ng 19th Congress. Nagsimula ang commencement ng session nitong July 25 hanggang sa September 30, 2022. Mag-a-adjourn ang Kamara simula October 1, 2022 hanggang November 6, 2022. Live mula dito sa Kamara, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala sa kapapasok pong balita ngayon na lamang po inilabas itong detalye nga sa gagawing lamay at maging itong libing ni dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Magsisimula itong pagbisita ng publiko dito sa kanyang puntod or dito sa lugar kung saan nakalamay sa Huwebes pa. At yan po ay sa August 4, doon po yan sa Heritage Park doon sa Taguig City. Hinikayat ng pamilya po ni dating Pangulong Ramos na itong mga bibisita na magsuot ng kulay puti na damit. Magsisimula ito ng alas 7 ng umaga. Itong libing naman sa dating Pangulo ay sa araw ng Martes, alas 10 ng umaga. Doon pa rin at doon po yan sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Samantala yung pagtatrabaho raw sa ibayong dagat ng mga health workers dapat ng kontrolin ang pamahalaan at ma-report ang Star FM Manila. Abroad ang isa sa pinakapangunahing rason ng paghina sa workforce ng mga nasahanay ng healthcare gaya ng nurses. Ayon kay Private Hospital Association of the Philippines or PAPI President Jose Rene de Grano, na numero 1 ito sa dahilan kung bakit malaki ang nawawala sa bilang ng mga healthcare workers sa bansa. Actually, doon kami nag-worry, kasi sa ngayon po, although we have the physical number of beds, nandiyan po, marami pong kama sa mga different hospitals, even sa private hospitals. Ang para pong pinakalimitasyon na lang po ng ating mga pribadong hospital ay yung pong number of healthcare workers natin. Kasi po kung talagang po konti ang ating healthcare workers, ay hindi naman po tayo mag-admit na lang mag-admit nang hindi po kakayanin ng ating mga healthcare workers. Halimbawa po, sa isang 100-bed hospital, ay kailangan natin halimbawa ang 100 nurses ay kung ang available lang po ay 50. So yun po ang magiging batayan ng pag-a-admit po natin ng ating mga pasyente. Kaya para kay De Grano, panahon na niya para gumawa ng hakbang ang pamahalaan para mahinto ang tuloy-tuloy na pangingibang bayan ng mga nasa medical field. Hindi po namin sinasabing i-stop natin o pigilan yan. Ang importante po siguro ay makontrol muna natin na sa ganun ay hindi naman po tayo maubusan. At siguro po, yun po ang sinasabi namin, humihingi din kami ng mga pribadong hospitals ng halimbawa para pong subsidiya galing sa gobyerno na sa ganun po ay matulungan din ang mga pribadong hospital na yun po, ang hinihiling po nila ay yung maitaas-taas ang sweldo ng ating pong mga nurses. Yan ang tinig ni Dr. Jose Rene de Grano, Pangulo ng Private Hospital Association of the Philippines. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Allen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Isinusulong naman sa Kamara ang House Bill 31 o ang panukalang batas na no garage, no registration sa ilang tukoy na metropolitan areas sa bansa. Ayon kay Marinduque Representative Lord Alan Velasco na siyang may akda ng panukala, dapat ay mayroon munang sariling parking spaces o garahe ang sinumang bibili ng sasakyan bago sila makakuha ng rehistro ng kanilang sasakyan sa Land Transportation Office. Sa explanatory note, sinabi ni Velasco na masyadong laganap ang traffic congestion o pagsisikip ng trapiko sa 12 metropolitan areas na tinukoy ng National Economic and Development Authority o NEDA. Ito ay ang Metro Manila, Angeles, Cebu, Bacolod, Baguio, Batangas, Cagayan de Oro, Dagupan City, Davao, Iloilo, Naga at Olongapo. Sa ngayon kasi ang mga kalsada ay nagmimistulang parking lots na. Naapektuhan na rin ang daloy ng trapiko kung kaya't nadadagdagan din ang oras
oras ng biyahe ng mga tao. Kaya naman, giit ni Velasco, panahon na para gawing requirement ang pagkakaroon muna ng parking space o garahe bago bumili ng sasakyan at magparehistro. Partikular na nga dito sa nabanggit ang mga metropolitan areas. Kapag naging ganap na batas ito, ang LTO ang magbeberipika kung ang mga nag-apply ng registration ng sasakyan ay nakatugon sa requirement. Sakaling bigo naman ang sinumang taga-LTO na gawin ito, siya ay masususpindi ng 3 buwan ng walang sahod. Sakaling ang may-ari naman ng sasakyan ay iligal na nakakuha ng rehistro kahit na walang garahe, babawiin ito ang kanyang registration. Ayon kay Velasco, pagmumultahin pa ng 50,000 pesos at pagbabawalan na magparehistro ng anumang sasakyan sa LTO sa loob ng 3 taon. Samantala, yung pagtutok naman sa supply reduction ng illegal na droga sa komunidad, isa yan sa nakikitang paraan ng PNP doon sa Bangsamoro Region para matultukan na itong problema sa droga. At mariporta ang Star FM Cotabato. Naniniwala si PRO Barichol Director Police Brigadier General Arthur Cabalona na dapat ipagpatuloy ang mga programa ng dating administrasyon. Isa sa binigyang din nito ay ang tuloy-tuloy na paglaban sa illegal na droga o war on drugs sa komunidad na sinimulan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay General Cabalona, nagpapatuloy ang mga programa ng PNP BAR sa layo na mawakasan na ang illegal na droga at kriminalidad sa komunidad. Kaya naman kabilang sa tinutukan nito ay ang supply reduction sa illegal drugs sa Bangsamoro Region. Anya, habang mayroon pang supply ng mga droga sa komunidad, malaki pa rin umano ang tsansa na malinlang at matukso na gumamit pa mga kabataan, estudyante at ibang miyembro ng komunidad ng naturang droga. Kaya't binigyang diin ito na dapat tuloy-tuloy ang mga programa at kampanya kontra illegal na droga dahil hindi lamang komunidad ang nasisira nito, kundi maging ang pamilya at buong miyembro ng komunidad ang makikinabang sa laban na ito. Kasi habang mayroong available na droga, there is always a chance that yung mga bata natin, yung mga estudyante natin, and other members of the community will be tempted to make use of these illegal drugs. So, isa yan sa mga programa natin na yung supply reduction, no? Mga measures natin in coordination with the community na mabawasan yung mga illegal na droga. Nagpapasalamat din ito sa iba't ibang miyembro ng komunidad sa BARMM na tuloy-tuloy ang suporta sa kanilang programa dahil anya hindi umano matutugunan ang pagpuksa sa droga kung hindi makikipagtulungan ang mga ito. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Namataang umaligid ang ilang Chinese warplanes malapit sa median line na naghahati sa Taiwan Strait kasabay ng inaasahang pagdating ni U.S. House of Representatives Speaker Nancy Pelosi sa Taipei ngayong Martes. Nabatid na paulit-ulit umano ang pagsasagawa ng Chinese aircraft ng tactical moves gaya na lamang ng saglit na pagpasok nito sa median line at pagpapalibot sa ibang parte ng Taiwan Strait nitong umaga ng Martes. Habang ang aircraft naman ng Taiwan ay nakastandby lamang malapit sa naturang lugar. Sa isang statement naman, sinabi ng Taiwan Defense Ministry na nakahanda sila sa pagtugon sa military activities malapit sa Taiwan at agad ding magde-deploy ng kanilang puwersa bilang tugon sa banta ng kalaban. Una rito, makailang ulit na ring nagbabala ang China laban sa planong pagbisita ni Pelosi sa Taiwan na itinuturing ng Beijing na bahagi ng kanilang teritoryo. Ayon sa isang Taiwan newspaper Liberty Times, nakatakdang dumating ang delegasyon ni Pelosi sa Taiwan dakong 10:20 yan ng gabi. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra sa ibang currencies, isang US dollar ngayon katumbas ng 55 pesos at 39 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 5 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 22 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 75 centavos, habang ang euro 56 pesos at 84 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you
to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Maraming nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi surat sang Bacolod, Negros Occidental, West Visayas, bilog nga kalibutan, nagapalag na paratuntunan zona libre. Karon nga daw sang Martes, Petsa 2 sa bulan sa Agosto 2022. Sa atong sari nga pagpalagad paglup na ita karon nga gabi may kopod na ang iyo sining alagad si Bombo Ponce Espino. Tub kita alas 9 ang tak na sari nga gabi sa pagdulong sa iyo kapag patpat sa pila ka madalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madalaguan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Siyempre kita pag-aupta naman sang bugos na parsa sa RYWB Bombo Radio Pato Reporter sa aton sari nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers na maghatagman sa pila ka madalaguan nga mga balita, pinakuling ma-report. Nga nagkaroon na po asahin sa resitag sa Camera of Responsibility. Kamusta ang Martes nga adlaw? Ikaduha ng adlaw sa kawalo nga bulan sa sining nga tuig, no? Sa aton sining nga pagpalagad, Agosto 2, tuig 2022. Ano nga to labing tulapang doon pila ka madragkwanta nga mabalita sa mga top stories of the day. No, sa bahin sa aton sining madragkuan nga baga balita lokal. Andreman sa aton sining nga pagpalagad report karon ni Bombo Ann Sindol Sorilla. Andreman sa ato sa liga pagpakalagad pahayag ni Mayor Alfredo Albi Benitez. No, ini may kang tanan ya makabaran sa bahinsang sining task force sa pabahay program. Ay mo ini mga campaign promises daw sa Benitez administration. Kung magdaog may libreng balay no para sa bahinsang aton nga mga informal settlers. Una gid na interview nato na makabanan no ang chairman sang Committee on Urban Planning sa City Council nga si Councilor Vladimir Vladi Gonzales. No kagati ang pagpahayag nga ti ining balay kag pagklaro nga hindi inilibre santo sa siyempre naglaptang mga tinaga sang campaign period nga maka-akon matagan sang bastante kag libre nga balay no ang mga Bacolod nun. Sa ulitin siling na lang iya makabaran nga hindi libre no kundi sa barato no may kwanser ganito no may ara sa sang
ginbutang nga preso mga more or less mga 200 pesos a month. No, nga sarangan bayad no sang aton siring nga mga pumulo yung bakulod noon. Ti mayo man gani ko mag-amo sina no, makabanan kay ti parang makaangkon man sa kagulong nga balay ang aton siring nga mga informal settlers. Ti una nga target sa siring nga programa 50,000 no ka mga benepisyaryo. Aga residente sang syudad sang Bacolod. 5 minutos sa kaligid sa takta alas 7 sa gabi sa aton siring nga pagpalagad. Ano man sa aton na para tuntunan, report na karon ni Bombo Ansidol Sorilla, no, nagikan sa bahin sang Bacolod City Government Center. Samtang report man karon ni Bombo Dennis Rubica. No, Governor Bong Lacson nagpahayag no sa makabanan sang siring pag-activate no sang Task Force Dalan o Task Force Bantay Dalan. Ang liwat naman nga pagbukas iya makabanan sang galing no sa bahin sang aton nga mga milling company diri sa may bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Ikay ko natawon naton iya makabanan no ang ining kuang karon ang ining mga load no sang dalagko nga matraks ba ti daw hindi basta-basta. No, ang mga load sini iya makabanan no sa bahin sa aton siring nga makautor at the same time no sa aton siring nga makabombo, so that's why nga ti dapat gid kuno no nga matulopangdan ini no sang aton nga probinsya no ang ining pagparigayon niya makabanan sang siring pag-activate no sang Task Force Bantay Dalan sa probinsya sa Negros Occidental sa sining milling season. Report karon ni Bombo Carla may defensor diri sa aton siring nga pangalagan no ang pahayag sa Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson no nga si Lieutenant Jurises Catalogo. Ginakabig gano nga isolated case ang abduction no nga nagakatabo sa Negros Occidental kag tini ko na aba muna ko isa daw nagakatingala kita makabaran ko nga until now no may ara pagid na no may mga drug suspect pagid nga ginapamatay. Do hindi kita ka-insindi no sa di kati do natapos naman no ang Duterte administration di ano naman ang aton ya makabaran nga kwan no ano naman ang aton nga expectaron sini sa anti-drug war nga bisan mention gani ni sa bansang State of the Nation address no ni President Bongbong Marcos no daw ay man gani iya makabanan mention ini kag daw ay man sa mga pagatutukan niya no sa iya sining administrasyon. Kag of course no duga pa sa karon iya makabanan nga banita kasi matagatan sempo karon no ang pahayag ka itabi naton no sa isa sa mga legal team, isa sa mga miyembro sang legal team nga ginporma ni President Bongbong Marcos no sa sining kaso no kag ang pagdayon sa investigasyon sang International Criminal Court kon ICC may kang tanan sa anti-drug war sang Duterte administration. No, so ang pagpanindugan man sa gapon no sa ato siring presidente President Bongbong Marcos no nga hindi na magbalik iya makabanan sa Rome Statute after nga ti nag-withdraw ang pungsod Pilipinas. Pero ti bangod sa siring pagpanindugan no ni President BBM no so nagtinguha nga makafile iya makabanan sa makakuha sang TRO ang anay presidente no sang pungsod Pilipinas nga si President former President Rodrigo Duterte no nga mapagwa ang TRO sa sining investigasyon nga panigunon nga makabanan sa International Criminal Court no kumbaga in short no do kulang na balon genocide no ang pagpamatay sang walang kalaban-laban no nga mga drug suspect o kon drug personalities. Dari sa pungsod Pilipinas ang anay administration no nga naglabot sa bahin sang kapin sa 6,000 ang mga nagkalamatay.
naglikad nga mga sinimana, no, may legal team si President Bongbong Marcos kag siyempre upodira, no, si Attorney Harry Roque, na spokesperson sa Duterte administration. Kag siyempre tidugangan ta man karon ano mga posible nga matabo ang paglantaw man ka procedure ang matabo di makabanan sa pananawan man sa isa sa mga lawyer, no, after nga nag-withdraw naman no, si President BBM ka ng panindugan nga hindi na magbalik sa Rome Statute ang pungsod Pilipinas. So somehow ang desisyon ni BBM do may pagpabor, no, sa iya sining predecessor, no, nga si former President Rodrigo Duterte. Kaya siya niyang successor, no, ni President Duterte, meaning to say siya nagbulos daw bilang presidente sang pungsod Pilipinas. So ano nga mapungsod na ni makabanan ang no, kay sa pag-insidente naton may posibilidad gidayhan, no, nga ma-issuehan o kon maparpaugan sang warrant of arrest si President Duterte, no, kag ini ang Iga Bilanggo, no. So bisan pa nga hindi na bisan pang iya kalyado niya, no, ang nagdaog, no, subong sa makabanan o kon sa nigad nga eleksyon may 9, no, pero daw may dako gi kuno ang posibilidad ang mapapanaugan sa sangga warrant of arrest, no, sa International Criminal Court bagod sa saning anti-drug war sa Duterte administration. Paano inipunggan ni President BBM? Amra aton nga diskusyonan nga makabaran man sa aton siring nga pangalagad adri sa aton siring nga panatuntunan. Samtang pila pa karon ka may impormasyon nga aton siring pagatutukan, no, si Sir Alan Tanhusay, no, daw gin-appoint na, no, sa Pagkabaran bilang bilang undersecretary, no, sa Department of Social Welfare and Development. Kon sa bahin sang aton sa Pagkabaran nga DSWD, no, so anay ikwan ini, no, or I mean ara sa labor sector, no, sa Pagkabaran si Alan Tanhusay, no, so appointed as DSWD Undersecretary sang Marcos administration. Tidak permita man isa gina-interview diriya, no, sa bahin sang ALO TUCP, di ba, muna sila, no, adra sila sa ALO TUCP, no, Association of Labor Union, basta sa ALO TUCP. Lipat ako sa meaning sa TUCP. Ano man ang pwede, no, nga mabulig sa sining programa, no, sa DSWD sa karon under sa bahin sang bag-o nga tagpamuno sini nga si Secretary Erwin Tulfo. Anong mabulig ni Undersecretary Alan Tanhusay, no, sa sining programa nga dapat kuno ang 4Ps ang magbenepisyaryo, no, dapat nga ang matutuod gid nga mga pigado, no, kay halos kalabanan damo kita darabalan nga may mga kwandra benepisyaryo sang 4Ps, no, nga may sarang-sarang man sa pangabuhi, no. So that's why nga do medyo questionable man kay because nga lapit sa luwag. Mura gurong rason, no, kung nga ang dadala siya na kay palapit sa luwag. Lapit kay kapitan, lapit kay mayor, pero matutuod di makabaran nga benepisyaryo, ho, no, nagaantos sa pagpamigado. Hindi ka pa eskwela sa mga kabataan nila sa eskwelahan kay bangod nga wala sang i-sustento. 15 minutos sa kalikan sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Ano ba aton pagid nga mga talakayan ya makabanan, no, karon diskusyonan ta diri sa aton sa palatuntunan. But for the meantime, no, diri kita na no, sa aton sining pagpangagda sa aton sining mga tagpumasakop sa aton nga promo ang enhanced swerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM, no, total of 6.5 million pesos nga kasingahan na total prices ang igapanagtag nationwide. Libo-libo nga kasingahan ang nagahulat sa weekly prices, kamas dalagko nga prices ang inyong madagaan hasta sa grand draw. 7 ka semana, no, nga pagpanigaw naton iya makabaran sang siring promo.
So kung kita pamaton sa inyo siring may entry, simple pag-alanggid, no? Katama ang iyo siring pag-imuon, no? Kaysa siring ka promo may 3 ka mapamagi, agod nga magdao. Una nga pamagi, sulod lang sa puti nga sobre, masurod nga mga proof of purchase, no? Kasubong, sang isa ka empty pouch, no? Sa kon stand-up pouch, no? Isa ka stand-up pouch, no? Sang Silver Swan sukang puti, o kon label sina, isa ra ka entry. Isa ka empty stand-up pouch, no? Sang Silver Swan sukang puti, isa na ka entry, no? Sa Silver Swan, walang labis, walang kulang na linamnam. Pwede man makalakip, no, sa sobre, isulod sa sobre isa ka sticker o kon coupon sang Orocan. Para ka maka-avail sang sticker, no, bakal ka mo sang mga produkto sang Orocan. Pareho sang suludan sa tubig, pareho sang suludan sa mga pagkaon, no, leftovers, no, di mo da suludlan sa stockan sang kung ano da nga stock mo da, no, para ma-seal mo siya, matago mo siya. Suludlan bayo, no, muna Orocan products, no, kay tagsa ka maprodukto may ara ina sang sticker. So kuhaon ninyo ang sticker kay pwede nato na magamit bilang proof of purchase. At the same time tagaan wak muna sang coupon. So ang coupon nga ina nga napagkit ang bisan nga promo sang Bombo Radio, no, pwede gid nga ipasakop. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Pwede man, no, makapanindahan ka mo sa Pure Gold ining air condition kag barato nga mapresyo ikumpara mo sa iban nga mga supermarkets, no? So makapanindahan ka mo dira, no? Minimum of purchase, no? May resibo ninyo na, no? Sa minimum purchase nga nagbalor sa 300 pesos. Kung masobra sa 300 pesos, no, pwede gid sa dide makabanan nga ipasakop. No? So isa lang ka resibo, no? Minimum of purchase nga nagbalor sa 300 pesos sang Pure Gold. Pag panindahan mo sa Pure Gold, no, pwede na magamit bila isa ka entry. Sa Pure Gold, always panalo. Pwede man, no, sa didre makalakip sa isa ka empty box sa bisan anong size o kon variant sang Lifebuoy bath soap, no? Bisa isa ka empty box o empty box sa bisan lang variant size na sang Lifebuoy bath soap, isa na ka entry. Lifebuoy now in the Philippines. Kag siyempre, isa ka tansan para klaro. Iban, di ba hindi ko anong crown, no? Tansan, isa ka tansan sang San Miguel Pilsen, isa na naka-entry. 320 ml o kon 1,000 ml, no? Sang San Miguel Pilsen, takop lang gid o kon tansan. Ato sa kinanglanon, isa na naka-entry. San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Pwede man ang isa ka coupon sa Arthritic Post sa Pan-Jewelry, your Diamond and Pearl House. So, isa ka coupon, ay gatag sa tagsa kay sa 14 ka pesos nga balor sa pagbakal kon pagprenda sa malahas ka grilo, no, sa Arthritic Post sa Pan-Jewelry the Diamond and Pearl House. So bisitahan ang mga branches ni sa Dalan Guangco, J. De Leon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place kag Plus Wala de Iloilo. No, so kung medyo prepikiti ka mo sang budget, may mga lahas ka mo da, no, iprenda lang anay, no, sa Arthritic Post sa Pan-Jewelry. No, kami ara ka dayon sang raffle coupon. No, isa ka 2 ka pesos nga balor sa pagprenda ko pabakal. Sa alas karilo mara ka sang isa ka coupon. So kung 1,000 pesos na, no, pabakal mo, tingin may pulo ka coupon. So kay isa lang ka coupon ang kinanglanong naton, isa ra ka entry, so may pulo ka naman ka entry. Kag syempre pwede makamandara makalakip sa isa ka empty blister pad o kon banig sang Z Panyawan with luyang dilaw plus mangosteen plus Makabuhay Food Supplement Capsule o kon Zed Panyawan with garlic plus banaba plus Makabuhay Food Supplement Capsule, isa na ka-entry. Basta Zed Marketing, tatak, magaling. Ihulog inyo sa nga mga entries, no, sa mga designated DAPAC centers diri sa bayan sa sunod sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. O kung hindi gani, no, kung nasulod ninyo ina sa sobre, no, isulatan sa isiluyan sa mayo sa likod sa sobre, balis karon nyo sa likod. Isulat nyo dira ang kompleto nga pangalan, address, contact number, ang perma, ang week number nga intrahan, week number 1 kita. So kita week number 1 pangalan sa proof of purchase nga ginlakip. Butagan sang promo title, Enhance Swerte sa Palengke 2022 sang Star FM kag Bombo Radio. Hulog diri sa estasyon sa Bombo Radio Bacolod, kung may simpo ka mo, ari lang kami diri sa second floor sang CBS Development Corporation Building
Lacson Street, Madalagan diri sa may syudad sa Bacolod. Tapos lang kami tultulon diri no, so pero may mga gasaka na diguro no sa broadcast center sang Bombo Radio Bacolod. Kadalag ko mapapremyo naton tag sa kasimana no pagkapanagtag kita sa dalag ko nga mapapremyo. First prize 5,000 pesos plus ang 1,000 pesos nga worth ang gift pack. Aton sa second prize is 4,000 pesos plus ang 1,000 pesos nga worth ang gift pack. Ang third prize 3,000 pesos plus ang 1,000 pesos nga worth ang gift pack. 5,000, 4,000, 3,000. Hindi ka pa kita na, no? Kapisan na gid. Entra na sa promo sa Bombo Radio para base ikaw man isa sa mga maswerte nga magdao. Ato sa ikaduhang pamaagi sa pagdaog aton nga online activation sa kasingahan sa tatlo. Magadaog sa online contest sa pinakanami no nga promo products pinaka ini no pinakanami nga promo products display sa mga sari-sari stores kag mini groceries. So iupod nyo dira sa display sang inyong mga sari-sari store ang mga produkto nga sponsor sa sari nga promo. No, kuhaan na sang litrato, inyo matahom nga ma-display kay padala sa inbox sang Bombo Radio FB page. Lakipan nyo sang pangalan entry sender, ngalan sang sari-sari store, complete address kag contact number no sang inyo o kung sa tag-iya sang sari-sari store no. So may reminder sa kita de makabanana no para sa aton sa nga mga kauturan and at the same time para sa aton sa iya nga mga kabombo no. So may ara sang kuan no kita ay makabanan sang criteria dira. Ang criteria naton for judging ang attractiveness 40%, originality and uniqueness 30%, number of likes 20%, ang concept and ideas is 10%, a total of 100%. So sa aton nga mga taga Parmatia no at the same time sa bahin sa ato sa nga mga kabombo no. So magpadala na sa inyo sa entries dira sa amon inbox no sa Bombo Radio Bacolod page no. I-search lamang kami Bombo Radio Bacolod page kay dira na makita nyo da kag i-message nyo no ang inyo sa makabanan no nga kuan ano nga entry no sa bahin sang aton nga online activation nga kasiyahan. Dalagko man nga mapapremyo ato sa ring iparagtag dira no. First prize is 3,000 pesos no. Isa magadaog sa 3,000 pesos plus duga nga namo ina sa worth 1,000 pesos nga gift pack kag siyempre may duha ka consolation prizes nga magadaog sa tag 2,000 pesos kag may 1,000 pesos pa nga gift pack no. So muna ka simple lang no pagdaog. Ay katatlo nga pamaagi naton sa pagdaog kada Sabado ari no kanami kay very lucky gid kamo no kon isa kamo sa mga mapilian no namon nga bisitahan no sa bahin sang aton sa iyang mga palengke draw. Tagsa kadlaw sang Sabado no mayara kita sang palengke draw no. So para sa aton nga mga kauturan. So ang team sang Bombo Radio kag Star FM no ang magabisita sa mga palaron nga mga merkado no kaupo na mga sponsor sa batayan paglawag sa lugar diin ihuaton ang palengke activity naton kada semana. So may mga programa kaangay sang kantahanay pag sinaot bunong braso nagkanilayan nga mga parlor games, may video kay challenge kag raffle draw no nga makapahalipay kag maka-entertain sa mga shoppers sa sulod sa merkado. Para naman sa mga magapasakop sa palengke raffle draw, so inyo kadalon inyong may entries kay ihulog sa drop access sa sulod sang palengke venue naton. So ang premyo gilin nga award pagkatapos sang draw. So may anom kita ka mga maswerte nga magadaog sa tag 500 pesos nga cash plus ang 500 pesos nga worth sang gift pack kada winner. No? So anom magadaog sa tag 500 pesos nga cash, entra lang kamo, hulog lang kamo sa inyong entries dira sa aton nga patigunon nga palengke draw. Magadaog na kamo 500 pesos. No? So amo na siya kasimple lang gid no ang aton sa nga pagparigan sa aton promo. Tatlo no kapamaagi kung paano ikaw magdaog. But silingon ti why sang quandary exempted tanan no pwede gid nga makadaog basta maghulog lang sang entries. Kag siyempre ang sekreto dira, the more entries you send the bigger chances of winning. So enhance sorte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM over 6.5 million pesos nga kasiyahan at total prizes nga panagtag naton nationwide.
Gani, magtipo na sa inyong purchase kag iprepara na ang inyong madamo nga mga entries. So, 7 ini ka semana, week 1 pa lang kita, no? So, may ara pa kita adom ka mga semana. Pero una subong semana sa pagpumaton, naton sa inyong mga entries, no? So, di ka mo kabalaka. Kaya kung ay ka mo, hindi ka mo matagaan na bitsansa, no? Nga makadaog sa week number 1 asa sa week number 7, automatic ang inyong mga entries, no? Ang entitled o kung qualified para sa aton nga grand draw. Kaya sa aton nga grand draw sa September 27, dalagko man nga mapapremyo ang aton nga igaparagtag para sa aton nga mga pinalangga nga matag palamati. Enhance swerte sa palengke sa Bombo Radio Cars FM 2022. Balde-balde pa premyo na may cash siyahan pa. 26 minutos sa kaligan sa takna kalas 7 sa gabi. Diba sa aton sa pagparagat. Sa aton sa pagparambalik, no? May kaupo naton, unahon ta ko report ni Bombo Ansi Dosorilla. Ang Task Force Pamahay Program, no? Sa Benitez Administration, dari sa bahin sa surad sa Bacolod Sorihanta, dari sa aton sa pagpangalagad, pagkatapos gilamang sini. Standby! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus.
Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay. Nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
Mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang Kolekta din sa aton sa ring pagpalagad. Sa Pop Radio Bacolod Philippines Standard Time, 37 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Secretary Star Report ni Bobo Ansindol Sorilla, ang task force pabahay sa pabahay program sang Benitez Administration. So ginahitso na kuno ini kag ti amot ko sa gid ini pa dayunon ang inipag-create sang okon pag tukod sa mga balay para sa mga homeless nga babacolod so may task force para sa pabahay program sa anong himuon sang task force diri pa sa saring administration kay ti ang batuligad sang chairman sang Housing and Urban Committee nga si si Councilor Vladimir Gonzales nagpahig to say nga ti more or less mga 50,000 ang ang una nga mga benepisyaryo mangin 50,000 ang benepisyaryo nga makaangkon sang balay at the very low cost so barato nga presyo sang balay so munang ginaklaro nilaligad sa hindi inilibre nga balay kundi nga may bayad ini pero sa barato nga presyo sige so check na to si Bombo Ansindol Sorilla angot sa saninga report sa confirmation dugang ni Mayor Alfredo Benitez. Bombo An sa report, please come in. Bombo Pons ginconfirmar ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga create a sang task force pabahay ni agod nga maplanuhan dugang Bombo Pons ang ining pagpatukod sang low cost nga housing sang syudad sang Bacolod. So iya kay Mayor Albi Benitez kay Mante amoning una man nga confirmation ni Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales nga mayara bumbupon sang low cost housing bala para sa mga kauturan naton, especially mga homeless o kung mga kauturan naton nga mga pigado gid nga ti hindi gani maka afford bala bumbupon nga magpatukod gilayon iya sang balay so planuhan nila ni dugang kay man ang tinutuyo suno kay Mayor Albi Benitez nga at least mayara sang 5,000 ka mga kabalayan gid anay nga una iya nga matukod. Pwede siya nga outside Bacolod, pwede diri lang dapit sa sentro sa Bacolod, so depende. Kay man
ang isa diri Bombo Ponds amo ning ginatawag lang nga on-site development kay manti syempre makauturan naton ang iban iya Bombo Ponds na budlayan kung ma-displace bala sila, like for instance nga masaylo gito sila yon sa relocation site, no, tapos diri ang ilang nga mga trabaho diri lapit iya sa sentro mga amo sina. So kay mahimo man no nga makapagwa dira iya sang executive order kung ano pa nga mahimo abi ni Mayor Albi Benitez na hanungod sining pabahay program nila. Kay ginklaro man naton gani sa iya bala Bombo Ponds ti ano matabo sa relocation site, ti may bakante babala dira iya nga duta sa relocation site, ti dira bala sa may Barangay Vista Alegre inang iya sang araw property bala Bombo Ponds. So man niya may bakante pa man dira, no. So amo pa na gani isa man sa gina-consider nila, pwede man na dira nga ibutang niya dira ang pag-put up bala sa mga kabalayan. Pero Bombo Ponds ano ni siya amo nang ginahambal nila nga may ara sa dira sa pwede dira sa Vista Alegre or diri man malapit sa sentro, no. So amo nang ila sa iya nga plano. Actually, insakto na, hindi ba na nga libre, bala? Kay iba natin yung mga kauturan, di ba? Si Councilor Vladimir, ba na naghambal nga balay mo sa Batco, di ba? May amo na siya nga slogan sa una. Pansin din nila, libre na. Oo, kay ang pag-insindi sa mga kauturan naton libre na. Pero hindi man gali libre. Buligan nila mga pumuluyo, Bombo Ponds, at least makabalay bala at a very low cost, no? So amo na gali nga labalay mo sa Batco, no? Pero hindi na siya libre. So amo na subong ang ginatutukan abi no ni Mayor Albi Benitez iya Bombo Ponds, no, pamatian naton ang kabahin sa aton iya nga interview sa iya. May ara na kami mga na-identify nga mga lugar, no? As I mentioned before, ang target is to provide 5,000 units for our first year of office. So, ginapangitaan na sa lugar kundi ni Butang. Ideally, we would like to have it near city or ari sa downtown, no? Ang proposal namon is first on-site. If we can do an on-site housing program, that will be the best. So, we are now looking at available land. We are now negotiating with banks nga kung pwede i-take over namon ang ilang nga property to create on-site housing program. How about task force? Dimension niya daw siya. Oo, Para siya. Para ang BHA, no? Para, ang mayor, sino pa ginbutang niya? Ang task force nga nabatian ko, he would like to create a task force sa mga infrastructure, particularly sa baha. So, isa sa iya gusto nga may coordination between the city engineer kag DPWH. Kaya hindi man pwede magplano ang DPWH, maplano man city engineer, rason hindi bala synchronize ang ilang programa. So he wants to create a task force so that there is more communication between city engineering kag ang DPWH, ma-coordinate sila, for example, ang baha ito nga ginasuryahan namon. Diin ta mabutang sang atong mga drainage plan. Ano ang itsura, ano ang design. Ang creation, no? I think kung kinahanglan sa executive order, magbalik ko dari man di siya, we can start planning that right today. Update, Mayor, sa relocation site, anong status, ang araw na nala property nga sa syudad, ay nada bakante or something? May ara pa. May mga jutay pa nga bakante, but then I'd like to revisit the whole plan. Kay ang land development, kag mga iban nga mga infrastructure, wala. Ang tubig, kuryente, so even transportation. I'm proposing sa council na mabutang isa ka terminal dito para ang mga tiga-araw, mga ara sa relocation site, isa na lang kasakay pakadto di sa downtown. So hindi mo daw butang mo pabahay, hindi na siya. Hindi, isa pa na ginalantaw. In fact, it will be a multi-proposal, no? Nga hindi lang bala nga on-site, may ara man ta off-site, labi na gid sa mga gapangita gusto lang nila daw hindi sila sang 3-story, hindi sila sang medium rise nga housing. Pero possible na dang cemetery kangay sa gin-propose ni Councilor Taddy sa araw, sa relocation. I do not know. Study, estudyuhan. Damo pa ang lugar diya. I think let's also plan nga
ang cemetery ta daw ano na gid la for a long-term purpose. Hindi lang nga daw butang ta miskin diin, dason dugay-dugay, masaylo naman ta. Kay man bumupons, no, inang relocation site, speaking of relocation site, dumduman mong report naton sa tinarikdan nga, put up sang bag-o iyang lugar gidyabla para sa cemeteries naton. Kay cemetery, kay man puno na ang Burgos, no? So, ang isa to sa ginatudlo ni Councilor Tari Saison nga sa relocation site, may bakante pa man. Pero si Mayor Albi Benitez, gapang alang-alang because nga ti siyempre, kung magngita kaya sang lugar para butangan mo sang patso, inablang, hindi na magsaylo-saylo, nang lapad na gid bala bumbupons, no? Kay man ti inaiya ang dira sa relocation site para mangginaya sa ano mo, sa balay bala, no? Meaning, dira gina-relocate ang mga kauturan naton nga magkala-demolish. So, isa na, pero pwede siya dira makabutang sa iyang pabahay man, dugang, no, luwas sa on-site development, abi, kag terminal, Bombo Ponds, no, mabutang dira sang terminal para ang mga kauturan naton nga dira sa may Barangay Vista Alegre, hindi naman sila budlayan, no, nga isa lang bala kuno sila kasakay hambal ni Mayor Albi Benitez, hindi sila mabudlayan. So pwede siya kabutang sang terminal ang siyudad sa Bacolod. So far amo na subong iyang mga plano kay again nga tanana pamaning maghatag sa iyang State of the City address ang si Mayor Albi Benitez ang basihan ang may ano niya bumbupon si plastar ng iya nga 8-point agenda bala. So sa ika 100 day niya sa isa ka sulod sa ika 100 day niya bala so amo na. So ti 1 month pa lang siya subong, no? August, September or July, August, September, more or less, or first week of October, dira siya magpatigayon man sa iya sining State of the City address. So kabayan niyo sa iya nga plano ning pabahay program, Bombo Ponds, no? Para iya sa mga bakulod nun. Kay kumbaga bla Bombo Ponds, kabahin ni sa ilang mga campaign promises man. So amo ni siya, no? So far, Bombo Ponds, amoning update report nato ni Madulong para sa pagpangaragad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 47 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Di may man nga may mabatian kita nga mga plano no? Sa saribagog administrasyon. Gabay pa nga ti magtulupay na kay amo ni kunong change ang ginatawag mo. Pagbag-o sa administrasyon kag pagbag-o sa imahe sa syudad sa Bacolod. So ang mga Bacolod nun ti ma-observe man lang na, no? So hindi ka man ay maghusga. Kay ti isa kisa sa aton may mga plano man, no? Sa una sa kay Mayor Bing ti damo man mga plano kali kay ti way naging tagaan sansa, no? Nga makapungko liwat bilang mayor sa syudad sa Bacolod. Dibla, no? So ti hibalo tani halin sa housing sa mga plano sa relocation. So ti mga plano lang ni, no? Way patagani ka sugod gid kwan ng patindog sang kotkot sang pundasyon da o konsokalo sa isa sa mga proyekto sang Benitez administration, no? So mga isa pa lang kabulan, no, nga nagpungko ini, no? So ti may sa 8-point agenda niya, although ang namin infrastructure namin ko pero sa programa sa 8-point agenda niya ang ini mga sling wires, no? May sakit na declaration niya hindi na dapat tawag spaghetti bumupons, no? Kasi ang spaghetti ang ginakaon na, no? Kanin kayo daw ginakahintulad lang na compare na sa spaghetti, no? Kaya nagasambod-sambod, no? Nagalubid-lubid. O, sige nga, pwede tawagon nila na sling wire. At sige, yaman niya. No? Mo palanggit na so far na siguro, pero sa infrastructure, no? Wala pagid, no? Ni Saka Kotkot sa Sukalo, wala pagid, kaya drip lang sa mga plano. Ang next natin, ngita naman budget, no? It could be nga ti ini mga plano by next year kuya guro by next year ti masugod din na, no? Kati this August, no, before I think August 20, no, dapat masubmit na ang mayor
sang iya nga budget proposal sa City Council para nga diskusyonan na da i-deliberate sa City Council on or before December, no, mapasar na ina para sa 2023 naman ang annual budget. So it could be nga ti magtaas pagid no aton nga budget by next year, no? So ako guro ti na makambal ko ya by next year mapatuman nagmani matamat, no? Subong ti ambal man na sila gati way kwarta bilin. Oh, daw sila man na naghambal ng way kwarta bilin da. Nga sige mapang-hire nyo sang job order raw. May ara kuno di sa isa sa barangay Doso, no? Nga daw hari-hari sa kuno sang mga GO siya ang in charge sa hiring. Baw ati mo na way kwarta tapos ang hiring nyo sa GO dadamo gali. Di ba si pabulan nyo mlaning wala kwarta pero sa pagkamatuod ara ang kwarta Oh, nibla, no? So sa first year according to kay Councilor Gonzales amo kuno ini, no? Ang ila nga ipromesa nga ti makatukod na sang low-cost housing para sa mga informal settlers. We'll see. 50 minutos sa nakaligan sa tak na alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. So diri kita naman no sa pila ka mga issues naton no kama concern ta diri sa aton sa ring pangalagad, no? So isurhan nato na kay ti finally, no, si President Bongbong Marcos, no, ang nagpanindugan na diri makabanan, no, nga hindi na sa iya hindi na sa iya balik pa, no, sa bahinsang room statute, no, o kon sa bahinsang ICC. Matapos nga nagwa, no, ang Pungsod Pilipinas, no, bilang member, no, angot diri makabanan sa bahinsang sining room statute, no, kay ti kabalo na magita, no, nga ang investigation sang International Criminal Court, no, on drug war, no, sa Duterte administration nagapadayon, no, and subong, no, ang camp Senador Makabanan ni former President Rodrigo Duterte, no, nag-brought up, no, sa sining possibility of seeking temporary restraining order kon TRO preventing his arrest should the investigation of the International Criminal Court continue. So may ni ang ginpahayag kay pagwa nga istorya, no, sa iyang former spokesperson sang Duterte administration, no, nga si Attorney Harry Roque, no? Ti siling diri ni Attorney Roque after Duterte meet with some of his former cabinet members last Monday night, no, specifically to discuss the ICC, which is investigating the alleged crimes against humanity committed by the former president in relation to his campaign against illegal drugs. Ti siling niya, ti actually, ining idea, no, naghalini sa iya, no? Dati for any reason, nga ang ICC, no, magapadayon sa pag-exercise sa iyang jurisdiction, no? So he will go before the Philippine courts for restraining order, or TRO, no, to restrain the Philippine police from serving the warrant of arrest against him. Kag ti siling padiri nga ti will argue that the Philippine courts are able and willing to prosecute these cases, and therefore there is no basis for foreign institutions to interfere o kung mag-intrabi, no? And this is a consequence of being sovereign country. So si President Bongbong Marcos, no, nagpahayag diri makabanan, sabay sa ato sa ring nga mga kauturan nga nagpanindugan sa iya for the the withdrawal kay hindi na siya magbalik, no, sabay sa ICC or sa Rome Statute, no, because nga for the reason, no, of our sovereign rights sa aton nga kinamatarong man, no, sa dekagti bilang isa ka republika, no, sang pungsod Pilipinas. So ti respetuhon man ini, no, sang Rome Statute. Pero do nagaglinuwa na, no, kay ti amo na siling sa mga experts pala naton, no, nga ti matapos ang term ni President Duterte, no?
So ti maginunuwa gid matinangkas-tangkas gini ang kaso, no, ni former President Rodrigo Duterte. Dire ang makabanan, no? So isa dire ti amo ning mas delikado, no? Ang ining kaso, no? Sa dikag investigasyon, no? Kang ginapatigayon ang makabanan sang do ay delete, no? Ginapatigayon sang ICC. Ti amo man na kung isang ginakwanda, no? Ang tawag sinigani ang ining nasambit ang makabanan nga kwan, no? Nga pagserbe, no, sang warrant of arrest. Ti kon mag-issue sa warrant of arrest ang ICC, ikostro man ang Japon sa bahin sa Philippine National Police. No, so ti ang wa sini si President Bongbong Marcos, no, act as saving, no, sang sining kwan, no, sang inang sang kwan sang mga anay. No? So dapat na i-save na to anay ini. So therefore, daw ang side ni BBM ara pa sigapon iya makabran, no, sa bahin sang sa kay President Duterte, no? Ti kun wala ni sa bigin suportaran nga although tigi pakita malang to abi sa publiko, ako rabi ka kulo kontrato iya si Kwan si former President Duterte kay BBM, pero in the long run, no, China will win. O hindi in the long run, no, siya man ginasuportaran. So no kwan na to, adogin palingin lang to sang ni President Duterte kiti because sa iya sila nga pagka-stylish, no, for being a stylist, no, kabalo siya maghampang. So meaning to say, ako sa mapatag awayan may ara sa sang ginatawag nga art of war. No, si President Digong. Kita mo, ti ibanto, nagakampante na to nga sa ambal niya to nga dapat ang masunod nga presidente, lawyer, no? Ekonomista. Baw ti basi amo na ni. Suportaran niya na pero ti why man sa minimensyon, no? Sadto anay sa kay Vice President Leni Robredo, no? Nga iti basi endorse to siya. Wala man. Dito pa lang nga mapunto man gipalingin man niyang ulo ta. No? Gipalingin man niya ang ato sa ning ulo. No, kay domdom tanay ti hate niya si Marcos, no? Dayon ti amo na naman, no, nag pabati-bati nga ang kwan, no, ang masunod presidente dapat abogada or abogado, no? Ti amo man tong lumpat sang mga lideres to anay nga ara sa PDP, no? Saylo na dayon na suporta sa kay BP Lini. Nga in the end, why man inigin, suportaran. No, sang aton sa mga makabaran, no, nga presidente ko na presidente. Ti mo ni siya, no, ang kuan nato na, no, ginalantaw. Ti ano kadako, no, ang posibilidad, no, nga maserbihan di makabaran sa warrant of arrest ba ti sadyagid, no. So galing kay with the legal team, no, podri sa kay Secretary Harry Roque, no, sang Marcos administration, no, sa didri makabanan ti kinalantaw mada, no, ila man ang suportaran gid o kun depensahan gid, no, ang anay presidente. Bisan si Senator Bato de la Rosa nagsiling naman niya ti, no, kung mag-investigar diri ang ICC, no, I will not cooperate. Yan di ko mag-cooperar, no, sa didri, pero galing kay isa man sa mga madala diri, no, in kaso, no, isa man sa madala diri in kaso. Ti balo naman kita, no, ang sistema diri sa politika sa pungsod Pilipinas, ti sinubrang sa likod no, sang sininga kung nga naglabot ang kaso, no, dito sa International Criminal Court, ti siyempre ang mga ara sa nagakontraban. Sadto, no, sa bahin sang administrasyon. Amo na siya, no, ang aton nga paglantaw dira, no. So with regards sa sining status, no, sa makabanan sa investigation sang International Criminal Court, no. Pero ti ano ginayan ang proseso siniman? Ti mayo man at least may mga kuan magita, may mga ideya man bla kita, no. So si President Duterte ti nagapakalinong nito subong sa Davao, no. One time to daw nakabisita to si former President Gloria Macapagal Arroyo, kagaron ti
Deputy Speaker, no? Sa House of Representatives, sa balay niya to sa Davao, ito yung simpleng tao, no? Sa Digong. So mo naman ang isa sa mga nanging talaksan, no, sang aton nga baga botante sa nagligad sa makabaran nga election last 2016, no, so kun nga nga nagdaog diri si former President Rodrigo Duterte, no, because of his kwan man nabi, no, lifestyle niya, no, kung paano siya kwan dito, no, parigan nga makabaran sa iyang estilo sa pagpangabuhi sa bahin sa Davao. Kung paano sa magdiriher dito sa Davao, iti way asang buhi nga mga kriminal to mo, once maghimo ka sang krimen mo, especially ko daw kwan ka na gid, no, nang hindi ka na gid yabi maagwantahan ka daw, sobra-sobra na gid, no, ang imo sini nga ginhimo, matik na iya, no, sapuan ka na lang. And kabalo kamo ti ining issue sa bahin sang sang DDS, no? So isama ni, no, sa mga bisigaran, no, sa International Criminal Court o kon sa aton nga ICC, no? Ang ining issue sa Davao Death Squad gati amo maning nagkalanabo to the time, no, sa bahin sang syudad sang Davao. Sang mayor pa lang man to, no, si former President Rodrigo Duterte. 1 minuto na nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Di ba sa ato sa liga pagpalagad sa palatuntunan zona libre, kung nalang-alang pa sa late, no? Way pagid, no? Si Attorney Joe Max nang inuuna tay. Ara na, no? Sa Attorney Joe Max Ortiz ay makabanan sa piya kalinya. Welcome na to. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Pwede mo si Bombo Pons. Attorney? Go ahead. Attorney? Okay. Sa ato nera ang maukod na tagpalamati isang bombaw mayong gabi. Yes, Attorney. No? Thank you, Gid, no? Sa saring panahon. Anyway, tiginasundan tani ang kaso, no? Kag-investigation proved, no? Sa International Criminal Court there is against Duterte administration, no? Kay lately lang, this morning may confirmation si Attorney Harry Roque, former spokesperson ni former President Duterte nga daw ma-seek sila sa temporary restraining order kung TRO preventing his arrest and should the investigation of the International Criminal Court continue, no? So ano ang paglantaw mo sa diri, Attorney? Attorney? Okay, sige, no? Dali lagid. Kaya daw nagadula-dula ang aton sining signal, no? So 2 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi. Diri sa aton sa niyang palatuntunan. Anyway, kuhaan lang niya, no? Sa paglantaw niya man, sinili sa posibleng matabo, no? As a lawyer man, kung paano i-interpret ini, no? Ni Attorney Joe Max Ortiz. Okay, gato yati amo tong ginabatayan ta kung ano mga desisyon ni President BBM, no? So, may kang tanan sa Rome Statute kung balati mabalik kita o kung hindi, no? As member, no, sa Rome Statute because of our sovereignty, no, muna ko no ang ginrason ni President BBM. Attorney, ara ka na da? Okay na, Bombo Pons? Yes. Loud and clear? Sige, okay na, no? 5x5. Sa lingko, no, ning latest development subong with regard sa bahin sa sining kaso ng President Rodrigo Duterte nga crime against humanity nga daw itong pahig sang ICC nga pursugin nilang investigation, but lately lang may nagwa sa kampo niya, no, nga daw kwa sila TRO, no, sa Supreme Court para nga mapunggan ang pag-aresto sa iyo, pag-service sa warrant of arrest, Attorney. Background sa okay. Nilagay na to niya, no? Kaya daw laway gid. No? Di may yung signal ta, no? Basi nag-konsubong, no? Nag-ulan. Okay. No? So, 5 minutos sa kaligid sa tak na kalas 8 sa gabi.
Duman sa aton sa nga pagpalagad. Rektada tawag guro bumulita, no? Kay guantahon ta na karon ti laway na, no? Basi babas kita de sa aton nga matag promatio. Ti sige, no? So standby sa aton sa nga makaw at the same time sa aton sa nga mga kabombo. Namin nga talakayan, ha? So ti basi iban na makabati ay ano ning ICC, no? Ti paano niya maka-intervene ning ICC, maka-interfere na di sa aton, no? Kay hindi naman ta member, no? Hindi naman ta member country dira sa Rome Statute, ti ano pa ang jurisdiction, no? Sa ICC diri after nga ti nag-withdraw kita, no? Dira sa Rome Statute as a member. Sige, pasaysa ka attorney kada hindi kita pagtugot sa aton nga video interview. Please come back, attorney. Good evening. Una gid Bombo Pons, dapat may baluan sa aton pumuluyo nga ngini nga Rome Statute ginpundar ini sang 1998 nga membro diri ang pungsod Pilipinas sang 1998 pa sa Rome, no? That is why gintawag ina nga Rome Statute. Now, ang isa sinikasingalahan is nga ang United States of America, ang mga superpowers, Russia kag ang China, hindi na sila membro, including ang Israel, ang Libya, ang Qatar, no? So mga more or less mga anom sobra anom ang hindi membro. Di ang Bombo Pons, ang Amerika, membro ni sa una nakapirma ini siya. Galing sang chimpo ni Clinton, membro ang Amerika. Pero pag membro ni bulos ni George Bush, if you will recall, si George Bush ang maning nag-order na matapos ang 2011 bala, sang 2001. Ang bata na no? Bata na nga Bush. Okay. Okay. Bali sang pag-attack bala sa Amerika, no, sang 2001 September, nangin presidente si George W. Bush nga bata. Now, siyempre ginagaw yang Iraq, okay? So pagkatapos nga ginatake ang Iraq, nag-withdraw ang Amerika sa iyang membership dira. So, during the time of Clinton, membro siya, pero pag chimpo ni George W. Bush, nag-withdraw. Ang Russia naman, sa chimpo ni Putin, sang 2016, nag-withdraw man from membership sa ginatawag ICC. Ang China way ginaya mag-membro. That is why, ang Pilipinas siya, sang 2018, nag-withdraw siya. Kung tanawon mo gid, daw nag-withdraw niya ang Amerika, nag-Russia kami, hindi kami maka-withdraw. Ugaling ang kinalain sina Daya Bombo Pons sa muni, no? Antes siya mag-withdraw, ginpaila na nga daan kaso si President Digong, no? Antes siya mag-withdraw sa 2018. So in short, nga ining mga krimen committed before sang withdrawal is still subject sa ginatawag jurisdiction sa ginatawag ICC. Okay? Now, karon ang problema sina amo ni. Kay hinali mag-issue ang pre-trial chamber sa ICC, ang judges ni day 18 kabilog ni Bombo Pons mo sa ICC. Karon kung ang prosecutor sa ICC mag-issue sina sa ginatawag warrant of arrest, may risgo si President Digong ngay aresto siya. Ang pamangkot amo ni para backgrounder sa aton nga mga tagpalamati. Ini nga ICC, ang ICC, silinta sa 1998 ini. Kag mapati kag sa hindi Bombo Pons, 40, sobra pa lang 40 kabilog ang gin-indict, meaning gin-filean kaso. Sa sobra 40 ang gin-filean, halos sa African nation ang naghalalin, okay? Na-convict mga pulo kabilog, tanan halin sa Africa. Why sang sa Asia? Ang gindala lang sa Asia, may ara man nga gindala sa dira sa Europe si Milosevic, no, sa Yugoslavia. Amo lang ina for the rest ato tanan sa Africa. So this is the first time nga sa Southeast Asia o sa Asia may isa ka ginakusar nga amo nini si President Digong. Okay? So ang reklamo sang mga taga-Africa niya nga at kami nga pulo lang o 40 kami kabilog alin tan sa Africa, no, kadamo dira South Africa, sa Gambia, sa Nigeria, ginpang pailan ini nga mga taas nga mga leader sa amo nga countries. This is the first time now in Asia nang isa ka presidente gin pailan nga amo ni si President Digong. Now,
ang issue is sila ni Atty. Roque kag ang mga legal panel ni President Tigong, kaday Panelo, kaday Guevara, gintun-aning nila kung paano ni ma-stop just in case nga ang ICC mag-issue na sa ginatawag warrant of arrest kay kung mag-undergo ka sa trial, iwato nila sa The Hague, no, dito sa Netherlands. Karon, kung may isyon ka sa warrant of arrest, just like natabo sila ni Milosevic kang iban pagin ng mga leaders dira sa Africa, ang trial dito na iwaton. So therefore, priso ka, din ka prison. Dito ka dalon sa The Hague nga sa Netherlands. Although hindi siya ang capital actually sa Netherlands, ang kayang capital is Amsterdam, no? Amsterdam. Pero ang trial sa The Hague. Now, karon dalo na to karon si President Tigong. The first question is, kung mag-issue karon sa warrant of arrest ang ICC, ini siya bala nga warrant of arrest enforceable dire sa Philippine soil? Oh, that is why nga ang plano nila ni according to Roque nga mangayo sila sang temporary restraining order halin sa korte sa Philippines. Kaya ang ma-enforce na, ma-execute sina sang warrant of arrest Bombo Pons will be ang aton nga dire mga kapulisan naton, ang military naton ang muna ma-enforce na upon the request of ICC. Di karon ang question sina mo ni si Bongbong Marcos ayan magpasugod nga si President Digong i-aresto. Oh, si Subong in the meantime hands off siya. Meaning hindi siya balabag kung ano man ang plano niya sang ICC. So dira nagapakita therefore nga wala siya sang direct kag positive na statement na he will stop sang ginatawag warrant of arrest. Bombo Pons, while it is true nga ining ICC, isa ka ini ka international court, pero wala niya sang pulisya ang proseso ng mga resto. Kagihapon, yakadto siya sa nasyon, kag mangita bulig, no, sa iban man nga nasyon, sa 123 countries, agod maristo, isa ka head na gid sang estado o former president. Natabo na Bombo Pons sa African nations, kag si Bisan si Milosevic, sang hindi na siya presidente sa Serbia o sa Yugoslavia, inang ginaresto siya, galing napatay siya sa prisuan. So wala na to madayon. Bisan si Muammar Gaddafi, gina-indict man ni sa ICC ang presidente sang Libya, Bombo Pons. O galing napatay man ni si Gaddafi sang 2011. Si Presidente Gong amo ning dako gid nga pamangkot. Hindi kita magka-underestimate kung ano gid ang plano sang ICC, kundi dapat magprepara gid si Presidente Gong just in case nga kung mag-issue gid man sang ICC because ang ginhimo ya was crime against humanity or genocide, no? Kay ang nabiktima sa to sang war on drugs, mga moles, mga lapit man 8,000. Karon, ina siya nga nagkalatabo, natabo diri sa pungsod Pilipinas, kag it appears nga daw may go signal pa from the president. So bisan sila ni Bato de la Rosa, sila ni Roque, siyempre ang gusto nila matabo nga ma-prosecute kay President Tigong diri sa pungsod Pilipinas. Kung pailan mo siya kaso, let it be. Para sa ilan ni Matabato, no? Sila ni Matabato. Why sila yung mag-file sa court di sa pungsod Pilipinas? Kasi presidente pa siya at the time. Now that he is not anymore our president, dito sila nagkato sa ICC. Karon, ma-resurrect naman ang kaso ni isang DDS isang Duterte Death Squad dito sa Davao. Duha dito ka testigo, perti kabakod sila ni Matabato, no? Detalyado ang ilang testimony against the president. So, ang question is, iniayhan nga inag-file nila, ipurso ina dito sa ICC, Bombo Pons? Okay. Muna siya, no? So, galing kay sa paglutaw pa lang sa sining sa kampo ni former President Duterte nga mas kuan sila sa TRO. Diba si daw ginapanagupnop na gini, no? Attorney nga daw may posibilidad gin nga arestohon siya diri sa Pilipinas. Bantay na nga dan sila. Hindi sila mag-underestimate sang ICC. Kaya nahimo ganina sa iban nga mga heads of state, no? Ayan sa iyaya, hindi ayan nahimo na. Amo gani na nga ang Amerika
immediately withdraw man sa Rome Statute nga sang iya pirma kay George W. Bush because dito sa Afghanistan ang iakusar to ya sang ICC mga soldado nga Amerikano. Because ang ginpanghimo nila pagpamatay nila dito sa Iraq ipasaka na to because that's a crime against humanity. No? Ang China wala na siya membro kay tungod nga nagbulig ang China sa Syria kay presidente si Bashir. That is why wala intra man ang sa ICC ang pungsod China. On the other hand, ang Russia naguntat man, nag-withdraw man ang Russia sang 2016 sang timpo ni Putin. Because nakita ya kay baluka ang dako gid nga naghatag sang military aid sa Syria amo ini ang Russia. That is why nga na-retain sang poder sang presidente nga si Bashir. Pero tanan to nga mga weapons nga ginbirato ang mga civilians pamatay to mga civilians sa Syria. It's because ang gipadala nga military aid sang Russia. That is why nagpanagang na nga daan si Putin. Ang ginimo ni Putin, nag-withdraw sila from membership sa ICC in 2016. Bombopons. Okay, so, ang matabo sini kay President Digong dire, dapanigana na sila. They knew already because may first-hand information ni sila dito mismo directly dito sa ICC. Kaya alang-alang man na sila, why na to sila, may nakatimbre sa ila to. Kay baloka sa 123 nations ni nga membro sang ICC Bombopons, no? Pwede ikaw ang kada pungsod, pwede ikaw ya maka-nominate nga magmembro dira sa 18 member nga juez or judges da. That is why if I recall right, bisan si Miriam Defensor Santiago was nominated na magmembro dira sa ICC. Correct. Galing wala tumadayon. If you will recall Bombopons. So that is why Bombopons balantayan ining issue, no? Kay sa nasiling ko na bisan dira pa sa interview sa nagligad nga mga inadlaw sa Bugbo, nagsiling ako nga matapos ni gani ang termino ni President Digong, ate, way labot sa ICC, ako ya ginapaabot ko nga dire sa pungsod Pilipinas may mga kaso may nagpasaka sa iya, no? Sa different courts, especially atong halimbawa, atong priso, si sinoto nga na priso, Espinosa, para naging sa susunod prisuhan, dalap siya duga, napatay siya. Okay? Ang natabo sa Cagayan, dito, si Espinido, during the time of Espinido. Karon, if ako na-meet ko naman si Espinido twice in Bacolod City, kag sa ako ng Chinde, at the time daw ginainitan na siya, kag in fact wala na siya gani na sapak sa Malacanang, we still do not know, base gamito naman ni siya, na sa uli mag-squill, kag manugit sa matuod, kung bala may ordered gate coming from the President, na atong balay ito ni sino to, atong drug lord sa isa ka, nagkalaubos ito sila, pati ang mga bodyguard siya, sa pamatay because Espinido was ordered to arrest sang ini siya, kag hindi lang arrest siguro, pasyon pa. So in short, Bombopons medyo kabudlay sang sitwasyon sa buong ni President Digong because there is no assurance coming from Bongbong Marcos nga indeed mabulig ang Philippine government para maghatag sa iya sang ginatawag nga proteksyon. Bombopons. Mo gani, no? Kay nag-confirm naman si President BBM, hindi naman sa mag-rejoin pa, no, sa Rome Statute, no? So tinaminsan man to, attorney, ang ining jurisdiction, so mahingagaw o madayon gigali niya kay antes pa man nga nagbiya ang Pilipinas sa Rome Statute. So may kaso na dito sa ICC. That's why nga they will proceed, no? So hindi nga mapunggan siguro ni. Ano sa imo paglantaw? Yes, Bombopons, una gid. Ang ini nga jurisdiction para iniya sa krimen before sa withdrawal. Silingon, kung napailan ka na dito, hindi ka kasiling siling excuse mo na kay napailan ka, ma-withdraw ka sang imong sang membership. Will that withdrawal affect sang ginatawag sang kaso na napail na nga daan dito sa ICC?
hindi na naiya siguro bumbukod sa legally speaking, kaya ang withdrawal mo before sang mga offenses or crimes against humanity. Pero kung naka-withdraw ka na, after sang 2018 niya, no, ina mga crimes after sang withdrawal, maybe hindi na covered. But crimes before withdrawal, including of course ang DDS tong natabo nga where the witness was matubato kag ang isa pa gito ka officer nga at the time daw gin amuma pa ni gani nila sang isa man ka isa ka religious group nga gin amuma ini nga mga testigo for the purpose nga i-file ang kaso against kay Duterte dito sa ICC. Tag ang uli itong natabo while Mr. President si Digong presidente siya, ang isa to kabaga abogado nagkondyuta ito nagbaliswa kaya kulob siya to the point nga daw hindi na siya magrepresent sa kanday matubato kag ang duha pagikatestigo dito sa pag natabo dito sa Davao. Ang iba nagasiling si Roque masiling ngati naga-operate man ang atong korte. Nag-operate man ang atong prosecution arm, nag-operate man ang DOJ, nag-operate man. Nga mangita pataya sang foreign body nga wala man na jurisdiction, ngiti pungsod Pilipinas ni siya. Precisely bumbukons. Amo ina ang rason sa ginatog ICC. Sino man abi makusar sa presidente at the time abi, mangkot labi. Sino nga korte kaya hindi mo mapailan ang presidente. It's because nga siya pa ang presidente because under the Constitution, kung may sitting president, you cannot file a case against him. No? Sa sinang apunto, hindi siya mapailan. Now that he is not anymore president, wala na siya sang ginatawag immunity. Tag mamang magsiling kita, nga ang isa ka foreign nation, amuya ang mag-prosecute kag mag-investigar. Why? Because we agreed also during the signing of that Rome Statute in 1998, kita signatory sa to kag we agreed sa terms and conditions kung ano da ang ginatawag nga Rome Statute. Just because ang ginfailan ka, hindi ka na ma-withdraw ka. I think Bombo Pons, isa ini ka dako nga palamang kutanon. And that is why nagdistansya na nga ng Malacanang niya ma-distance ta dianay sa among issue. Medyo tay sensitive kag tama ka politicized ni issue. And therefore, si President Marcos doesn't want to be maapektahan, especially na nagasugod palang si Subong, kung mag-apil siya kay Digong, si Mambal ang ibante, ano pa na ipag-prosecute natin kay nagapangayon na si hindi na siya ma-convict, ito nag-apil na atong presidente. So how can you now convict Imelda Marcos na atong kaso ya sa Sandigan Bayan where Imelda was convicted 6 counts sa graft ara man subong sa Korte Suprema, malisyahan si President Marcos. That is why, to play safe, maybe upon the advice of his strategist sa Malacanang, hindi lang siya anay, distansya lang siya anay sini sa akusasyon ng ICC against President Digong because puwerte sini kainit, no? Once makita pa lang sa first 3 months siya pa lang or 4 months, makita na nga ang inclination na he wants to protect President Digong, then maapektahan ang ngalan na Bombo Pons ni President Bongbong. Bombo Pons. Sige, whatever it is manggida, no? Kung anong matabo dira, no? Munang aton nga balantayan. So pero tigaling munibla, no? Kabalo na makita kung anong sa likod sini, kung nga kalabot ang kaso sa ICC because man sang crab mentality diri sa kita nga mga Pilipino, no, nga ti binaslanay kita pailanay kaso, no, imo subong akon buwas attorney. Ay yes, so ang kalibutan taga-tiyog Bombo Pons mo. That is why gani piece of advice man sa aton dira nga mga public officials tani hindi na tayo bisan diri sa lokal ta balo naman kamo anytime may masarakan na siguro ng mga kaso against Mayor din. No? Muna niya ang kultura tayo mga Pinoy mo. No? Kung if you will recall, si Mayor Monico, yung pailan mga dito sa kaso man, who knows, at tapos ng term ni Mayor Albe, may mapile man siya. So, gatiyog-tiyog lang, gatiyog-tiyog. Kung sa mo na iyang ato na kultura,
bilang mga Filipinos. Pero we do not want nga magsiling kita nga ato yang nahulan sa Lindawa, Bubupons. Mga inosente na to ng mga biktima lang niya sa gidato katigaduhon sa duga. Hindi bala kaluoy man siguro bugat man siguro paminsaron nga ang imo bata o ang utod mo mapatay sa isa ka drug war. Na hindi man to sila matutuod nga mga suppliers, especially sa mga tigado naton nga na pumuloyo, halimbawa dito sa mga banago na inosente ka man pero nadalasa ka pa sa drug war because of the order of the president. Once you can prove that there was that order from the president, naturally dalagin na siya sa kasuway sa ICC. As a matter of fact, Bongbong Pons, si Bato de la Rosa is a party defendant. Isa sa akusado dira sa ICC subong. Isa siya. Si Senator Bato de la Rosa. O si President Tigong kasi Bato de la Rosa. Bongbong Pons. Sige, no? So anyway, kuanan tala ni, no? Attorney, pulo panilagan, no? Kag dugangan tani sa masulod naton sa nga mga talakayan. Attorney, salamat gid sa siring nga tempo. Mayong gabi sa imo. Salamat kag mayong gabi tanan. Si Attorney Jomax Ortiz, isa sa mga soki ginaton diri makabar regards sa sining pila ka mga prevailing issues o kanang tandi karon sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas. Siyempre ang latest to Di why man gid choice guro si President BBM kuning magdampig ya sa kay President Duterte, no? Tinguan niya gini or former President Rodrigo Duterte nga matinguan niya nga ti masalbar niya man kay amo ning isa man sa dako nga faktor kon nga ti nagdaog man sa nagligad sini iyang election because ang trust man sa mga Dutertes, no? Kay tingin upod niya sa running mate niya Vice President Sara Duterte mo. Carpio. No? So speaking sa sining anti-drug war, ti bisan pa mangguton mo subong, no? Majority guro sa mga Pilipino masilinggid nga ti kuana, no? Why sang crime against humanity to? No, balo kamo ang mga sumulunod subong ni former President Duterte bisan din sa presidente pero mangin matay Japon sa apin sa iya. Yawaya panong kay against community kay mayo gani to kay napanglimpyuhan to ang kwan ang mga nagaduso gito kag mga gabunan gito nga nagaduso sang illegal nga droga. Pero ti way kamok balo, nagkalamatay magito sila, katumba magito sila pero ti ang nagbululo sobra-sobra pa. Mas high-tech pagin subong. Nagapangakila sa balay sa mga subdivision, no? Kag ti dira nagatransaksyon sa illegal nga droga. No? So why man pagbag-o ang droga mas nagadamo pagid gani ang supply di sa bahin sang pungsod Pilipinas. Daway chance man gani nga mauntal. May ara magid tong pila ka makaso, no? But hindi magid tanan. No? Pila ka makaso nga ti sa tudto di banto na salaan na malang. Kaya daw na darayonan na lang gid bala pitik gatilyo sa armas balang mga otoridad ta nga saling ti o nagbato. O charge sukrap. Okay, nagbato, no? Tiway ka naman mihimo kay ti hindi naman to kambal ang napatay to kay way na gani ginhawa. Di ba? 28 minutos sa kaligid sa takdang rasot sa gabi sa aton sa nga pagpalagan. Dugay-dugay check na to, no? Si Bombo Gerald Olip na Bombolet, no? Liog ko facilitate na kung makuha ta ni siya. Sabahin sa ato sa nga makauturan kay tutusubong, no? Ang sa Heritage Park, no? Heritage Memorial Park, no? Si Bombo Gerald Olip ang aton sa nga correspondent dito, no? Aton nga reporter sa siring pagpaligan sa public viewing, no? Di ba na may ara na sang public viewing nga ginapaligayon, no? Subong makabanan sa wake o kon sa siring bangkay, no? Ni lawas ni former president kag subong the late president, no? Fidel Ramos. So medyo stricto to subong kay duway gid ginapasulod didto, no? Ang mga reporters, no? Sa bahin sang venue mismo, no? So because nga na COVID ini si the late president former president Fidel Ramos, no? So gin-cremate ang iya ka bangkay. Kon gin-cremate ang iya sa lawas, no? So ang niya subong ara sa Heritage Memorial Park. No? So because of COVID complications sa edad nga 94 anyos, no? Nagtaliwan diri ang mga kabanan
no, ang aton nga former president. Alam sa bumulit, no, si Bombo Gerald Olip, no, sa aton sa nga mga kauturan. No, kay parang atis makwanta, no, makwatang latest nga sitwasyon dito sa bahin sang Heritage Memorial Park. Kaya mo na niya procedure sa aton din, no, sa Pungsod Pilipinas once nga you died, no, for COVID or COVID complications, so automatic, no, gina-cremate ng imo sa nga lawas, no, so ang earn niya subong, no, arada, no, so kwan gid, no, nang nagbiya gid diri sa ibabaw sa kalibutan, no, sa dili makabanan si the late former president Fidel Valdez Ramos. No, in short, tawag kay FBR, no, ang kwan, ano, ang si Mr. Tobacco. No, so ti among kita dia, umalagi lang kita di mo, no, sa bahin sang kalibutan, no, kag ti way matasang kwana, wala man tasang wala man sa may nagabato diri sa aton, no, sa kalibutan. Tanan kita, no, magataliwan. Ang ibang mga kulturante nag-una-una lang na, no, ini sila sa bahin sa piyak sini nga kinabuhi. Sige, samtang kinanganganan ta si Bombo Gerald Olip, matag kita rin sa pila naton sa rin kapapanumdom, karon kung makasulod na siya, no, diri sa aton sa rin kapagpalagad, balikan naton, no, pinakaligtas nga sitwasyon dito sa bahin sang Heritage Memorial Park. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient Makabalan sa aton sa ring pagpalagan. Natratay siya minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi si Bombo Geralda ulit. Aton nga Bombo News Center, no? So aro to sa bahin sang Heritage sa Memorial Park para sa sining pagpaligan sang public viewing, no? Sa sining earn, no, kon abo, no, ni the late former President Fidel Ramos. Anong latest sitwasyon dyan? Bombo Gerald, sa report, please come in. Yes, Bombo po. Ngayon ay nandito tayo nga sa Heritage Park sa Taguig City at ito nga hiniling ng pamilya ni former President Fidel V. Ramos na sundin na lang yung ibinigay na itong schedule at sa Huwebes pa pwedeng pumasok yung media dito dahil sa ngayon at bukas ay yung mga miyembro lamang ng family ni dating Pangulong Ramos yung pwedeng pumasok dito. So dito sa gate ay nandito yung listahan actually ng mga pwede lamang pumasok na pamilya, member ng family ni Pangulong Ramos at yung mga hindi nakalista dito hindi pwedeng pumasok. So yan, sinubukan natin kanina na kausapin para makapasok. Hindi talaga pwede. So ang sabi nila sundin talaga yung schedule na inilabas nila dahil yun na talaga yung schedule. Hindi pwedeng pumasok yung mga hindi naman nakalagay doon sa listahan at sa Huwebes pa itong public viewing ng abo ng dating Pangulong Ramos. Sa Tuesday naman, sa susunod na Tuesday, ito na yung libing ng dating Pangulo doon naman sa libingan na ng mga bayani. So bukas ay hindi din pwedeng pumasok muna dito dahil para sa family muna. By Thursday ay nandyan na yung iba't ibang mga schedule, kagaya na lamang nung pagpunta ng mga diplomatic corps at iba't ibang mga personalidad na kabilang doon sa
nasa schedule yung dating gabinete ng dating Pangulong Fidel Ramos. So alas 7 ng umaga sa Thursday hanggang 2:30 PM ay yung mga government officials yung mga pupunta muna dito at yan lamang yung nasa schedule lamang. Oh, okay. Sige, no? Daw na cut-off, no? Si Bombo Gerald. No? So, by Thursday pa, no? Kung ano yung makabana, no? Public viewing itya, no? Sa abo ni former President Fidel Ramos matapos ngani ang nagtaliwan kasang Domingo, no? So, sa 31, no? Sa bulan sang Hulyo. Sang kahapon gali, no? August 1, ikapila na to, the 12th death anniversary naman, no? Ni former late President Corazon Cory Aquino. So sang August 1 kay August 1 sa napatay, 2009 gali na siya, no? So ito mga 12 years naman, no? Sa ini siya ang nagtaliwan, no? 12 year anniversary, no? Ni the late President Corazon Cory Aquino. Pagka 31, no, napatay man sa presidente sa Pungsod Pilipinas, no, FBR. So hindi pa to anay, no, nag-ayong pamilya nga kung pwede sa i-offer na ining Martes ka Miyerkules, no, sa family ni the late President FBR, no, sa Webes sa public viewing diya mismo. So mga katapos sa media kita sa Bombo Radio Philippines ara lang sa gate, no, sa Heritage Memorial Park. So kung may mga supporters pa to si former President FBR, no, nga ara lang mapabilin na bida sa Gwa, no, sa Heritage Park, no, kamahulat lang no, until Thursday, no, nga pwede na sila makasulod dito. Okay naman karon bomboleta, no, basi ko na alang-alang to sa. Mo man ang latest information natin sa kakwa kita dito. Si Bombo din sa Bika. Check nato this time, standby Bombo Carla May Defensor, no, sa mga report man naton. Nga natipon sa Bansaga Patrol, no? For the meantime, unang tanay si Bombo din sa Bika, kay ining task force Bantay Dalan, liwat na ipa-activate yung makabaran sa aton sa ring gobernador, no? Sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Ini matapos nga magasugod naman niya makabaran aton sa ring milling season, no? Sa siniya nga, sa siniya makabaran nga mga binulan. So tapos ng August by September, no, tigtalapas naman, no, harvest naman kita sang tubo. Kay subong ang bulan sa gusto ganit, Chimpos Mertos sa una panawag nila, pero doon ay naman Chimpos Mertos subong no. Tanan subong makaidiya naman ta, no, ngati sang una yan nga standby kita iya nga mag bulan gani sang Agosto. Naga-standby kita, no? Why na ta sang palaiwansan pa, why na ta pamaagi nga pwede pa kita pangkapangita sang obra, no? So subong damo na mga diskarte no, ang aton nga mga kauturan, no? Bisan mag-barker ka lang gani, maka-income ka mo. Hindi mo magdugo sa 300 pesos ang ma-income mo kada adlaw kung magpuro-paatras abante ka lang sang mga salakyan, di ba? No, so pero Mayor's Bacolod klalak barker. Abi gorong barker sa media. Muna sila sa aton ni nabuluan sa ligad, no. So sige, no. So mga remedyo general ti buhi kana subong bisan magremedyo general kana. Task Force Bantay Dalan sa probinsya sa Negros Occidental sa pagbukas sa milling season. Check naton. Kwata report sa probinsya capital, Bombo Dennis, Mega Please come in. Bombo pon sa ining natala nga pagbukas naman sa aton milling season diri sa probinsya, especially next month bulan sang Setyembre, na actually bumpon subong ganing adlaw may isa nagka sugar mill diri sa Negros ang nagsugod na pamataw niya sa mga tubo, no, for this 2022-2023 milling season bumpons. Bangod sini ginalauman naman natin po sa madamo naman sa mga sugarcane trucks, no? Mga truck na nagakarga sa tubo nga sinabay-sabay, no, sa aton sining madalon, suswente sa aton nga mga national road, no, sa mga circumferential road naton nga sinaton po
hindi ta manigar na tadamo sa mga nagkalanabo nga mga aksidente involving sa mga sugarcane trucks, no? May mga abrigado nga truck nga pangbungguan, may mga kargado nga truck sa tubo nga kalaksidente, nagakalatumba, nagatulupas balay, no? May mga wash out nga tubo, inibla nagakahulog nga mga tubo sa truck nga nagabilin sa dalan, nga ko sa mo maginatunahan sa aksidente, aga ka lupad ang mga motor, ang mga iban nga sasakyan nagaka sungkit sining mga wash out nga tubo, no? So bangod sini bumpon si Governor Lacson naghambal nga dapat ining bantay dala naton sa mga LGUs dapat i-activate man nga mo mga bantay naman sa ilang mga dalanon nga na bilong sila tagsa ka mga area of responsibility kung sagsa ka mga teritoryo bisang mga banwa kay syudad, no? Kay kusabon po sa despite nga O na no ini. Hindi ka lang dabi mag-agilit sa kwan, bumulit sa muna communication sa Isabla ka communication. Ni Bombo Dines kaya si Bombo Geraldo no utod man no. Ano na obra nila ko roman no. So ang kwan ang telecommunication company ni Bla Telcom. Ang kwani ang ano ganining Globe no. Di gada ano namang ginapangkutkot nila ni sa dalan nga may nagkala-aksidente naman no. Sa kadugay-dugay na sobra na 2 bulan di pa masimintuhan na kag makwan mapangtabo ang war nga ginapanglubong nila na. No, so nagatugas ang perwisyo. Nigad Domingos kagahon may aksidente daw. Sunhan ta lang day. Isubong signal nila pagutpot bang klase ka communication niyo. Bob Renes, please come back. Yes, bumupon sa ilog sa piyak na to na. Tamo ning siling ni Governor Lacson dapat i-activate naman isang tagsa kami yung bantay dalan to avoid sa aksidente para po sa malikawan taman may madula na mablang kabuhi, ha? Especially Muslim po sila mga dekargo nga tak masiguro kintax dan maghalin sa mga kampo padulong sa mga sugar mill sa mga sugar central gabi or kagahon, di ko sa di mabalan si driver may mga wash out nga tubo nga mabilin sa dalan especially kung sa tabla ang dalan dulom, hindi man makitaan sing mga iban nga mga driver sa sasakyan di mo na ginatulahan sa aksidente, no? Kaya nagpanawagan man sa gobernador sa mga truckers nga sigurohon nga ining pagkarga sa nga mga tubo hindi overloaded, hindi sobra-sobra bla. Pupos kay kung sa tamaan ka taas, no, magluwas sa aksidente, ginapangharog mo po sa mga linyas ang kurente, linyas teleponos dalan nga malabayan. Naman ta sa nagligad nga tuig tublada sa may no, sa may Burgos sa Provincial Road, pagkato tublada sa may GC, bao diliga sa intersection. Lapot kid sing karga sa tubo ang linya sing telecommunication da ranggas kid pompos mo sobra kataas, ha? Kaya ini mga overloaded nga mga dikargo nga truck pompos mo man ginatunahan sang madasig nga pagkaguba sa aton dalan, madasig nga pagkaguba sa aton nga mataytay kiting may mataytay ginalabayan nga may tonnage limit lang mo, nga dapat amo na kabugaton karga asang maglabay di na masobra kay over na sa capacity. Mag-loss mo nga kung over man sa kakarga, hindi lang yung aksidente ang posible matuga, kundi sigurado ang tuga sa marasig nga pagkaguba, na? Sa aton sining mga adalan, of course, sa mga nagamaniho man sa other vehicle, nagapilar man ang gobernador nga maghalong mano sa pagmaniho, presimentes din sa kagabihon, nga dapat situate na safety man sila. Kaya sa mga owners ng truck pumupos, dapat ang ilang mga salakyan, ilang trucks, kuhan man inang kondisyon man, para hindi man maabriya sa lang alang. Kaya dapat may aragin sila sa mga equip sila sa mga early warning device para kung maabriya sila, at least may butang sila dira. Kag kung ang aton nga mga GIOs nag-check up sa ilang sumadala noon, ginarobing ang dalan na sa tinuon sa gabihon kagahon sa mga pulis, at least kung may makitaan nga mga beryado, may makitaan nga mga at tubo, ma-clear dayon para di magtuga
sa aksidente nga mangin resulta sa pagkadula sa kabuhi, Bombo Pons. Pamatian ta ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Well, we just have to review it. We just have to remind our truckers especially na hindi sila magsinobra sa limit. And also, I think there will be certain times naman that they cannot travel in certain roads at a certain time. So we will follow that. I mean, we do this every year. And again, a reminder to the riding public, especially those that are driving their personal vehicles, to be extra careful during milling season. Unfortunately, there are trucks that are parked on the side of the road without any early warning, and we have experienced or we have seen or heard about accidents of vehicles ramming into the back of this trailer truck. So be extra careful when it's milling time, especially if you have to travel at night. Mo po sa matang portion no sa panawagan na pilasyon kagas ubos pagpandam sa atong gobernador to avoid sa aksidente, to avoid sa pagkadula sa kabuhi. Nga sining pagsulod naman naton sa kneeling season or abrigaling, Bombo Pons. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! 50 minutos sa kaligid sa tak na alas 8. Salamat gid sa kay Bombo Dennis Rubica. So nagayapit sak bulan ti dasig la niya, no? Taka balo dugay-dugay pitsa 15 naman sang bulan niya sang Agosto. Di sige, no? So ti sa mga truck owners maniblang nga nagahaul sang tubo, no? Especially mga transloading daw diri ning daw hindi kaya basta-basta daw sobra-sobra gid gani nga mga karga na mo. Lagko ba na nga mga truck? May mga cases kada nang ligat nga ang ini nga pang pintalan bala sang sang dagko nga truck nga may karga nga tubo. No, especially Southern Negros ligat no, kada mo damo ya makabanan sang mga kaso daw nga ti nagkalamatay gid. Winas ka nagig mabuhi ko kung matumbahan ka. Ulikid man ta, no? Konsiderar mata sa aton isig kapariyo. Secretary sa report ni Bombo Carla by Defensor ang preparasyon man sang aton nga mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa siring pagbukas sa isang klase, no? Kag siyempre ining mga abduction case, no? Sa Manapla to may ara to sang kaso sang abduction or attempt kay abduct pero nakapalagyo nakapusas pa. Ano na ning sitwasyon kung Bacolod ang abdakanay hindi man magwantahan pag-abot sa probinsya amo-amo man pero ang pulis dire naton niya makapahayag ati hindi man kuno Japon alarming no ang ini nga katabo nga abduction ti ano abi ini kay kung kita palang tawon alaban sa kwa naman droga no ang sa likod sa sining makabanan nga abduction so ti ko isa kalasapuan tara lang na no mga nagakaitip na sige no so check ta this time si Bombo Carla may defensor sa patrol yung makabanan angot sa siring nasabit yang report wait tara malabutan si Sir Alan Tanusay na sige pabuwasan tara lang sa no kay gin-appoint siya as undersecretary mo no sang Department of Social Welfare and Development akon DSWD. 52 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa ring pagpalagad sa palatuntunan zona libre. Sige no, so bumukar liog ko daw sa imong kwanabi no nga communication kay para may ngagaw ta sa aton sa ring oras. Ti mo ning isa sa mga pagtutukan man nato na no so ti sa Bacolod City Police Office sa Brigada Eskwela isa man sa mga nagpakigbahin no PNP naton ang aton sa ring Armed Forces of the Philippines no mo may ni makabanan ang nagakwan no nagaparigayon sa sining nasambit yang pag-upod sa Brigada Eskwela so pagbukas ang klase dako naman ning kwan no dako naman ning pagpanghangkat
sa ato sa nga mga kapulisan nga makakuha kita makabanan sa sining ginatawag nga o kamakatag ang mga PNP person naton sa seguridad para sa aton nga mga estudyante. Ti magabutang kuno ini sila no sa mga assistance desk no sa tagsa ka mga eskwelahan no sa bilog sa ning probinsya sa Negros Occidental. Di ko isa makasaling kita kung ang kung sino assign da kung di mga municipality kung syudad no matik na yan no nga ti within sa ilang area of jurisdiction amo na ang ila sa niya makabanan nga bantayan no so sila na iya ang in charge sa paghatag sa seguridad no para sa aton sini nga mga estudyante. Di kuan man iban sa pumaskulan maka face to face no classes at the same time ti limited lang na pagka November amo na 100% amo na paginutok naman sa mga dalanon naton. Sekta ma-report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo po. So, ginagabing nga isolated case ang abduction ng kakatabo diri sa Negros Occidental. Bombo po. So, suno kay Police Lieutenant Judices Catalogo, makabing nga isolated cases ang ginaaligar nga abduction ang natabo sa area sang Manapla, Kabangkalan kag sa Silay. Bombo po. Kiti ang salantaw diri, lain-lain nga mga suspetsado ang ginalantaw sa mga nagaluntad nga abduction sa 3 ka mga lugar nga nasambit Bombo Pons kag ang separado man nga mga lugar ang naluntaran sang abduction Bombo Pons kag tagsa-tagsa ka mga lugar mayara sa mga ginapatigayon nga investigasyon Bombo Pons like sa may area sang Silay City Police Station. So ini Bombo Pons ti amo pa ning ila sini nga ginatrack bangod nga gina-check pa ang malapit nga mga CCTV footage sa area sang Silay Airport Bombo Pons kag ang sa area sang Manapla ti amo man ni ginalantaw man kag lain man diri ang ginalantaw nga sospetsado sa Kabangkalan naman amo man na Bombo Pons no may gina-identify na ang sospetsado sa area sa Kabangkalan Bombo Pons. So hindi akon isolated cases ini nga mga cases Bombo Pons. So Bombo Pons sa pamatian bala nato ng pakayagi kan kay Police Lieutenant Judices Catalogo. Yes, ini nga mga tabong insidente ay the isolated case of what happened on the alleged abduction on the case in municipality of Manapla in which ang natabo sining ang aton nga supposed to be abducted was able to escape in the hands of our perpetrators fortunately no na nato na kapalagyo ini. And then there was other notable cases happened dito sa area naman sa Kabangkalan that eventually ang suspitsado was identified and the victim there is that nagpaka-assert ang iyang affidavit of non-interest in filing case against the suspect, identified suspect. This ang aton nga pag-analyze dira nga hindi naman consider nato na there also isolated case because nananta naton nga different suspect ini ang aton nga it was perpetrated by different person kaya hindi man nato ma-consider ini nga may behind organized crime diri sa palibot as of this time no. Ang aton nga nakandak naton isang investigation after this nakita naton nga ang mga personnel nga ang mga alleged suspect those are different from the others incident that happened no. Manantaw naton nga wala separate ang incident kani kag kina-consider naton nga isolated what is different from the happen in Manapla and also really different man happen sa other places especially on the Kabangkalan kami na-identify kita. Right now on the case ng kamasang Manapla we conducted the investigator there conducted the what he calls this thorough investigation ay may na-consider nga hopefully ma-identify nato ng mga suspect ito yun na ma-file nato ng case when merits on the appended testament kung makilala sa aton nga natawag ni biktima na nakapalagyo nakawalugpat ito no kag may na-recover nga piece of evidence ang aton tungo na ang mga handcuffs at tapos ang possible nga gingamit nga sandalyas sa mga suspetsado. But out of that,
hopefully nga maka-remember o umano pag mga significant features na makilala at ang mga suspetsado. On the other case, ang may nagpa-record, no, alleged nga na abduction, na nagpa-record dito sa Silay Component City Police Station in which nga na-record ato, and then eventually may natabo nga insidente. So right now, makita natin nga ang within the area sa Negros Occidental, separate cases and separate suspect ang aton nga makita this. So ang nanantaw naton, even though the trend of initial failed abduction and may natabo nga mga pag-abducts in other separate cases in other location of Negros Occidental, still sir, I can say that still isolated case ini ay perpetrated by separate na lakay nila ang mga suspetsado. Bumukar? Yes, Bombo Ponso mo to no, pakayagi kan kay Police Lieutenant Jody Catalugo, kagati Bombo Ponso mo maning ila sini nga ginaimbestigahan ang ini nga mga ginaligar nga mga abduction nga nagaluntad sa area sa Negros Occidental. Bombo Ponso diri naman kita. Bumukar? Yes, Kailangan, reserve na sa Dason naman nga mga public affairs program. Basi kon puro lang na investigation, ay konklusyon. Kabay pa nga may konklusyon, Bombo Ponso, kay siyempre, ang mga biktima diri na trauma, Bombo Ponso, kagang isa pa nga biktima diri Bombo Ponso, amuya ang nasakpan sa area sa barangay Vista Alegre, kag wala gid sang ideya ang pamilya. Kung sa Vista Alegre, halin ni sa province nga area mo, pagadtos Bacolod, no? Yes, Bombo Ponso, no? Kag ani ginkumpirma nga gimblatter iniya mismo sa area sang Silay City Police Station, Bombo Ponso. Okay, sige. Bombo Ponso, may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Calamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat sa report sang Patrol Bombo Carla May Defensor. Ipunto alas 2 pinagtak na sa gabi, may mga nabili ng kita nga mapanumdom, balikay kita pagkatapos gidamang sini. Stand by! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cubes. Dari sa aton sa ring nga pagpalaga, 10 minutos sa kaligan sa tak ng 9, medyo overtime kita. Sabay na sa Santos nga Rosario. Martes nga presentasyon, petsa 2 sa bulan sa Agosto 2022. Ayon agad Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papoda pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas sa consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay,
Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipas siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang santos nga rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank,
kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
we care. We listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.